Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa, pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko
pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Kay rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alilangan. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsikta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators,
Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Webes sa ika-29 nga simana sang ordinaryo nga panahon. Nagapanawag ako, sabta ako o Diyos, pamatii ako, dungga ang akon pangamuyo. Tipigi ako, subong imo na hamutan, tagua ako sa idalom sang imo mga pakpak.
Mga muyo kita. Umakagagahom sang tanan kag walay katapusan nga Dios, kabay nga ang amon kabubuton mahalad sa imo, kag mag-alagad kami sa imo pagkahalangdon sa bunayag nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 12 versikulo 49 tubtob 53. Si Jesus nagsiring sa iya mga gintutunan, "Nagakari ako sa pagdalasing kalayo sa duta, kagluyag ko kuntani nga nagadabdab na ini. May bautiso ako nga pagabatunon, kag natublagid ako tubtub wala pa ini matapos. Nagahuna-huna ba na kamo nga nagkari ako sa pagdalasing pagidait sa kalibutan? Nagasiring ako sa inyo, wala ako mag-abot sa pagdalasing pagidait, kundi pagbinahin-bahin. Sugod karon ang mga panimalay nga may 5 kakatapo, magabinahin-bahin, ang 3 batok sa duha, ang 2 batok sa 3. Ang mga amay maging kasumpong sang ila mga anak nga lalaki, kag ang mga anak nga lalaki maging kasumpong sang ila mga amay. Ang mga iloy maging kasumpong sang ila mga anak nga babayi, kag ang mga anak nga babayi maging kasumpong sang ila mga iloy. Ang mga ugangan nga mga babayi maging kasumpong sang ila mga umagad nga babayi, kag ang mga umagad nga babayi maging kasumpong sang ila mga ugangan nga babayi." Sa aton ebanghelyo, si Jesus nagahambal na hanungod sa pamilya. Sa miyembro sang pamilya, nga siya nagkari sa pagpalaptag sang pagbinahin-bahinay, kag indi sang paghidait. Ano bala ini nga balita, o kung ini bala pagsupak sa pagkilala kay Jesus nga prinsipe sang paghidait? Nga nagkari siya agod sa pagpakiguli sa aton sa amay, kag sa tagsa kag isa? Ang paghidait ni Jesus, wala nagakahulugan nga ang tanan okay lang, kag may paghilisugot. Ang iya paghidait nagahalin sa kalayo. Katulad sang kalayo, ang paghidait ni Jesus na simbolo sa kalayo. Kalayo nga nagapurify sang aton pagigugma sa iya. Isa ka karakteristik sang kalayo amo ang mag-purify. Gani sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw, gintumod ni Jesus ang pagbinahin-bahinay, ilabi na gid sa panimalay. Hindi balakon kaisa sa aton pag-alagad sa simbahan, sa aton pagserbisyo sa aton Ginoo, mismo ang miyembro sa aton pamilya, ang una nga hindi nakainsyende sang aton pagpalapit sa simbahan kag pagbulig sa iya mga hilikuton. Kung kaisa, gina-challenge ang aton nga pagtuo kag ang pagpadalom pagid sa aton pagtuo sa aton pagpalapit sa simbahan, sa suporta mismo sang aton pamilya. Ginahangkat ang aton pagtuo kag gina-purify katulad sang isa ka kalayo ang aton nga pagsunod sa iya. Sa pihak nga bahin nga kita wala ginasuportahan, may mga bes nga hindi maintindihan ang aton mga hilikuton sa pagsunod sang kagustuhan sang Dios. Mas labi kita nga ginatawag sa pagsurrender sang aton pagtubo sa aton pagtuo kag sa aton pagigugma sa aton mahal nga Dios. Ini nga ma-eksperyensya kun aton lang taon gamit ang lens sang aton pagtuo sa iya. Ini tanan magamit naton sa pagpadalom sang aton relasyon kag sa pagpadalom pagid sang aton nga desire sa pag-alagad kag pagigugma sa iya. Ini nga mga butang batunon naton katulad sang kalayo nga maga-purify sang aton mga intentions. Maga-purify agud nga ang aton mga self-offering sa kada adlaw mahamutan sang aton Ginoo. Amo mga utod kagabian, hindi kita ma-discourage kung sa aton nga pag-alagad sa Dios maka-eksperyensya kita sang pagbinahin-bahinay ilabi na gid sa aton panimalay. Kagkabay padayon man naton nga iampo ang aton mga miyembro sang pamilya nga wala pa natandog ang balatyagon sa pagsunod kag paghalad sang ila kabuhi sa Ginoo. Kaysa dayon naton nga pagpangamuyo ang grasya sang Ginoo ihatag niya sa aton, agud nga ang tanan maghirupay kag maghiliusa.
Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sa sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nagkaligad sa oras nga, alas 4 saga. Mga Pilipinas, mayong aga Western, Visayas, Siyudad sa Bacolod Provincia, sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga pala tuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, Webes, nakita sa karon nga adlaw banwa, pet sa Bienti kita sa bulan sang Oktobre, 2022. Kag para sa mga tagpalamati naton subong yang aga. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Para naman sa ato nga Bombo Radio Christmas Countdown. 66 days to go before Christmas. It's 66 days to go mga kabiran before Christmas. Antes natin sa pagsaulog sang adlaw sang Pasko. So kamusta na kamudira? Ato niya nga mga tagpalamati sa ato niya nga mga suki. Subong iya nga aga nag-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo diratag sa mga radio dial or nag-upod sa aton niya mga kabinan subong sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod or sa aton niya nga YouTube to those nga wala pa naka-like kag naka-subscribe sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. Please do like and subscribe. I-search nyo lang sa YouTube, no? Ang Bombo Radio Bacolod. Okay, sige. So, ano mga nagapanguna nga mga balita sa subong yang aga nga ato niya nga tutukan. Diri sa ato niya nga pala tuntunan, diri sa ato niya pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition sa mga kauturan naton kag sa ato niya nga mga kabombo. Subong, di ka
Ambal naton, petsa biyente kita sa bulan sa Oktubre, susubong naman iya ang ika-biyente man kaadlaw nga selebrasyon sa Mascara Festival. Day 20 man sa selebrasyon naton sa atriya nga Mascara Festival. Kagabi, wow! Grabe. Star-studded ang Miss Bacolod Mascara, no? 2022. First time gid ni nga do sa kadamo-damo gid sa mga beauty queens nga yara, no, sa mga kautura naton kag sa aton iya nga mga kabombo. So syempre ang gindeklarar iya kag nakoronahan, no, nga winner sang Miss Bacolod Mascara 2022. Wow. Actually, tanan ni sila mga 15 ka mga kandidata, no? Ka mga matahom gid. Contestant number 8, si Cara Villarosa. Miss Bacolod Mascara 2022 Universe, no? Kay bagay sa ang iya nga pangalan Cara, no? What a coincidence. So si Cara Villarosa amo ning ginkilala iya mga kabinan, no? Kag ti may world mayara sang international sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So congratulations sa tanan nga mga winners. Ang Miss Bacolod Mascara World and candidate number 14, si Janine Helera. And ang Miss Bacolod Mascara International candidate number 6, si Jan Marie Bordon. Ang first runner-up, si candidate number 11, si Erin Granada. Kag second runner-up, candidate number 12, Sandale Masangkay. No? Ining mga mga napang-interview ni naton sila, no? Ang ibandari sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Sige, diskusyonan naton sa aton iya nga palatuntunan karon. Kaga subong man sa aton iya nga pagpangalagad sa subong iya nga aga dugang pang mga balita man nga aton iya nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan. Kaga speaking sa karon sa Mascara Festival, mayaraman sang signal jam, no, sa arrival, meaning sa yari diri ang aton iya nga presidente, ekspektaro naton may pag-jam iya, no, sang signal. So madulaan sang signal ang area kung sa dinyara iya ang presidente. Kaya that's normal kabalahin sang security, no, nga measure nga ginapatigayon. Kaga subong man sa dugang pa nga mga balita nga aton man iya nga tutukan sa subong iyang aga, ti syempre balita nagikan sa luwas ang way katapusan nga inaway sa gyapon sang Ukraine kag sang Russia. No? Sige, so initanan ang aton iya nga tutukan kag diskusyonan sa subong iyang aga. Samtang kita nagapangalagad, drigid lamang sa aton yung mga kabombo Webes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. So kamusta kamo dira sa mga kabombo naton, chikero naton, kamusta ho naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sang Bacolod sa subong iyang aga, no? Kay kamustang biyahe sa Mascara Festival, mga drivers ta pisarga piyait ni pero kabawi-bawi man. No, may mga pag-disgusto, especially nga ti nagadamo modernized jeepney, ti syempre maamat-amat, maabot gid ang tiyempo, madula gid ning traditional nga mga jeepney. So that's normal sa mga drivers naton, may mga pag-disgusto dire. No, kamustahon ta sila subong iyang aga, Bombo Mike, sa mga tagpalamati naton kay hambal ta na gani day 20 subong sa Mascara Festival. Lapit na lang gid ang aton iya nga highlight kagabi gani ka sako man because sus ang ticket para sa Miss Bacolod Mascara bala. Ginaagawan lang. Why man ginabaligya pero syempre ticketed lang para makontrol mo bilang kadamuon sang crowd. Sus sa pagkadamo sang gusto iya magtanaw, no, sang Miss Bacolod Mascara. So may mga activities, no, may mga closure na, partial closure or closure sa dalanon naton diri sa Lacloson, sa pila ka mga lugar diri sa aton sa Bacolod kay nearing the highlight na kita, no, kay ti ang Domingo nga adlaw, muning katapusan nga Domingo sa bulan sang Oktubre. So amo ini siya iya mga kabinan ang
highlight gid kung sa rin magapatigayon sa street and arena dance competition, pero sa 22 ang electric mascara man, no? Sa amuning mga aktibidades o kung ang mga activities. Okay, sige. 37 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Sa mga kauturan kag sa mga tagparamati naton kamustahon ta na sa sitwasyon naton riya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Kamusta no ang Webes naton nga adlaw, makapoy-kapoy na or okay lang? Ayos lang pisar ginakapoy ba naton yung mga kauturan kay tiamal ta gani Mascara Festival, no? Especially nagabligya bla mga yara sa kiosko, no? Pero syempre kung may kita, mabuhi-buhi man gyapon, dumapulo pagsik man gyapon ng lawas, no? Sige. So Bombo Mike, chikero naton sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo ang sitwasyon naton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Sa mga kauturan tadraho, aga pa ni nagamalata, aga pa nagabulugtaw kay yung mga obligasyon kita aga pa, way kita may mahimo, pisar nga makapoy-kapoy pero kinanglanta magmata, kinanglanta magbangon, kay kinanglanta magpadulong sa pila naton iya ka mga ulubrahan, no? Driya sa may siyudad sa Bacolod. Amo niya gina-remind tang mga kauturan ta kay subong may mga partial closure, no, may mga rerouting kita ginapatigayon. So expect mo ang biyahe mo madoble gid ng oras kung pila abi, let's say for example 30 minutes ka, makaabot ka na sa trabaho mo or 1 hour, dubliha ang allowance kay sigurado malate ka gid kung still ang allowance mo nga ihatag amo gyapon, amo lang sa gyapon sa normal days because Mascara Festival kita. May mga traffic rerouting, normal ng paggutok sang dalan, especially sa aga kag sa hapon, no? Kung nagapauli kas panimalay mo antes magdulom subong dumadulman kagid because nga ka-traffic gani tuga inisang selebrasyon naton, and that's normal basta may celebration, no? Sa chikaran naton ang ato nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Subong iya nga aga sa pihak nga linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Bombo Grace. Okay. Bombo Al. Sige, Bombo Grace, mayong aga. Yes, Bomboan, mayang aga. No, live kita subong sa northbound terminal diri sa siyudad sang Bacolod. Kag Webes nga adlaw nakita naton kagina samtang nagalibot ang patrol. Madamo na sang mga salakyan ang nagabiyahe. Kag madamo naman sang pasahero, no, sa las 4 nga oras ang kaagahon. So, ang aton sini nga mga aktibidades sa Mascara Festival, pila na lang kaadlaw ang buwan, magatapos na kita, magatakop na kita. Samtang wala pa, kita tagid ang paghara-hara, no, sa aton sini mga kauturan, kay nagalaot pa kita sa nga tawag nga makabawi pala sa ekonomiya diri sa siyudad sa Bacolod. Pamatud-an tagid, no, mabalik ang yoho masalan mga kauturan. So kagapon ang ang aton sini nga mga dalanon ang masako gid, no, halin diri sa Dalan Lacson going na pasulod sa siyudad sang Bacolod. Di nag-close na diraang sa may Ramos tayo nga bahin. Nason dito siyempre last 3 ang hapon, close naman ang mga dalanon, bala nga nagapasulod sa public plaza. Kag kagabi miara kita sang sang mascara or Miss Mascara, no, nga coronation night. Kag before sa nabamuan, nagsako pagid ang dalan sa dira sa may intersection sa Capitol, no, sa Ayala. Tungod North Capitol Road? Yes. Nagtakop naman or patigayon, no, sang championship ining mga bitaw ta nga mga personnel o kon mga traffic enforcers, no, sa ila sining contest man. Why no? gid may makapierde kay ma'am ni nga ano ni pagtawag defending champion, Bombo Grace? Si Ma'am Hazel Nagar Wamboan, sagad sa no? iya, no? Ang nagdaog kagapon nga adlaw kag according sa iya nahilanat pa siya kuno. Oo, do hindi pa to siya magsaot pero
kasadya pagid sa to pag-announcement of winners do beauty contest lang ang reaction. Bombo Grace. Dali, pagid si ma'am. Yes, Oo. anti ka syempre, uso daan subong hilanat. Oo. So, wala gyud siya kaluwas, no? So, kagapon, bisan nga, amano tong ginabatsyag gid saya, nag-decider gid sa nga tapuson ang competition. Para nga hindi man lang mabuan sa pagkuha no sang kampeonato balang nga tawag or pagka-champion, pero para sa mga taga Bacolod, no? Para man nga malipay sila ti kinasuguran na, so tapuson yun na lang, so nalipay gid siya katama kay tungod nga nagdaog siya kag nakahatag man sa inspirasyon sa mga kauturan takag amo man ang tanan-tanan nga mga nag-participate, no, mga traffic enforcers successful gid kagapon ang ilang nga championship, no, sa ilang nga dance competition man diri sa syudad sa Bacolod. So sa piyak nga bahin Bomboan, may ara naman niya nga hindi manami, no, nga ina-experience sa mga sining mga drivers kay tungod nga pila naman ka semana nga nagasaka na lang ang presyo sang gatong, especially ang diesel nga mostly ginagamit sa aton mga public utility vehicle o kon especially ining mga jeepneys ta. So pila na kasi mana nga nagapanghakroy hoping nga magka-rollback bala, no, pila ka piso man para nga makabawi-bawi aton sa mga drivers. Natawon ta ang ila sini nga status kung kamusta kay sa piyak sa pagsaka sang presyo sang gatong Bomboan. Ang Bacolod City nagapalagayan sang Mascar Festival, so madamo ang nagakalala dito diri, madamo ang nagasulod, no, kag nagagwa sa Bacolod kag makita taman sa pila ka mga adlaw nga nagagutok ang aton mga jeep, no. So aton mga mustahon payong aga. Sino di ang jeepney driver? si sir ay naka-blue. Ang mga blue, ang pulahan, taxi driver na. Okay, mabuan. Tama pa ka. May color coding pa ba? Oo, ang pulahan, taxi driver. Ang blue, jeepney. Oo, ang blue jeepney. Ari sa Okay. sir, mga mustatas ang ilang nga biyahe. Yes, so. Kaya kagapon, mabuan, nagprotesta na sila sa may shopping. Wala ko balo kung tanan gin nag-upo da. So, ibalon ta kay apektado man sila sa gahapon sa pagsaka sa nga to, no? Good morning, sir. Live kita sa Bombo. Pangalan to, sir? Rode Villanueva. Rode Villanueva. Sir Rudy Villanueva, Bomboan, no? So, aga pa Sir Rudy, ano na diga plastar sang iya sa nga jeep, no, sa northbound terminal. Sir, kamusta ang biyahe sa 20 kadlaw nga may Mascar Festival? Ay, sa gabi ka pigado, sa traffic. Sa traffic? Wala ka kabawi, sir? Wala ka kabawi. Wala na balik ang yuko? Wala ka yuko mo gid. Nga man. Doon ka daw mo, pasahero? Kumusta na mo, sir, pasahero, sir? Amo mo sa gihapon, mambuan, no? Ang traffic, gidya ang isa pa ka-factor kung nga hindi maayong ilang kita. So, sir, may nabilin pa nga 3 days, 4 days. So, hindi subong October 20 to 23. Kamusta? Or sa imo, makabawi ka pa ni? Makabawi. Wala na chance makabawi. Sa anong daan, subong hugis. Ang traffic ni madugang hasta na sa Domingo. Wala na tabawian na. Okay. Bisan pa damo pasahero. So, dire kagit per mega standby, sir. Nadi nga mo brother. Pero sa aga sa magason. Tari pagsaka sa presyo sang gatong nagupod ka kagapon protesta. Wala ka nagupod dyan. Wala binaga na mga protesta mo gapon wala managapon mo. So pa sa pagtaas ang presyo sang gatong, sir. Kapila ka mag-trip, sir? Ang
ano ko, apat, tapos taliba lang nakatiyagas sa mga ako. Kasi ang kita mo, mga pilaman. Ulang Jay. Pila na ang mapuli mo? Puro gabi, 300 lang. Naka 300 ka lang? Sa 5 ka trip? O, tipong buwan. Kaluoy, manis sa aton nga mga drivers. Kay bisan patuod nga may araas ang dako nga selebrasyon diri sa syudad sa Bacolod. Ang ilang nga kita, hustuhan malang sa kihapon, nga nakulang pa. No? So, nabilin nga pila ka adlaw, apat. So, rin subong. Mag-amo sina Bombo Grace kung pierde sila abi despite nga may festival. Ti ano, ma-join sila, mag-driver sila sa modernized na lang. Kaya to ya piho ang kita. Amo gani, mamuan. Sorry, Sir. Sir, wala ka plano mag-join sa modernized? Kay ang kita nila subong do ka mayo gid. Piho na. Wala kami na kasarang mga doon sa modernized na. Naman. Nung lang nila dadlaw lang ng nila. Wala mo ng overtime. On mayong biyahe naman, madako pa ng kita naman yan sa ilada. Di kay galing permi man sila pierde, Bombo Grace? Di subong sir, permi ka mo perde. Wala ka pa nag-decide nga mag-silo na sila be. Hindi na ko. Pila ka nakatuig nga driver, sir? Sugod ko sa 2,000. Sobra na guro. 2,000 po na nga ganda sa biyahe mo. Ati, sobra na 20 katuig. Pila mga kabataan ta, sir? Anong kabilog? Oo. May nakatapos na? Why pa? Eskwela pa? Ang tatlo ari di kisaya. Ang subang ko gabiyahe man. Sa jeep. Okay. Diba mo wala plano sa sir Amo lang na ang aton dira Bombo Grace iti, di ba? Kung pierde, permi ka malang niya pierde sa jeep, ti kundi ma-driver ka to sa modernized. So kay di amo man ang subong gina-facilitate. Ang iban mo yan nag-transfer na sa taxi, no? Nagbalik naman ang iban sa pagbiyahe sa tricycle kay di kalabanan man nga na-interview ta una biyahe tricycle tapos nag-jeep tapos ang sugod bala nga nagsaka na ang presyo sang ito, no? Nagbalik naman sa pagka-tricycle driver kay man kuno sang bastante gid kita, no, ang ilang nga pagbiyahe sa jeep. Ang iba naman niya sige lang ang pagbiyahe sa jeepney, no, bamaan. So amo na, no, pero ti ano ni subong ang ilab lang nga ilang punto sa pag-rally bala nila Bombo Grace nga hindi sila gusto nga madula sila. So bamaan ang ilang protesta kagapon about naman to sa oil price hike nga tawag. Pero dala na dagoro ang ang ila bala nga ginahangyo man nga hindi sila pagdulaon, no? Tikit siyempre ang programa sa gobyerno ma-transfer kita or ma-transform kita sa modernization na. So amat na subong nga i-integrate pala, no? Dalon sila. Dahil kasi mabulugudlay pa. Mayroon kita diri sa 123 units sa mga modernized jeepneys. Bamoan nga na panagayahan sa 5 ka corporation nga naga-operate na dito sa syudad sa Bacolod. Kag may ara pagid nagasunod nga masugod man sa pag-ooperate, no? Anong ila, Bombo Grace, nga reaksyon kay eventually madula gid ni sila? Sir, kay sa naabot ang tempo bala nung madula ang traditional nga jeep. Anong reaction mo? Okay. Imo na jeep, sir, or may operator? Pila ko lang. Wala ako nung may mababaan. Mangita naman iban nga palang itandaan. Amo na lang gid na. Pero hindi siya magsaylo yat kung may maano sa ilabi, sa iya sa modernized siya, hindi siya ya, si sir. Hindi na magkait pagbaylo, imo pinsar, sir, ano mga saylo sa modernized? Hindi ko magsaylo sa modernized. Gudlay yan sila, Bombo Grace. Sige.
Bombo Grace? Dahil lang sir. Ano liwat, sir? Pangalan to, sir? Perlisuan. Doon dito batian si Sir Joma. Oo, dito batian. Ano liwat to, sir? Nahambal din pag ila kita ko hindi mayo, hindi ma-reach ang ila target. Ang ila ko no overtime, may mga nabayaran. Oo, di kung ikaw naman yung gabrak dati doon, hindi man mayo. Sa modernized, sir. Sa modernized na. Pero confirmed na? Driver man Steady lang gitna ila yung sakas na sa modernized. Hindi ka kalaw, ayos na nga gawa trabaho ka tapos hindi ka pagbayaran. Sa di mo sa nabatian? Sila man din May mga all drivers na sila or drivers sa ligad sa traditional nga jeep. Sa saka mo na sila nakakuan sa pag jeep la. Mga upod man namo di mo. Sila mo gusto nila for putte. Oo, sila mo gusto gas nga mo sila. Di mo na kabalo kami. Di mo na Hindi ka mo? Hindi ka man yung simple ka mga budlay pagbayaran. Hindi ba si mag-opa lang, sir? Hindi mo niya pwede. Sa lahi ako nung magtrabaho kayo, bayaran ka agad. Di ano ang schema sang bayaranay? Ano yung lahi? Kaya ang nabatian ko Bomboan sa atong mga last interviews, ang ila sa nga bayaranay do weekly. Pero confirm ta na kung saan umanggid wala kay basi nagbag-o naman. Basta 450 ang ila sa nga 450. Yes, daily. No? Daily Plus may overtime na sila. Wala pa na ako dala pero i-confirm ta na karon, no? Kaya mo niyang kay sir nga nabatian. Basta mo di way man kami kabalo kung way nila ginambal di. Oo, sige, sunod na sila yung pangambalan di. Nga muna nga kuno. Once nga hindi nila ma-reach ang target nila kuno, ila overtime may magina-counted kuno. Ila man na. Okay. Nga sir, may plano ka tani magsaylo. So parang kung ako lang mas gusto ko yung modernize ang traditional kay nga nabisa ako niya kaguling budget. Ay, mo gina. Ako niya ti. Tapos daw ka-okay naman lang sa akon. Amos na nga sitwasyon. Why man siya kaperde? Wala ka man kakaperde, sir? Why man ti way mo kuya kila mo. O galing ka sa subong panahon na maskarado. Pigaw? Nakapigaw gimana wala kami napigaw mo kami. Hindi siya balik yung para sa himo. Hindi kanya kay unabisan hindi kami sa diesel. Ang traffic daan tapos sa ginare-route kami to. Why kami pick up on pasahero? Kasi pa maubod ang madalagan ng bata kasi pa blang ano kadamo ang jeep magi. Why kami puluton? Wala ka mo na-expect nga amuning matabo or makita nyo sa amuning nga Mascar Festival. Nag-expect ka mo nga mag-boom kita ni. Ni-expect ni amo nang expectation ng boom kita ni. Anong rason siniman? Baliskad na tabo. Kasi madako ang kita ng gamay. Aguanta lang ito kung hindi ka magbiyahe ti. Saan ligad din nga mga Mascara Festival nga amo na, sir? Kamusta tong biyahe niyo? Hindi ako lang bago lang ko din nagbiyahe siya lang nang ligad. Sa ako niya okay to yan nagliligad yung mga maskara. Kay ti barato to yung krudo. Maskin traffic, barato ang krudo, makakita ka din, may income pa. Pero subong, nagmahal ng krudo, may traffic pa, kaya nadugangan pagid ang mga losses. Hindi ka nakikita mayo. Double negation ng kalimutan. Dulo ko kung saan pa, double dead pala. No? So, wala ka mo pagka sa ginambal kagina, timingan nyo din mga driver ng kaslakada. Kaslakada sa kung sila interview nyo, kaya sila ganyan mga confirm kung anong tuod na kaya ako yan, gumati na ako sinamba nila ng amo di, nga iba niya. Nagkakanto na rin sila. Biyahin na di. Why ka trespasser ang saka sa plete? Mas mayog siguro, mas ma-confirm mo gid sa ila kung tuod ng magnubo sa pagkakasama. Sige, confirm na. Ari, sir, wala man ka bulig sa inyo ang saka or pasaka plete? Baw. Sa totoo lang pa sa'yo, pulo yung ibang ginabayad. Baton na kami kay tungkol sa kapikaduhon. Bandayo gin man nga way na. Sige, okay lang. At least magambal nga wala na. Pero sa totoo lang, sa pagsaka sang diesel, no, dako ginipikto sa amon. Kagamay na daan sa among ginakita. Buwi nang pagid sang saka sang diesel, mando na lang kami. Agonta kami kasi hindi kami makanto. Hindi kid balance, no? Or hindi kid makabawi. Boboan, kay amo na ang pasaka plete, hindi mo pa di ma-apply
Kay may ara naka fare matrix wala pa man. Wala pa. Ang tao ga bali daw kayo ganyan di man ano mo pagkaon kung may kwak na yata. Gani man. Sa may fare matrix so ba nga ginatawag abi. Kay Wise la Fair Matrix, hindi man gid sila Wala pa. kapanukot. Isang bag-o nga plete. Pero ang 11 pesos na nga naligan, may ara kang fare matrix. May ara gani pero may tao ganyan nga gabayad pulo. Yung buwan. Saan pa nang legal? No? 11 pesos na be ang plite. May ara sa gahapon nag-ayo. Paayo ata dabi pulo lang ka piso. Ayo piso bumbuan. So bisan pa may fare matrix bumbuan, ti kalabanan gid nagaplete sa pulo. So kabay pa ang fare matrix no about man bala kay 12 pesos na mo kung may ara sa fare matrix na tawag. Kung sa modernized naman yan, 14 pesos bumbuan. 2 peso ang diferensya. So, bisan pa nga amo na, perde sa gihapon. Kay kung ato lang i-calculate bala, ang pagsaka sang diesel, grabe man. Bumbuan. Te amo na, no? That's why nga hambal nila, ti afektados lagyapon kay ti lately ho, pilang yung saka naman sa diesel, 2 pesos and lapit 3 pesos ha, Bombo Grace? Okay. Sige. So, okay, sige, makonekta kay Bombo Grace, no? So, muna, reaksyon na sa mga drivers naton, subong. No, mangkota sila kay Mascara Festival kung kawi-uwi, ti traffic ko, no? Dayon, tasa ka, G-Cells, why man gyapon sila nakabawi. Ti, inambal, ti masaylo na lang sa modernized, kay 4:15 adlaw, ti hindi man sila. No? So, ang ginapanindugan sa mga drivers naton sa traditional, ti ang gusto nila abe ng traditional gyapon. Pero in all fairness, hindi man niya pwedeng pabilin ta sa traditional kay amo ning gina-require sa aton niya nga kasuguan. Pero tiya balila tiway makami mahimo no? Pero hindi gisla ko na magsailos modernized jeepney. Ay ano na katon may mga feedback nga why ga sweldo tod na, hindi mo pwede. No, lang sagi ni sila bay biyahe karong wise la sweldo. Pero Bombo Grace, ti amo nang reaksyon sa mga drivers naton dira, no? Tiway pa may nakatrip subungaga? Sir, may nakatrip na. Wala pa. Sa pasahero, aga pa. Babuan. Nagabase ba natin? Wala pa man mayo, diri pasahero. Kaya ginaya may ara na sa mga pasahero. Pero halin to sa piyak goro? Sa piyak. Diriya, lain manadiya kay may ara man sila nga terminal man mabuan. Dito sa Ceres terminal lang yan namin ko bala. Nga damo na sang nagwa nga jeep nga may mga unod nga pasahero. So kada driver kag mga commuters man man ibabuan mo isip adlaw-adlaw sang ilang gastohon, especially mga drivers sabi mga kabataan man nga eskwela pa may man sa mga ginagatas pa kay pag-upa lang nagsugod sa tawag nga pamilya nagapaminsar man no kung ano ang mangin alternative o immediate way para nga makabawi no may tani tawag nga Mascara Festival Balik You Home 2022 buwan gina-expecta taman nga tani makabawi sila pero according sa ilang nga duha no mga drivers charging ni drivers wala gid bomboan sa natawag nga pagbalik normal man or pagbalik yung home abi no kay tani damo sang kita nga amon abala damo iban Bombo Grace ni magpate kay nga hindi mas na magalin sa traditional wala perde yes kay may ginansya kagid ate amo gid nang live Bombo Grace mas din ka nga aspeto although sakto man gid na nga taas presyo sang gatong subong no taas gid siya plus nga syempre ka competitor nilang modernized no na jeepney. Pero Bombo Grace, maabot gid tuod ang tiyempo abe nga ahay. Ti ang traditional niya maamat-amat gid niya dula. Especially yung ginapananawa naton by next year siguro seryoso kay kung mag-abot ang pila sobra 500 units for Bacolod. Yes, our government is aiming nga transform kita into modern na. So wala gid mahimo aton mga utod no nga ara pa nga nagatiner nga nagapambuhi pa sa traditional way kay syempre iya ka gobyerno no kung sa ano pa go lang ti wala
pagpugong diri pabuan. Oo. Alright. Sige. Bombo Grace, salamat, Ged. Kaya samuan, salamat sa atong mga duha ka driver sila nga aga. No? Live kita diri sa Northtown Terminal. Ini si Bombo Grace. Hello, ito nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat, Gid, sa kay Bombo Grace Lindobaton sa unang hugnat sa Balita sa Patrol. Amo ng reaksyon, with respect sa inyong sa mga drivers nato, yung pamangkoto nato ni sila, sir, mustang biyahe, Mascara Festival, oh, Gid, perdigid, no? Pero iba na mga kautura ng mga listeners na direk hambal, no gaya na, hindi ka mong pierde. Nga, hindi mo kung mag-silos, modernize kung pierde ka mo, how? Hambal to ni sir, kaya siyempre, iya ko no kaugalingon. Islam silo, kaya why ko no ginasilduhan ng taga-modernize. Tood na sa mga drivers sa modernized jeepney, kung why ka mo ginasilduhan, ha? Hindi na pwede, ha? Dapat silduhan. Tinong kaunon, sa mga driver to sa modernized jeepney, kung hindi ka mo pagsilduhan. In fairness, ang mga ginambal sa iban nga nagsaylo sila sa modernized. Kaya kung sa modernized, ang 450, sigurado kabla nga may 450 ka nga dalon pa uli sa sulod sang 8 ka oras. So meaning hindi ka pa mahago, no? 8 hours, 450 pesos dalon mo pa uli sa imo sa nga panimalay, no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, no? So basta driver kag negosyanteng pamangkuton mo, ang ilang hambal pero lang na iya perdi, wala na iya daog bumbuan. Amo na, Sir Eric. Okay. Okay. Sige. Ambal ni Sir Ted na nagsaka man ng plete, perdi gyapon. Why pa subong 11 pesos, mera kuno ga plete 10 pesos. Pero may mga ginasakyan kita nga mga jeep, no, magpulo lang imo, hindi pwede. No, 11, intindihanay lang, dapat sakto-sakto lang. Talagsa man lang, bisan kami nga may kaugalingon nga private nga salakyan, perde man kay nagakommute na lang kami tungod sa traffic kag budlay ang parkingan. Tiya mo gid ni sakto na, no? Sir, make sakto na. Subong, maski may kaugalingon ka nga salakyan, do hindi mo na paghiuon kung din ka nakapark. No, malakat ka na lang or ma-commute ka kay ka-traffic kayo, doon mo na lang gidya. Kasi because Mascara Festival. We have to understand. Amo gina basta may festival, ang aton ganit rin pinaka-target kung may festival para buhi-buhi man ang tanan, mga drivers ta, mananga manugbani, manugbalot, binigya ekonomiya tabalaga tiyog, no? Amo nang pinaka-importante basta iya nga may festival o kung may Mascara Festival. No, so amo na. Okay, sige. Kung pierde ka, adlaw-adlaw biyahe, untat kayong biyahe ka pa. Mga reaksyon sa mga kauturan nato, no? Pero amo nang hambal sa ato niya nga mga drivers, no? Pero amo lang niyang klaro, ya subong niya. Eventually, modernized na gid man itood. Kahit amo nang tinutuyo sa gobyerno, why may kita question sina, no? Ang sa traditional siguro mamat-amat ni mga kauturan naton yung mga drivers ti kun hindi sila sa magsaylo to sa modernized, di ba ang mga modernized niti kinanglan man na nila drivers. That's why sa traditional ang iban nga driver nagkanto na sa modernized nga jeepney. Pero sa modernized nga jeepney subong sa social media, actually do ko may experience kita, may ara nga do kadasig gid magmaneho, no? Na-notice nyo na? Na-notice nyo? Inablang matsyag mo do kaharas-haras. Pero ginagani sa mga nagakreklamo, mga kauturan tabla, hinahinay man sa modernized jeepney ng mga drivers. Mayara do ka nami, ged. Pero mayara siguro, why takbalo ko na mag-uhan ka or nanamian ka, kaya di ka conveniente nga daan in fairness sa modernized air condition pa. No? So, hinahinay lang. Amo na. Amo man sa traditional, mayara nga sus, kung mag-drive sa slakyan, matsyag mo do pertig dyang palupad. Relax lang. Para malikawantang disgrasyas dala nun, kay once madisgrasya ka, hindi mo na naman pabalik. So, relax gid, hindi magpatama. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton niya palatuntunan, diskusyonan tang star-studded nga Miss Bacolod Mascara 2022. Sa aton lang, nga pagpanumbalik. Stand by! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing property. Okay, sige. Balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition kag parayon ninyo nga kaupod sa buong yang aga Bombo Ansindol Sorilla. Arita ay sa Miss Bacolod Mascara 2022. Wow, grabe. Congratulations sa tanan nga mga winners. Sa mga 5 ka mga winners gid abe, no? And the rest of the 10 candidates, job well done. Actually, inisla tanan yung mga kandidatang 15. Mga matahom, mga maalam, mga manami ni sila. Pero syempre, sa anuman niya competition, very normal, may madaog, may pierde. Gets it? So happen, kahit ining 5 nga ni, amuning nagdalaog. So ang gindeklarar, first time ni siya nga mayara, igajablas ang title nga, like, diri sa Bacolod, pag daog mo, what's next?
No, din ka makadto. So nami nga may amo sini nga na napinsaran ini. By the way, congratulations sa mga organizers ni ang ilang chairperson sa isang Miss Bacolod Mascara, Sir Carlos Durana. Karami, grabe kagabi, ka-star-studded sa mga beauty queens. Karami, no? Because ang mga judges, mga beauty queens, halin gid sa Manila, amo na, no? So, makitaan mo gid nga ti. Syempre, nga kung paano gin-judge ning mga kandidata, sinong deserving, sino gid ang maayo sa ila. So, ang Miss Bacolod Mascara Universe, amo gining pinaka-queen sa tanan, no? Nga candidate number 8, si Cara Villarosa. Grabe, no? Na timingan. Mascara. So, ngalan niya si Cara. Ano gani? Ang botang balon sina. Sang mascara na coined na siya sa 2 words nga, ano gani? Ang mas, many. Ang Cara, faces. Many faces. Trivia. Na, so, wala niyo na. Sa mga kauturan nato ng meaning sa mascara. Kasi gambalan kita nga mascara. Pero anong mascara? Anong meaning? Meaning madamo, no? People, amo na, many. So, Cara, faces. Mascara. Okay? So, amo ng candidate number 8, si Cara Villarosa. Wow ba? Grabe na timing ginangalan niya sa ano ba? So, siyang ginkoronahan nga Miss Bacolod Mascara Universe. Ang Miss Bacolod Mascara World, si candidate number 14, Janine Helera. Si Miss Bacolod Mascara International, candidate number 6, John Marie Bordon. Candidate, ang first runner-up, amo si candidate number 11, Erin Granada. Second runner-up, ang candidate number 12, Sandale Masangkay. Wow! Congratulations! Kag-ari pagid ho. Ang pinaka-nami pagid ang Miss Bacolod Mascara Universe, ang premyo, kabalo ka mo, first time man tako ng ila premyo, 1 million pesos! Bongga, no? Ang Miss Bacolod World, 1 million ang Miss Bacolod Universe, ha? Ang Miss Bacolod World, nga si candidate number 14, nga si Janine Hilera, nagdaog sang 500,000 pesos. Grabe, may 1 year, personal accident insurance. Amo man si Miss Mascara Universe. Ang Miss Mascara International, 1 year personal accident plus 300,000 pesos. Bongga. Huh? And then, ang Miss Bacolod Mascara first runner-up, 200,000 pesos plus 1 year personal accident insurance. Kag si Miss Bacolod Mascara second runner-up plus 1 year personal accident insurance kag 100,000 pesos. So, amo nang premyo. So, grabe man yung mga kandidata. No? Actually, kag the very first time, ang sa interview natin, with Sir Carlos Durana, ang chairperson sang Miss Bacolod Mascara, first time ng mga kandidata, subsidized. Kabalo ko kung ikaw kandidata, syempre sa mga heels mo pa lang, sa mga makeup mo. Iniya subsidized, why ni sila sang liwan nga himuon, ining mga kandidata, dagon na lang gid nila, ya. Daogon na lang gid nila, ya. Kaya nga, isa-isa sa ila, may 80 mil na sila isa-isa, no? Meaning, sabat na bla, mga gasto mo. Kaya kung ikaw kandidata, palibog ka pa gown mo, so make-up sa imo, amo ni. So, 80,000 nga subsidy, isa-isa. No? Ang mga tanan, mga gamit, kita mo, mga terno, mga sandals nila. So, kanami, no? Kanami, because sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo, para blang di ba, ang Bacolod, saan o kita maka Miss Universe, no? Muna ang aton nga ginahandom. Tingiliwilo, nakarabiya, Mateo, naslaya mo. No? Kitas Bacolod. So, basi pa man lang, because nga grabing suporta sang local government unit, very important. Syempre, financially, tanan nga support kinanglan mo, nga mag-compete ka sa national stage na. So, amo ni, and star-studded pa ni gabi, damo-damo mga karamo sa mga beauty queens, no? Yara man ang presensya sang actress nga si Christine Reyes
sa Grand Coronation Night sa Miss Bacolod Mascara 2022 sa University of St. LaSalle Coliseum. And then, ginhara naman sang Filipino singer-songwriter nga si Sak Taboldo ang mga kandidata, judges, kag mga tumalambong sang Grand Coronation Night. No? And ang guest performer sa Coronation Night sang Miss Bacolod Mascara, ang actor kag singer nga si Kylie Itchari. Sakto? Itchari. And si Miss Universe Philippines 2024 runner-up nga si Belly Hackinson kag si Miss Universe Philippines Charity 2022 Pauline Amilinks ang host sa Coronation Night sa Miss Bacolod Mascara. Kag, so kastar-star. Damo-damo pa mga beauty queens. So, again, sa congratulations sa tanan ng mga winners. Kag sa mga kandidata nga wala man kamo nagdala og you're all winners actually kay kanami kag mga tahom sa inyo next time naman. Amar gani nila there's always a next time. Kay sa life amo manggid na may daog may pierde. So kung natabuan daog ka well and good, congratulations. Kung pierde ka, congratulations gyapon kay hindi pa malang ning katapusan man. So grabe no, puno ang Coliseum. Ang tickets actually ang gin-reserve, kay why man ginabaligya. Pero nag-ticketed lang, tungod nga, para ma-control lang crowd, kaya karon madinugok. So, sang iba niya, tiway na nakahingagaw. Iba, lagay nga mo pa, may ticket, anhon mo na, kay very limited pa. Na. So, again, congratulations. Kag, kasadya man sa mga event naton, no? Amo to gani, before sang Miss Bacolod Mascara, mga traffic enforcers nagsinaot man. So, congratulations sa mga winners nato na, nga mga traffic enforcers. Di makabig niya nga birthday gift para sa kadlawan ni Hazel Nagar. Actually, siya man yung last time nga daog sa sining competition sa God man siya magsaot. Kita mo na sa mga normal days, kung taga Bacolod, kang pirmi ka nagabiyahe, si Hazel Nagar, kita mo ng babae nga gasaot gid na siya, may steppings gid na siya sa traffic dalan sa mga normal days. Tinagdaog gid siya no sa Dancing Traffic Enforcer sa Mascara Festival. So siyang gindeklara nga winner kahapon sa competition. Ang tatlo ni ka mga performances sa mga elimination round hasta nag-final sila. So tikadlawan niya pangadaan sang tinalikdan pagid nga adlaw pero naglain niya matsyag. Managaling ba niya, doon din ako magkakumpit sa final round. Gilain iya pa matsyag, pero timayo lang. Hambal niya pero sa Spirit sa Mascara Festival, gintingwaan niya nga matapos ning kompetisyon, no, makasaot siya. Nagsululu, actually, no, pasensya sa nagpamahaw, pero nagsululu ka pag ganyan. Siya kailain gidi iya matsyag mo. Pero hambal niya, okay, ged. Kaya nadaog niya, ged. Taga-barangay 12 ni Sinagar, ha? Mas sobra hambal ko na gani team ni siya defending champion kay sobra na ni siya anong katuig nga nagatrabaho bilang traffic enforcer, no? So sang last champion man ni siya. Congratulations. Nalingaw man yung mga traffic enforcers ta nami may mga amo sila nga competition pero do ka buhi blasang dalan tawa, no? Do ka nami man bla aktibo ang Balikantang Patrol Bombo Mike. Aktibo man ang aton yung mga traffic enforcers. No? Kasi kung maneho ka or nagasakay ka sa mga di pa pasero, malingaw ka sa mga traffic enforcers. Man kayo mga ginalingaw ni nilang ilaka o galingon. Dumduman yung nga mayara gina si sir nga pinakauna ay isa sa mga pinakauna nga traffic enforcer nga masisino man ang administrasyon ara gid siya kahit irregular. Siya gid nang pinakauna man yung training niya ni si Hazel mo. Siya gid nang pinakauna gasaot siya. Tapos naningaw ning mga motorista sa iya, kinagasaot siya. Nabala kaya ba niya stepping niya na iya? Kaya para hindi siya tuyuhon, para sa iya normal. So kanami, so mo man eventually si Hazel, no? And then, kay Cookies, ako mag-amo-amo ka lang na mag-traffic ka lang mo na dito ni pagtawag, do ka tuyuhon ka, do ka kapoy. Pero kung do inspired ka man malingaw mo, lawas mo, do wala lang 8 oras gasaludar gito sa traffic enforcers na mo. Ulanan, initan sila yes dalan, isas dalan niya mo, no? Wais lang may mahimo, tikinhanglan iyang magtrabaho,
So, again, congratulations sa inyo, ha? Sa mga nagdalaog, kag sa mga wala yan nagdalaog, ano naman, sunod naman, no? Importante, mayo, kag safe ang traffic naton iya sa dalan, no? Kaya especially subong ho, Mascara Festival, magutok-gutok man gid ang aton iya nga dalanan. Okay? Ayos? Ayos na tada? Balikan naton ang patrol, si Bombo Grace din Lubaton sa dugang pang-report, madulong sa aton subong iya nga aga. Bombo Grace, please go ahead. Yes, pawan. Live kita dari subong sa BS Aquino Street o kon sa 19th Street Abbey sa Talan Ramos, no, mabuan sa intersection. So makita ta subong ang plastada dire. No, do ano na siya. Ara na gid ang stage kahapon ang installation mo, Bombo Grace. Oo. May pila lang din pambuan siguro ka mga talapuson pa. No? Pero makita ta naman ang physical structure niya nga tapos naman siya, no. Kag dito sa sulod-sulod nakaplasta naman ang pila ka mga kiosk, no, nga syempre mga negosyo naman sa aton mga kauturan sa halino buwas kag hasta sa last day na, no. Samtang mamuan natapos naman gid or na-clear naman ang Barangay Kalapalan, no, sa taglungtad nga encounter mga 12 to 13 days bambuan. I think October 6 is so good mo, no. Nason tigagapon na kuan sa pahayag. Clear na. Yes, bambuan. Clear na pero may ano pa din ano pa gid siguro nga tawag pala. Monitor pa. Pero mga residente, Bombo Grace, as in balik na gidya. Tanan. Sa Bambuan, do Kalabanan, nakabalik na. Pero ang nabilin to Balaliga, ato pa na-confirm, no, kung nakabalik naman gid kay na-clear na nga clear ang ila sa nga area, Bambuan, sa ginuntaran, no, sa enkwentro sa tunga sa 94th IB kag sa mga NPA members. Kag so ang update na mo ba mera asang isa ka na trauma nga terorista, no, NPA member nga nag-surrender sa aton sa nga 94 na siya kay dugay ng mga enkwentro ini. Kurog-kurogon na nga gali nagsanay kamo tos bukid ho. Yes, kay sa pagkapatay pagid sa ila sa nga spokesperson. So, bali, nagdugang pagkuro iya nga trauma, bambuan. Okay, ang persasang ato sa mga sundalohan, no, gabi man, wala man na pulong, wala man na punggan. Eh, tungod nga, tugay na, lawig na, hindi sila mag-unta, no, ang bambuan, ato sa mga kasundaluhan, no, sa hot pursuit, sa paglaot, sini sa ila, hasta nga ma-declare nga safe na din ang area, no, sang Barangay Karabalan, Bambuan. So, Bombo Grace, ano ni nga na ipagtawag? Inang kay man last time to, amat-amat na, nagbalik na. Ang hindi lang gidya kabalik pa nga mga pumuluyo ang sa sitio Sigang, kag mga sitio Medel, amo na. But the rest, pwede nakabalik. In fact, may klase na gani, no? Hopefully, subong niya as in tanan-tanan ni sila makabalik na gid. Yes, Bambuan, padayon nila ang assistance sa Himamaylan City sa mga kauturan nga nag-evacuate or na-apektuhan sa sining enkwentro kay hindi man lang sila, no, ang mga apektuhan, Bambuan, mga katawhan, kundi ang ilang mga kasapatan. Imagine, wala tayo pakaos ang ila sapat, iba siguro nga sapat, nagdilalagan, siguro sa gutom. Amugid. Kag nagkalamatay man. So, bangon na lang kita, kay wala na tamahimo, ulit na natin mabalik ang natabo. Kag isa pa, Bambuan, no, ang aton sa mga kasundaluhan, mangin masako man sila kay ipa-spread pa rin nila. So, kung padayon ang ila sining mga activities sa paghatag sang mga assistance o mga
pag ano bala, no? Pag edukar sa mga tawo nga ni dapat, no? Panguna ang ila sa nakahadlok kundi ang pagpangisog man na just like this bala nga naglaro na gid sa mga pagkulanta sa mga nag-istada sa karabalan kung ano ang mahimo sa mga NPA, no, members sa isa ka lugar kung magpahadlok o magpakahadlok bala bomboan. So dapat mangisog kagid, manugid kagid sa mga sundalohan ta kung may ara dira sa mga presensya sa NPA sa inyo nga lugar. So muling traumatized nga NPA terrorist bomboan, wala pa saging pangingalanan kay syempre. Isa lang siya ang nagsungka. Yes, isa lang yun siya bomboan. Hibalon. So hibalon ta ni karon kung ano ning kay for sure hindi man ipagwa no ang iyang pangalan. At least ang iya lang edad, ang iya nga years no sa pagsugod pangabuhi bilang isa ka NPA. Oo. So kabay pa tananda sila magsulungka. Nakabalo ka Bombo Grace, di ba? Ang gobyerno naton may livelihood program, may programa ni para sa ila kung magsungka ka. In fairness yes. Tagan ka na pangabuhian sang gobyerno, linong pangabuhi mo. Kay wala man kita mabuan na batian nga nagsungka aging pabayaan, no? Gina-assess na sila from time to time, kinakamusta. Okay, parang hindi na magbalik sa dating gawi. Wala mabuan mag-upod sa mga away, no? Dito sa bukid, ang ibang bata pa gina-recruit na, tuluan na magkapyot armas, saan mabugaat. Sige, no? Tala lang, kay sa uli, maanad ka lang na. Amo ginati kasubo kayo sang life nila dito. Anyway, Bombo Grace, antes ka mag-extra, nami amanaton tiyempo do, makakuha ng mga kauturan ta subong, pang-maskara mayo. Pamahalan tiyempo ta subong, magalom. Magalom siya. Pero ginalauman ta nga, hindi man mag-ulan todo, bala, kung mag-ulan todo, may ara naman daan sang pagbaha no sa iban nga parte sang syudad sa Bacolod, pero hindi man gid siya tanto ka taas nga pagbaha bala or dalom, no? May ara lang nga astabi sa imo nga ano ni nga batiis bala, or I mean dira bala sa imong angkol no? Sa imo tiil na dito dahil sa may reclamation area o diriya sa Ramos no kay amo ni ang nagdugang nga activity bala sa 3 ka adlaw, wala na diya ga baha mo. Ano wala na galing kung mag-ulan-ulan ang mga tao maginutok na mo. Minsan nga ga ulan daan ang mga tao magwa ginaya sa ilang lungga, no? Kag magkinasadya sa kadamo daan sa mga stars nga nagakadto diri pomoan santa nga malain ang tiyempo siguro or ano ganaya na kadtuan, no? Kadtuan ginaya sa mga tao. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, Pamuan. Ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lenobaton sa dugang iyang report. Kindaron sa aton subong iyang agadri sa aton niya paraton tunan sa Bombo Report sa first edition. So, amo lang ginapangamuyo naton to sa Karabalan. Balik ni gidyang tanan, no, sa mga katapos ng NPA, ara na may amat-amat na, may nag-surrender na. So, ang mensahe naton sa ila, pwede ka muyak ba sa balik sabak sa gobyerno? Parang kalinong no? Why to yas bukid lang sa ito ka panago sa bukid sa ikamulinaway in danger ang imos nga kabuhi. Hindi lang ikaw maapektuhan kung may pamilya ka, may bataan ka, no? Futures mga bata mo man, sagi ka mo to pulo panago sa bukid, didriyas dalom ya ti okay gidya, no? At least maski pulo pigadong sitwasyon may programa man sa aton ng gobyerno makatinguha kita sa ginatawag naton iya nga pangabuhi, di ba? Okay, sige Bombo Mike, dagay yari naman naton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas sa aton iya nga pagpatigayon sa region-wide tie-up sa buong aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Subong man aton mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. So iba roon taman ang pila iya ka mga regab panguna nga mga balita, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya mga kabombo. Nagikan iya mga kabinan sa aton yung mga sister stations ang Bombo Radio Western Visayas.
Sige. 32 minutos na ang nikiligad sa oras nga. Alas 5 sa aga sa mga kauturan naton dira, sa mga tagparamati naton. Base kinanglanta nga magmata aga pa ha, temprano pa. Kay hambal na gani, may mga road closures, may mga partial road closures, may mga rerouting. So, maabutan ka alas 7 dalan subong. Ma-traffic na. So, medyo double time ta ang oras naton. Kinanglan, let's say, hambal ko na gani kay na kung 30 minutes. Bacolod. Okay. Yari na natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning sa Liwat Bomboan. Sa Liwat, Bombo Lindsay, maayong aga sa mga balita namon. Drea sa may syudad sa Bacolod, kay Sibugos nga probinsya sa Negros Occidental. Subong Day 20 sa Mascara Festival. Lapit na ginangamon nga highlight kaysa Sunday na. Pero, may mga ongoing, may mga activities every day. Just like kahapon, ang Miss Bacolod Mascara 2022 ginpatigayon. And ginakabing ni siya Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga star-studded. May mga beauty queens na Drea Bombo Lindsay, alin sa nag-host, mga nag-judges, no? Alin gina sa national tanan. Yara man ang presensya gani isang actress nga si Christine Reyes sa Grand Coronation Night. Ginhirara na ang man sang Filipino singer-songwriter nga si Zach Taboldo, mga kandidata. And ang guest performer si Kylie Chari Balani, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Yara si Miss Philippines Universe 2022 fourth runner-up Billy Hackinson kag Miss Universe Philippines Charity 2022 Pauline Amilinks ang host sang Coronation Night sa St. Lasal Coliseum. Te ang ginkoronahan kagabi si Miss Bacolod Mascara. First time ni siya Bombo Lindsay nga may mga title gidla nga kumbaga after mo diri sa Miss Bacolod Mascara din ka makadto sa national stage. So mayara sang tatlo gidya ka mga crowns. Miss Bacolod Mascara Universe si candidate number 8 Cara Villarosa. Nag-timing mo na nga pangalan, no? Si Cara Villarosa. So, siya gidning Miss Bacolod Mascara Universe. Ang gindaog niya Bombo Lindsay, first time man nga milyon niya mamamon premyo dere 1 million pesos. And then, si Miss Bacolod Mascara World, ang candidate number 12 nga si Janine Hilera, ang dagdagan niya 500,000 pesos. Plus ang mga kandidata nga nagdalaog nga ni may 1 year bilang insurance coverage. Si Miss Bacolod Mascara International, candidate number 6, si Jan Marie Bordon. Ang first runner-up, amo si candidate number 11, Erin Granada. Second runner-up, amo si candidate number 12, Sandale Masangkay. So, 15 ni siya ka mga kandidata, 5 mga nagdalaog. So, gutok ang University of St. Lasal Coliseum. Sus kagutok. Actually, yung mga tickets, wala man yung ginabaligya. Ticketed lang para makontrol balang crowd. So, kadamo pa ganito, gusto magtanaw, tiyanhon mo kay limited man ang venue. Ginlimit ang venue. Ang makasulod bala sa venue para nga hindi siya man niya ka damo-damo gidyang tawo. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, speaking sa gyapon sa Mascara Festival, ti makabig man nga birthday gift para sa kadlawan sang isa ka traffic enforcer nga si Hazel Nagar. Ang pagdaog niya bilang dancing traffic enforcer man kahapon isang hapon ang ilang final sa North Capitol Road kay si Hazel Nagar 6 years na ni nga traffic enforcer. So kung may kompetisyon, siya na yung nagadaog, ti defending champion, ti birthday niya pa yung daan sang tinalikdan pagid nga daw. Hindi pa siya ganun makaperform kay may hilanat siya, gapalanuka siya, pero ti okay man nagdaogid siya. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang may pilang na sa pagpanghanda sa pag-abot diri sang first family ni President Bongbong Marcos, no? Diri sa amon sa may syudad sa Bacolod ang ginatan-aw diri sa highlight
actually kag pag-abot diri sa presidente kun din siya nga area makadto tiyan mo nang ginahambal sang organizer hindi lang makibot ang amon mga kauturan may signal jam gid na para sa seguridad sang aton iya nga presidente si President Bongbong Marcos. Amo ni so far mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo giga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man kag good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ang amon nga Department of Education ukon DepEd Aklan nagtayag nga 100% na sila nga preparado para sa pagbukas sang full implementation sang in-person classes diri sa probinsya sa Aklan sa maabot nga November 2, 2022. Suno diri kay Dr. Feliciano Buenafe, DepEd Schools Division Superintendent, iga patuman ang ining limited face-to-face classes why man sila sang anuman nga problema sa pagpatuman sang ini nga full in-person face-to-face classes kay man sang bulan sang Agosto ang ginapatuman limited face-to-face classes kag magluwas diri siling patuniya praktisado naman nila ang tanan nga mga ulubrahon sa idalom sang Basic Education Learning Continuity Plan kung sa diin hugot nila nga igapatuman ang mga health protocols kontra sa COVID-19 kag pagpraktis sang ini nga mga nagapanguna nga pagsinulundan particular ang paghugas sang alima kag pagsuksok sang face mask. Samtang dugang man nga balita diri sa amon dito man sa may bahin sang isla sang Boracay sang kinilang gid nga update no kay man nagtaas man subong ang numero sang mga turista nga nagbakasyon sa may bahin sang isla sang Boracay from October 1 up to October 15 based sa records sang Malay Tourism Office may ara sang kabugusan nga 65,427 ang mga turista nga nagbisita sa nasambitan nga isla from October 1 sa 15 may ara nga pagsaka nga 7,640 compare sa kapareho nga period sang nagtaliwan nga bulan sang September nga nakalista lang gid lamang sang 57,787. Santang dugang man nga balita diri sa amon pisar nga ginapasugtan ang ini nga face-to-face visit sa mga sementeryo sa sa Piesta Minatay nagapanawagan ang amon diri nga mga barangay officials sa banwasang Kalibo sa mga pumuluyo nga magtemprano na lang sang pagbisita sa ilang nga mga mahal sa kabuhi nga nagtaliwan na para malikawan ini nga pagdulot dutanay kay man based to sa information may mga augmentation man nga matabo ang iban nga mga barangay officials ang ilang nga mga action team mag-augment man sa mga barangay nga kung sariin dito nakatalana ang amon nga mga public cemetery pero apisar sini nagapanawagan sila nga hindi na lang gid pag-itama sa November 1 ang pagkadto sa mga public cemetery. Amo lang ini so far ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome at good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Samong diri mga balita. Siya sa Hatis, kaya binalabot naman ang pangabot sa system countries regarding sa silang pinabuto na pagka-plus talaga tayo
Kaya tapos gano'n na nagbulag-bulag kaya pag-bulag pagkakais gilpayan luwara gano'n father so artikulo ining arbate na magpapagayon sa Santos Luisa sa mga katoliko ng Sementeryo aton sa mga kapalikan sa palabuton nga piyesta minatay. Sunod rin sa panahon sa nga administrador sa copies Yaman Junior sa Irene Labi Perial na napakaligar sa obispo ng administrador tao magpapalik na sila sa ilang sa Nobyembre 1 sa Vesperas Pilipinas nila tayo magpapatuloy sa pagdivisyon sa mga lutsyo o kung naman sila sa simenteryo katoliko ng paglaro doon sa simenteryo katoliko ang pagpapatuloy sila pagdivisyon sa mga lutsyo pagandang sila Nobyembre 2 at mo sila nga piyesta minatay mayroon sa pagangatan ng mga Santos Luisa sa simenteryo katoliko sa Gihapon kagaman sa mga sila ng simenteryo so pwede rin lang makahingi sa ilang sila mga sa ilang mga pangkaya so pwede rin makabusa ng subaw o makapalusa sa mga private cemeteries provided na maglalaong lang sila Tagagin siya sa pagsilbar sa piyesta nila tayo kaya sulagan siya sa silingan ng kinala natin yung pamilya natin sila mga katuloy ng pamilya natin sila mga katuloy mabuhi agod mabuligan mapapatulong man sa langit kaga maluwas kay ginapahanumdom nyo dire isa subject for change pa rin. Sa mga pagsulundan na IATF ay nagkakumpuryo ng ibigay simbahan, nagasunod sila. Pagaging pangabalong sa mga padulong sa cemetery, kung nagbayo ang mga sa mga formal, hindi na din nagpadulong. Ito sa party ng mga padulong ng cemetery, nagabigay kaya sila namin kung Father Emilio, balaan para man sila simenteryo gani dapat ining respetuhon agagin pangabayan man sining ang mga minimum health protocols sa alamot man tayo sa gubat namin amin sila Provincial Disaster Reduction and Management Office sa Mantubi Aralina ang preparado naman panabuton na tayo sa amon gani diri pagkulang sa amon diri pagkararimo ang OIC siya atong Shula Artelier ginapaya sige nga sa deployment na mag-umpisa sa October 30 sa sa mga sementeryo labi na sa mga bagyo mga sementeryo sa mga syudad sa Rahas sama sa nasyonal sa house level ibigay mga balagyo sa cemetery wala sila mga piyesta na tayo sa yun sa mga ginpaya ngayon mga training sa sila mga mga kapdanan sa silang pag-gayon silang mga pagbantay sa cemetery pwede na police, BFP ang nakatapunan sa labi ayaw din na nabulin abang sila na pagsaulog sa piyesta nila tayo na matalinsay sa iba't pala nga balita kahapon ganing adlaw sa pagpanagtag sa educational assistance subukan sa mga medical check-up ang amin sila opisina sa isa din ka board member yung person na board member matapos sila siya na nakabatong sa building nagikan sa tulong pag-tourist tulong ng dito yung representative sa tulong na pag-tourist siya representative Howard nag-upo din siya sa pagpanghatag man sa nga tiga 2,000 pesos nga education assistance para sa mga 2,000 man ka mga benepisyaryo ng mga estudyante sa Primero Distrito.
may man siya member sa member sa first district kagi na kaya na kapakaisaya representante na nagikan sa Pinoy Party List kaga so naman gani siya ginapahayag sa representante nagikan sa Pinoy Party List yung siya Representative Howard Junto na ayun nga gani sila mga gitanan ang tumandang sa City. Sila dito sa City kanila uman pa ang mga bulig man nga igahatag sa siya naman sa kapis kaya aman na sa mga declaration may pagpanghatag man sila sa mga sport equipment sa mga binutuan aman na pagpanghatag sa gyapon sa educational assistance sa mga probinsya sa kapis kaya sa lawisanan yung syudad sa Madamo gid nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Sa Mondri ang mga nagapanguna nga balita ti mas ginhugtan padari sang Iloilo City Government ang ginapatuman nga border control checkpoint agud nga timalikawan ang pagsulod sa baboy halina sa Iloilo Province sa ginapatihan mayara sang African swine fever. Di kahapon nagpadulong man kita dito sa Banwa sang Uton kag gina-checkar taman ang mga checkpoint areas may ara na sang Shama ka mga checkpoint areas dito ang ginabantayan sang aton tagsa ka mga personnel sang Philippine National Police mangin ang personal sang local government unit kag Department of Agriculture. Di may mga information kita dari nga nabaton kahapon nakapakigsug-ilanon kita dito sa mga nagabantay man sang checkpoint off the record may ara na kuno sa mga baboy dito sa ibang nga barangay nga nagkalamatay. Di ang ining mga baboy sa mga kaiping nga mga kabarangayan sang infected nga barangay sang African swine fever gin paidalom naman sa test ginkuhaan na sila sang blood samples. Within 2 to 3 days magwa naman ang resulta kung bala positive sa African swine fever ang ining mga baboy sa ibang nga mga kabarangayan o kung hindi. Samtang sa ibang dari namon nga mga balita, preparado naman ang Bureau of Fire Protection Western Visayas may kaangtanan sa nagahilapit nga tigkalalaga o Plan Kaluluwa 2022. Ang target dari nila nga zero fire incident gid sa tigkalala ganing hugot ang ilang kampanya sa komunidad kung paano malikawan ang pagluntad sang sunog. Samtang handa naman ang Department of Education sa full implementation sang face-to-face classes sa Western Visayas. Nga umpisa sa November 2, wala na sang pampubliko nga eskwelahan na magapatuman sang blended learning. Samtang aton bala ni istoryahan adra Bomboan grabe galino ang Maskara Festival dara sa inyo. Kaya makadto gid dara si President Marcos dako gid ini nga dungog para sa Bacolod kag Negros Occidental. Pero ti ang seguridad lang gid sa pamilya Marcos dapat nga halungan kag hugot gid dapat ang security measures sa Bomboan. Correct. Kaya nga, Bombolinsi, isa slak pamilya, first family gid, no? So, bata, asawa, kag si President BBM, abi, si President Bongbong Marcos. That's why signal jamming. Asa subong, amo ganin na Bombolinsi nga, why gidya ginahambal, san ugid bala, no, ang adlaw. Pero may mga meetings man today with the Presidential Security Group para ma-finalize kaya ginatanaw gidiriya ang highlight diri gislaya makadto sa street or sa arena dance competition sa Paglaom Sports Complex sa mga paindis-indis sa mga kabarangayan. Bombolinsi. Grabe no, first family gid bugos gid sila nga pamilya makadto dira. Di sa Kalibo ya Bombo April kay ti daw lapit naman ang ati-atihan una pa kamo gani sa amon sa pagselebrar. May plano man ninyo dira nga gobyerno nga ti-imbitaron man ang first family Bombo April. Ay ti, daw Waiman Bombolensis ang nagligad nga opening salvo. Nakatalana tani, no? Ginimbitahan si Vice President Sara Duterte Carpio, pero daw Waiman na dayon ang iyang pagkadto diri. Pero gin-negosyar to actually sang amon nga Aklan 2nd District Congressman kay Congressman Ted Haresco, pero why siya nakakadto diri? Pero ang first family daw Waiman sang balita, mga artista kag banda ang amon nga gina-expectar diri Bombolensi. Kabay pa nga makakadto abisan si First Lady Liza Araneta Marcos na lang. Ti sa kapis ya Bombozalti kay ti kapistahan man sa masunod nga tuig. Putikan nyo lang dara inyo gobernador nga samtang subong palang blagado na si ang Marcos family kay do na namian gini nga daan niya si
President Marcos nga mag-attend basta gani happy joy ang event mo Zaldi. Amo gani Bombolin, sige man ang amon diri nga gobernador kalyado ni Inday Sara Duterte nga aton sini nga vice presidente. So hindi malayo na nga maimbitaran ni ang aton sini nga presidente subong man ang vice presidente kay nga first family no sa ining patigayunon manamon nga kapistahan nga nagabaha gid ang mga sipod. Tisamon dali gani bisan pa nga ti vocal sadto si Mayor Treñas sa pagsuporta kay Anay Vice President Leni Robredo sa pagpadalagan sini sa pagka-presidente ti bisan pa ginagad man sa gyapon na si President Marcos nga ti maglantaw man sa Dinagyang Festival. Nagligad pa yan nakapadala na kami to sang invitation sa Malacañang kay President Marcos nga gina-invite agod nga maglantaw man diri sa amon ka-amazing bala sang aton nga president mo kiti tanan bala nga festival kadtuan sang presidente naton. Sige, alang na gid ang akong nga tempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Gid nga salamat. Bombo Radio Western Visayas kag sa liwat para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 66 days to go before Christmas. 66 dias malalang mga kabinan kag Pasko na. Taghihapon ako ang inyong alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon
pagtuon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sa Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, pet sa 20 na kita sa bulan sang Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Maya na lamang kita sa 66 dias, 66 days to go before Christmas. Kagkaroon makabombo una kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Physical therapy student na si Cara Villarosa ginkoronahan bilang Miss Bacolod Mascara Universe. Mga nagdaog sa Miss Bacolod Mascara Pageant, nagpaambit sa Bombo Radio sang ila na batyagan matapos ang paindis-indis. Samtang babae nga traffic enforcer champion sa Dancing Traffic Enforcers Competition sang Bacolod. Mga evacuee sa Himamaylan bangod sa enkwentro sa militar kag NPA nakapauli na. Balita naman, national grupo sa mga millers nagpatag kun nga BBM Sugar ang ginhatag nga ngalan sa kalamay nga ginabaligya sa SRA offices. Plano nga pagkakasang mother tongue bilang subject gina-review pa sang DepEd. Balita naman, International Russian President Vladimir Putin nagdeklarar sang martial law sa 4 ka mga rehiyon sa Ukraine nga ila ginagaw. 8 patay, 18 pilason sa paglupok sang bomba sa gwa sang presuhan sa Myanmar. Balita espesyal, pagtunga sang mag-asawa sa Argentina sa ilang nga mga ido, gindesisyonan pa, sang korte. Sa balita sa negosyo, Philippine Economic Zone Authority naga-inganyo sa Korean investors nga magbutang sang negosyo sa Pilipinas. Balita sa lakat sang chismis, so kung sa aton sa balita sa entertainment, former 3 Division champion John Riel Casimero
kag subong man sa bahin sang ukon sa aton sining balita sa hinampang former 3 Division champion John Real Casimero kag Japanese veteran Rio Akaho maghampang sa ring sa bulan sang Disyembre. Sa balita sa entertainment, Ann Curtis kag Solen Yosef na magkaupod nga nagpadulong sa Disneyland kaupod ang ila mga bata. Philippine Standard Time 6 minutos na nakalipas sa takla na 6 sa mga kabombo kagamoy ato aton sa mga headlines. Kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga mga balita lokal po sa inyo sining matag balita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapauna nga balita lokal, nakuha ni Cara Villarosa ang corona sa Miss Bacolod Mascara Universe sa Grand Coronation Night ang ipadagan sa University of St. LaSalle Coliseum kagabi. Si Villarosa ang nangibabaw sa 15 ka mga kandidata nga nagpaindis-indis sa katahom kag kaalam. Siya ang mag-representar sa Bacolod City sa Miss Universe Philippines pageant. Ginkoronahan naman bilang Miss Bacolod Mascara World ining si Janine Hilera kag maga-representar sa syudad sa Miss World Philippines si John Marie Bordon ang giningadlan bilang Miss Bacolod Mascara International kag maga-compete sa Binibining Pilipinas. First runner-up si Erin Granada kag siya ang mangin representative sa Bacolod sa Mucha ng Pilipinas. Samtang second runner-up si Sandale Masangkay kag siya ang mangin tiglawas sa syudad sa Linay sa Negros. Si Villarosa ang nakakuha man sa mga special awards nga Miss Bello Beautiful, Miss Photogenic, Best in Swimwear, Best Gown Designer, kag Best in Evening Gown. I feel like I have a really big responsibility now because I'm going to be representing Bacolod in a national stage. But I trust that with the help of the organization and Aces and Queens that I'm going to make Bacolod very proud. I think now that I won and I have a title and more people know me, I can better use this platform or my voice to raise awareness on malnutrition, as mentioned in my advocacy, because this is something that is very close to my heart and I really want to tackle and help fix in our city. Ang kabahin sa pagpayag sa bahin sa announcement sa Miss Bacolod Mascara Universe winner na si Cara Villarosa. Sa question and answer portion para sa nabilin nga 5 ka mga kandidata, lunsay sila nga ginpamangkot kung dapat pa bala nga maghihom liwat ang City of Smiles sa pisa sa dako nga halit ang gintugas ng pandemic kalakip na sa mga negosyo. Sa sabat ni Villarosa, ginpagsining nga bilang City of Smiles ang Bacolod dapat nga may ehemplo sa nabilin nga bahin sa punsod sa pagpakita nga pisa sa mga pagpanghangkat nga ginapatubang mayara sa gyapon sang kusog. Sunod diri mas ginapili sa mga taga Bacolod nga magbangon nagikan sa kalisod kag magyuhom. Gani nga magpasalamat ini nga siya ang isa ka Bacolod nun. Much like the rest of the country, the people of Bacolod have gone through so much during this pandemic, including losing business. Should the City of Smiles smile through all of this? Being the City of Smiles, I think we have to set an example to the rest of the country. We have to show them that even if we're faced with these challenges, we are strong, we choose to rise from it all, and we still decide to smile. And for that, I'm so thankful to be standing here as a Bacolod nun. Ang sabat naman ni Miss Bacolod Mascara Universe Cara Villarosa sa question and answer portion. Si Miss Universe Philippines 2020 fourth runner-up Billy Hackinson kag Miss Universe Philippines Charity 2022 Pauline Amelix ang nangin host sa Coronation Night. Samtang dako ang kalipay sa mga kandidata sa Miss Bacolod Mascara 2022 nga nagdaog kagabi sa Grand Coronation Night yung patigan sa University of St. LaSalle Coliseum. Kadungan sa mga nagpagpasalamat, naghatag man sang mensahe ang ginkoronahan bilang Miss Bacolod Mascara Universe nga si Cara Villarosa. Siyang natala nga mangin representante sa Bacolod City sa masunod nga Miss Universe Philippines. Sa iya nga pagdaog, pahanumdo man sini sa iban nga mga babayi nga hindi magkahadlok nga magpasakop sa kangay mga aktibidad apisar pa nga manubo
maitom o kon lain ang body shape. Patag ni Villarosa nga diversity ang liyabe sa kalibutan sang pageantry sa subong nga panahon. Ganin nagapati ini nga sarang nga makita ang kinaiya kag may makaapresyar sang kada persona. Sa karon siyang graduating na sa kurso nga physical therapy sa Riverside College. Gani pagagamiton sini ang nadagan nga cash prize bilang savings sa natalanan sini nga pagpangita sang trabaho kasubong man magabulig sa pamilya. Dako ang pagpasalamat sini sa iya nga team sa organisasyon kasubong man sa iya nga mga pamilya. Aminado si Villarosa nga mabugat ang responsibilidad nga yara sa iya karon nga ini ang magarepresentar sang Bacolod sa national stage. Gani nagasalig na lamang ini sa ubay sang organisasyon kag Aces and Queen. Pasalig sini nga iya tingwaan nga mas mangin proud pa ang syudad sa Bacolod. Karon nga mayara na ini sang titulo kag madamo na sa nakakilala. Paggagamiton niya man ang ini nga platform agud nga makapalabot sang awareness sa iya nga malnutrition advocacy. Ginapasalamatan man sini nga madamo nga mga supporters kag ginpasalig sa Miss Bacolod Mascara Universe nga hindi sini pag-take for granted ang kadalagan. Congratulations, candidate number 8, Cara Villarosa. You are Miss Bacolod Mascara Universe. Ang kabayan sa announcement kay Miss Bacolod Mascara Universe, Cara Villarosa, samtang halos naman, kung hindi naman makapati, ang ginkurnahan nga Miss Bacolod Mascara World nga si Janine Hilera sa iya nga pagdaog. Siya ang magatiglawa sa masunod nga Miss World Philippines. Payag ni Hilera nga pagagamiton sini ang platform para ipalapnag ang iya nga advokasya. Kasubong man mangin representante para sa syudad sa Bacolod. Aminado si Hilera nga mangin mabudlay ini sa iya bilang isa ka nursing student kag student leader. Apang nagapati ini nga iya ini masarangan sa bulig sa mga nakapalibot sa iya. Panumdum sini sa mga luyag labuton ng ilang mga passion. Apang nagapangatubang sang pagtilaw nga hindi ini pagbuyan kag tinguan nga malabot bangod yara lamang ang paghigugma kag pag-ubay sang Ginoo. Actually, I still can't believe that I won. So, it's a feeling of excitement at the same time because, I'm going to use this platform for my advocacy and, of course, represent Bacolod. Of course, it will be very hard as well since I'm also a student and also a student leader. But I know that I can overcome these challenges as long as I have the right people around me. Ang kabayan sa pagpayag ni Miss Bacolod Mascara World, Janine Hilera. Samtang overwhelmed naman kag ginakabing nga dako nga bugal ni Miss Bacolod Mascara International Jan Marie Bordon nga siya ang napilian nga magarepresenta sa syudad sa Bacolod sa masunod nga Binibining Pilipinas Competition. Sunod diri ang pagkilala ang hindi lamang para sa iya kaugalingon kundi para man sa iya pamilya, mga abyan kasatanan nga nagsuporta sa iya. Aminado si Bordon nga agod nga makuha ang titulo sa Binibining Pilipinas. Ginakilangan sinisang coaches nga magatag sa iya sang dugang nga development kag mangin mas deserving sa pag-compete sa national pageant. I am feeling overwhelmed and very honored that I will be representing Binibining Pilipinas by Bacolod. My prize is not for me but also for my family and friends, and it represents not only for myself but for the whole that supported me. Achieving this title, I need to have coaches, but that coaches will be very development for me, and that development can make me deserving to be competing at Binibining Pilipinas. Ang kamay naman sa naging pahig ni Miss Bacolod Mascara International Jan Marie Bordon. Nakanda naman si Irene Granada, ang first runner-up sa Grand Coronation Night sa Miss Bacolod Mascara 2022 nga mga tilagwa o kontiglawas ng syudad sa mutya ng Pilipinas sa maabot ng Disyembre subong nga tuig. Tuman ang kalipay ni Miss Granada sa pagdaog sa titulo samtang dako man ang pagpasalamat sini sa mga padayon nga nagasuporta sa iya. Pasalig sini nga preparado na ini nga i-showcase ang Bacolod City sa national stage. Naglaom naman si Granada nga madala kang mapakita sini ang pagka-resilience kung sa din kilala ang mga Bacolod noon. Sa karon wala pa ini sa nakanda nga masunod nga plano, apang aminado ini nga mangin hectic kag busy ang iya sini nga schedule, labi na gid nga pila ka bulan na lamang kag magahiwat na ang hiwato naman ang mutya ng Pilipinas Competition. Dako gid ang pagpasalamat ni Granada sa mga nagsuporta sa iya bangod santo diri. Siya ang wala nakadaog kun hindi bangod sa mga nagasalig sa iya. I feel very happy and grateful for the people who continuously support me, and I'm willing to showcase
Bacolod in the Mutya ng Pilipinas, 2022. I still haven't had a plan yet, but I will do my best to prepare, and because it's already in December this year, so it will be very busy and hectic for me. Ang kabay naman sa pagpag ni Miss Bacolod Mascara 2022 first runner-up, Erin Granada. Samtang second runner-up nga si Sandale Masangkay, mangintegrawas naman sa syudad sa Linay, sa Negros. Samtang si Hazel Nagarang ginhingadlan nga champion sa Dancing Traffic Enforcer sa final round ng Mascara Festival sa North Capitol Road kahapon. Second place naman si Richelle Barrios kag third place si Arturo Ligasin. Sila nakabaton sang cash prize kag gift pack. Samtang ang 11 kaiban pa nga mga enforcers nga nakigbahin sa contest sa nakabaton sang consolation prize kag gift pack. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Nagar, makabi nga birthday gift para sa kadlawan sini sang Martes ang iyang pagdaog sa Dancing Traffic Enforcer sa Mascara Festival. Sunod sa iya kadlawan sini sang Martes apang naglain ng iyang pamatsyag, gani hindi na ini kuntani makigbahin sa final rounds ng Dancing Traffic Enforcers kahapon. Apang para sa espiritu sang Mascara Festival, gintungan sini nga matapos ang kompetisyon. Si Nagar nga residente sa Bacolod akon Barangay 12, ang masobra 6 katuig na nga nagatrabaho sa Bacolod Traffic Authority Office akon bitaw bilang isa ka job order employee. Ikaduha na ini nga kahigunan nga siya nakigbahin sa nasambit nga kompetisyon kag sadto siya ang 5th place. Gindidikar sini sa iya nga pamilya kag siya mga supervisor sa South Sector ang iyang kadalag-an nga wala untat nga nagasuporta sa iya. Yesterday, it's my birthday. Kintrangkaso ko, that's why wala ako ka-traffic sa akong nga area. So, I decided na hindi ko magulpot sa competition. But for the spirit of Mascara Festival, nintingwaan ko din na maumpawan ko maski papano maka-intra ko sa competition for a fair play. Ang kabayan sa pagpayag ni Hazel Nagar, ang champion sa Dancing Traffic Enforcer sa Mascara Festival. Samtang nagpasalamat naman ang organizers ang kompetisyon nga si Tots Jimenez Jr. nga nangin madinalag-on ang event. Ginpasalamatan sini ang Ginoo sa maayo nga tiempo bangod wala nag-ulan sa mga petsa nga ginpatigayunan sang kompetisyon. Suno kay Jimenez, lunsay mga winners ang 14 ka mga nakigbahin sa traffic nga mga traffic enforcers. Suno pa diri ang ini nga kompetisyon ang agod maghatag lamang sang kalingawan apang madamo nga mga foreigners kag mga tagaluwas sang probinsya ang nagpadulong sa syudad agod maglantaw sini. Pasalamat kita sa Dios kay sa tanan nga aton nga mga performance no for 6 days since October 5 wala gid nagulan. Kinlunggan niya gitanay para matapos ang aton programa. So for the experience of course, naging experience para sa aton nga mga Bacolod Dancing Traffic Enforcers ang isa ka kompetisyon nga malingaw. Ang kabayan sa pagpayag ni Tots Jimenez Jr., organizer sang Dancing Traffic Enforcers. Samtang dugang pagin nga balita lokal, aprobado na sa first reading sa sesyon sa Sangguniang Palunsod kahapon ang kapin sa 3.25 billion pesos nga General Fund budget sa Bacolod City para sa 2023. Sunod sa kay Councilor Thady Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriations sa Sangguniang Palunsod, mayara pa sa patigayunon nga hearing sa kada departamento na tuoy sa annual budget kaini ang magasugod sa bulan sa Nobyembre. Sunod sa konsehal, madamo pang tion bangod sa Disyembre 31 pa ang deadline sini. Sunod sa iya dako nga bahin sang budget ang payroll sang regular employees na nag-cover sang kapin 45% sa bahin sang annual budget. 20% naman o kung kapin 300 million pesos ang para sa pundo sa bahin sang Disaster Risk Reduction and Management Office o kung sa bahin sang DRRMO. Nagbutang naman si Mayor Alfredo Benitez sang 50 milyones pesos nga budget para sa Bacolod City Comprehensive Health Insurance Program ukon ining back chip. Sunod sa iya magatawag ini anay sa Budget Office kag iga-explikar sini sa ila ang budget amo pakadto niya sa nagkalilain nga line departments. Samtang ipayag naman ni Saison nga may plano ang syudad nga mag-loan apang kinahanglan pa sa approval sa bahin sa local government finance. So wala naman ini naghatag sa dugang nga detalye na tuhoy diri. Ma-hearing kita sa different departments which we will do after Pistaminatay. Because my deadline is still December 31.
So damo-damo pang time ta. 3.250. 3,250 million. Ang dako na nga bulk is payroll. Payroll sa regular employees. Ang kabay sa pagpayag ni Bacolod Councilor Thady Saison, Chairman sa Committee on Finance and Appropriations sa Sangguniang Panlusod. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, nakapauli na ang tanan nga mga evacuee sa Barangay Carabalan matapos na clear na sang militar ang area kahapon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, nakabalik na sa ilang nga puluyan ang mga residente sang Sitio Medel, Sitio Sigang ag Sitio Campayas. Sa tinilikdan nga adlaw bangod natapos na ang clearing operation sang militar, suno kay Pasaporte luyag nila anay nga masiguro nga clear na ang area antes gin pabalik ang mga pumuluyo para sa ilang kaluwasan. Madunduman nga sa masobra 18,000 ka mga residente nga naapektuhan sa enkwentro. Kapin 3,500 sa mga ini ang nagpadulong sa evacuation centers. Okay na ang Himamaylan. I think the other day pa, medyo nagbalik na itong mga evacuees sa respective area, especially itong dito sa may Campayas. And I think, amo ng mga ulahin yung siling ko gusto din naman i-clear para sigurado na safety ang pumuluyo. Ang kabayan sa pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakalipas sa takla na 6 sa aga mga kabombo. Amo yan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita lokal. Sabay naman sa balita national, international. Kaiban pagid nga mga detalye sa nagapangunang nga mga balita. Duga nga mabalita aton panumbalikan. Pagkatapos, gid lamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa takna 6 sa aga mga kabombo kagkaron. Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapuna nga balita national. Ginpatag sa presidente sa Sugar Milling Company nga involvado sa produksyon sang kontrobersyal nga BBM Sugar ang rason sa likod sang branding sa nasamit nga produkto. Gipayag ni Minnie Chua sa Victoria's Milling Company nga ini ang ila pamaagi agud nga mapos nga makilala ang kalamay sang sa iban nga mga brands. Patag sini nga ini ang inisyatibo sang pribadong sektor kag gingamit nila ini nga barka agud nga mas mapos ini makilala batok sa iban nga mga kalamay nga yara sa merkado. Adugang paniya nga pamaagi man ini agud nga mapakita ang suporta sa administrasyon kag kung mapaganhagan ang pagtaas ng presyo ng kalamay sa merkado. Ang Victoria's Milling Company, isa sa mga bills nga nag-offer sa paghatag ng kalamay sa gobyerno agud nga ibaligya sa balor nga 70 pesos kada kilo. Naibaluan nga ang Sugar Regulatory Administration kung SRA ang nag-umpisa nga magabaligya sa kalamay sa Lunes agud nga mabuligan ang mga konsumidor. Ilabi na sa tuman nga pagsaka sa presyo sa mga balaklon. Pahayag sa Department of Agriculture nga ini ang temporary measure samtang nagahulat ang publiko sa pag-stabilize ang presyo ng kalamay. Manumduman nga ang BBM Sugar label sa packaging ay nag-ani sa mga pagbatikos. Sabayan sa social media, bangod sa ini ang elections nga gingamit ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gani ginakabig ini sa iban nga pagpamulitika sa basic commodity. Ang BBM Sugar ang ginabaligan na sa SRA offices sa Quezon City kag diri sa syudad sang Bacolod. Samtang ginpayag sa Department of Education o DepEd nga padayon pa nga gina-review ang plano nga pagpalos ang subject teaching nga mother tongue sa grade 1 to grade 3 students. Suno kay DepEd spokesman Michael Powa, wala pa sila sang final nga desisyon sa pagpalos ang mother tongue bilang subject bangod sa karon. Ongoing pa ang konsultasyon sa mga eksperto kag sa mga stakeholders sa bilog nga pungsod. May kangtanan sa ginapatigayon nga K-10 review na ibaluan nga sang Lunes ginpayag ni Education Undersecretary Ipim Sing sa Senate hearing nga ang 50-minute mother tongue language subject ang pagabuslan sang reading kag math programs. Apang ang mother tongue language ang padayon nga paggagamiton bilang medium of instruction sa mga bulutuan. Payag ni Dinseng nga ang butang ang padayon pa nga gina-finalize sa ginadiskusyonan na sa consensual basis. Nagpamatok naman sa plano si ACT o ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa panindugan niya antikang paatras gikan sa ginatuyo nga paghatag sang better quality education sa mga pamatanon kasubong man ang pag-promote sang matudtuod nga nasyonalismo. Samtang liwat naman na nagpanawagan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa pagpanugya naman sa madamo pa nga mga Filipino fishermen nga magtipon sa West Philippine Sea agon ipakita ang panindugan sa pungsod sa ginagawan nga teritoryo. Gipagwa ni Senator Robin Padilla ang panawagan kadungan sa budget presentation sa Department of Agriculture sa Chamber. Ang BFAR, isa sa mga attached agency sa Department of Agriculture. Payag sa senador nga sangyara ini sa lugar, nakita niya ang pagkinahanglano naman sang pagduging sa mga Filipino fishermen agud nga mapakita kag mapamatudan sa kaingon nga China nga ini ang ginapanagyan sa Pilipinas. Suno kay BFAR Assistant Director Samuel Malvas, ang hensya ang may ongoing program nga nag-deploy sa mga mangingisda sa mga isla sa West Philippine Sea. Adugang pasini nga nag-deploy man sa mga monitoring, control, and surveillance vessels agud nga mag-assist sa mga mangingisda. Nagpangatag man sa dalagko ang mga fishing boats ng BFAR para sa mga nasamit nga mananagat. Samtang ginhingyo naman ni Padilla sa BFAR nga maghatag sa mas komprensibo nga report na tuhoy sa programa.
Kag sa ato na katapusan nga balita national, masobra 4,000 ka mga empleyado sa Mactan Economic Zone o kon MEZ ang nadulaan sa trabaho matapos mag-anunsyar ang pila ka mga manufacturing companies sa pag-layoff sa mga empleyado bangod sa naganubo nga global demands para sa mga luxury goods kag nagalala pa nga inflation. Naibaluan nga 4,000 ka mga empleyado ang na-retrench gikan sa 5 ka luxury goods manufacturers, samtang masobra 1 ka gatos ka empleyado naman ang gin-layoff gikan sa kumpanya nga naggahimo sang cotton bud sa economic zone. Suno kay MEZ Administrator Abby Alog, ini nga development ang natabo matapos nga nag-untat ang mga operasyon bangod sa ilang nga kaperdihan. Payag ni Alog nga bangod sa pagnubo sang ilang nga customer globally nga gindugangan pa sa global recession kag wala ginalauman niya pagsaka sa inflation rate, ang mga negosyo nakaangko na ang aktual nga kaperdihan. Nakapanagtag naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sang financial kag food assistance nga nagabalor sang 2,000 pesos to 5,000 pesos sa mga displaced workers. Suno kay DSWD Undersecretary Alan Tanhusay, tuman kadako sang numero sang retrenchment kung ipaanggid sa na-record tinalikdan nga tuig. Samtang mga kabombo liton kita sa ato nagapaunang nga balita international. Una kita sa Russia. Gimpaydalom ni Russian President Vladimir Putin kahapon ang 4 ka mga rehiyon sa Ukraine nga ginangko na sa Moscow sa tilikdan nga bulan bilang ilang nga teritoryo. Sa televised remarks para sa mga miyembro sa Security Council, inmando ni Putin sa gobyerno ang pagtukod sa Special Coordinating Council sa idalom ni Prime Minister Michael Mishustin sa pagtrabaho kaupod sa mariyon sa pungsod Russia agud nga ma-boost ang war effort sa Moscow sa Ukraine. Ang tikang gibuhat halos wala o kun 8 ka bulan humalin sa nag-umpisa ang giyera ang nagamarka sa latest escalation ni Putin sa pagbawi naman sa sunod-sunod sining dalagko nga kaperdian sa kamot sa Ukrainian forces humalin sa mag-umpisa ang bulan sa Setyembre. Amo ini nag-abot kadungan sa adlaw sa ang Russian installed officials sa Kherson ay isa sa 4 ka mga naagaw nga reyon ang nagpayag sa mga sibilyan nga bayaan na ang pila ka mga lugar bangod sa ginalauman nga pag-atake sa Ukrainian forces. Payag ni Putin nga tikang nga ginhimo sini ang magabaskog o kung magapabaskog pa sa estabilidad sa ekonomiya, industriya kag produksyon. Binasuporta naman sa ginatuwag sa Russia nga special military operation. Sunod diri ila ginatrabaho ang pagsulbar sa tuman ka komplikado large-scale tasks agud nga masiguro ang masaligan nga buwas damlag para sa Russia kag sa future sang ila sini nga mga pumuluyo. In this regard, let me remind you that in the Donetsk People's Republic, the Luhansk People's Republic, as well as in the Kherson and Zaporizhia regions, martial law was in effect before joining Russia. Now, we need to formalize this regime within the framework of Russian legislation. Therefore, I signed a decree on the introduction of martial law in these 4 subjects of the Russian Federation, so it will be immediately sent to the Federation Council. Ang kamay naman sa pagpag ni Russian President Vladimir Putin pinaagi sa interpreter. Kag sa ato ng katapusan nga balita international kadto naman kita sa Myanmar. Hindi magdubo sa 2 ka mga bombang nagsigabong sa guwasang prisuhan sa Yangon, Myanmar kahapon kay giniya nakapatay sang 8 ka mga persona samtang 18 naman ng pilason. Ini ang latest nga pagpangbomba nga nagtayog sa commercial hub. Ginpahayag sa statement sang team sang junta authorities nga nag-igo ang bomba sa mga nagapila nga mga individual nga magadulong kuntani sang parcels para sa mga inmates sa insane prison. Apang wala na naathag kung pilagid kapag sigabong ang nagluntad. Ginbasol naman sang hunta sa mga terorista ang pag-atake kay ginpahayagan na lakip sa mga napatay ang 3 ka mga staff sa prisuhan kag 1 ka na 10 anyos nga bata nga babayi. Dugang pa sini nga naka-defuse man ang mga security forces ang 1 ka homemade mine device nga nakita malapit sa lugar. Payag sang isa sa mga witness nga nagapila sa counter nga ang una nga pagsigabong ang nahitabo kapin alas 9:30 sang aga oras sa Myanmar. Dugang pa nga ini ang ginsundan sang 2 pa ka magkasunod nga pagsigabong nga ginsundan sang pagnilupok. Santo naman sa isa pa ka witness, gilin man niya gin-lockdown sang security forces ang palibot sang colonial era prison kasunod sang pagsigabong. Samtama kabombo liton kita sa aton sa balitang espesyal kung magbulagay ang mag-asawa. Diin magakadto ilang mga
hindi kabataan, kundi ido. Ini ang gindesisyonan sa isa ka family court sa Argentina matapos na nagbulagay ay isa ka mag-asawa nga may duha ka mga ido. Wala sang may mga kabataan o kung wala kabataan ng mag-asawa, kasanday Amorina Abascoy, 47 anyos, kag Emmanuel Medina, 42 anyos, nga nagaupod na sang 15 katuig. Sunod sa korte, magakadto ang ining ido nga sanday Papay kag Abascoy, samtang isa naman kay ido nga si Kiara ang magakadto kay Medina. Sarang man nga magbulos-bulos ang ex-couple sa mga ido. Wala ginapagwa ang detalye sa desisyon kung paano kayuhon sang fur parents ang posible nga pag-inaway sa kalanon sa duwa ka mga ido. Sunod sa abogado, ginapakaon ni Medina sang empanada ining si Kiara. Siyam katuig, samtang healthy diet naman ang ginapakaon ni Abascoy kag Papay, 6 katuig. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginpayag sang opisyal sang Philippine Economic Zone Authority nga sila makikita sa mga Korean businessmen sa Philippine-Korea Investment Forum sa Seoul, lagod nga makaganyat pagid sang dugang nga Korean investors nga magsulod sa Pilipinas. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Ginainganyo sang Pilipinas ang mas madamo nga mga South Korean investors nga magpadulong sa pungsod. Suno kay Philippine Economic Zone Authority Officer in Charge, Deputy Director General for Finance and Administration Alem Giapal, sila ang makikita sa mga Korean businessmen sa Philippine-Korea Investment Forum sa Seoul. Suno diri sila ang nagalaom nga mangin-aware ang mas madamo nga mga investors sang economic opportunities nga ma-offer sang Pilipinas. Suno sa iya paagi sa pagpresentar sang incentives nga gina-offer sang gobyerno kag high quality development sang pungsod, maka-generate sang interest kag maka-attract sang bag-o nga mga investors. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay may baylo nga 58 pesos and 75 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 52 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 51 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 6 centavos. Kag ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 65 pesos and 95 centavos. Tubtob 66 pesos and 49 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 85 centavos. Tubtob 66 pesos and 95 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 78 pesos and 70 centavos, tubtob 78 pesos and 95 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ato na batian ang aton nga balita sa negosyo upod kay Bombo Jairi de los Reyes. Kakaroon kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Mag-aato bangay sanday former 3 Division champion Janril Casimero kag Japanese veteran Rayo Akaho sa bulan sang Disyembre. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Magabalik na sa ring si former 3-time champion John Riel Casimiro sa ihampang batok kay Japanese veteran Rayo Akaho. Suno sa Asian Boxing ang hampang ang panigunon sa Disyembre 3 sa Paradise City sa Incheon, South Korea. Si Casimero ang may record nga 31 wins, 4 losses kag 21 knockouts. Bilang isa ka pro, ang uling nagampang sa Agosto tuig 2021 sa iya naluto si Guillermo Regondo via split decision. Wala sini na depensahan ng iyang WBO World Bantamweight title matapos sa lutos sang makadua ka beses sa iya mandatory contender sadto nga si Paul Butler. Samtang si Akaho naman, ang isa naman kaanay world title challenger nga may record nga 39-22 kag may ara sang 26 ka knockouts. Sa iya ulihing hampang nalutos ni Akaho si Filipino Pag Edrin Dapudong via knockout sa opening round. Samtang sa aton sa FIFA World Cup trivia, dako ang ekspektasyon sa performance ng host country sa World Cup. Gani, nagapaninghuagid ang Qatar nga hindi lamang sa pagpanami sa ilang venue kundi sa pag-train sang ilang mga delegates. Nakahibalo bala kamo nga sa maragta sa World Cup, ang South Africa lamang ang nagaisahanon nga host country nga na-eliminate sa first round. Ang South Africa nga mo ang host country sa World Cup, 12 na katuig ang nakaligad
ang na-eliminate sa first round sang FIFA World Cup 2010. Amuyad to ang mabalita sa patag sinampang ini si Bombo Poncispino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Tama kabombo sabay naman sa aton sininga showbiz news. And Curtis kag Solenio Saf magkaupo nagpadulong sa Disneyland agud nga makikita kay Mickey kag Minnie Mouse sa Japan. May chika si Bombo Jerry de los Reyes. Gindala sanday Ann Curtis kag Solen Yusuf ang ila mga kabataan nga sanday Dalia kag Thailand sa Disneyland agud makikita kay Mickey kag Minnie Mouse sa Japan. Sa Instagram updates ni Curtis kag Yusuf kaupod ang ilang mga bana nga sanday Erwan Yusuf kag Nico Bozico gin-treat sa mga ini ang ilang mga toddlers sa Tokyo Disneyland. Suno kay Ann matuod ginman nga happiest place on earth ang nasambit nga lugar kag lain sa karon ang iya eksperyensya sa pagpadulong diri bilang isa ka iloy. Ginakabig naman ni Solen ang Disneyland experience nga maayo nga paagi, agod iselebrar ang nagahilipit na nga pagkabunag sang ila ikaduha nga baby. Sa ila next adventure suno kay Ann, ila naman pangitaon ang mga Disney princesses. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sabay naman sa aton sila Kats ng panahon weather update kita mga kabombo ang aton sini pinaka-latest nga weather update. Live and direct ikan sa aton si Bombo Weather Center. Upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Ang Tropical Depression Obet ang padayon nga nagahulag padulong sa west-southwest nga direksyon sa kadasigon nga 15 kilometros kada oras samtang yara sa Philippine Sea. Ang sentro sang bagyo ang ulihi nga nasipatan nga nakabase sa 805 km east sa extreme northern Luzon. Ini ang nagadala sang hangin nga may kabaskugon nga nagadangat sa 45 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tub-tub 55 km per hour. Ang mabaskog nga hangin ang mabatyagan sa 220 km gikan sa sentro sang bagyo kag ini ang makaapekto sa Batanes, Babuyan Islands kag northeastern portion sang mainland Cagayan. Sa piyak nga bahin, ang shear line ng padayon nga mag-aapekto sa dako nga bahin sang northern Luzon. Ang bagyo nga nagahulag sa west-southwest nga direksyon ang ginalauman nga sa Biyernes ang aga magabaybay na sa general westward. Samtang ginalauman nga sa Biyernes sang gabi ukon Sabado sang aga ang bagyo ang magadangat na sa extreme northern Luzon. Ang naaminhan sang mainland northern Luzon ang inalantaw nga maapektuhan sang bagyo. Ginalantaw nga ang Tropical Depression Obet ang magabaskog pa antes ang paglandfall nga mahimo mahitabo sa Biyernes ang gabi o kung Sabado sang kaagahon. Ini ang ginalauman man nga magasanyog sa tropical storm kag mangin mas mabaskog pa sa liwat nga pagdangat sini sa Philippine Sea. Bangod tubtob sa tropical storm lamang ang Bagyo Obet, tubtob sa tropical wind signal number 2 lamang ang mahimo nga mapadaog sang pag-asa sa mga lugar nga malabayan sini. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius nga mayara sang 85% nga tsansa sa pagulan, ang hangin ng may kabasugon nga 1.3 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 25 to 30 degrees Celsius, nga may 51% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 0 km per hour, nga mostly cloudy. La Union, 26 to 29 degrees Celsius, nga may 97% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 1.5 km per hour, nga may heavy intensity rain. Rojas, 25 to 30 degrees Celsius, nga may 87% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 0.9 km per hour, nga may overcast clouds. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius, nga may 94% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 2.1 km per hour, nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:37 subong nga aga, kag magatunod las 5:28 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Grace din labato naga para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!
Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo, kag amoyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes sa Petsa 20 na kita sa bulan sa Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sini Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 66 dias, 66 days to go before Christmas. Standby na kamo mga kabombo sa aton si masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz Di Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, naging padala sa aton maukod nga tagpalamati, pagkabasaw na Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis may tigulo, Agrikultura. Departamento sang Agrikultura dapat mabutangan na sang nagapamuno. Amoy ni karon na ang kay Senador Pimentel ginaduso. Hindi ni masarangan nga ang presidente mismo ang magapungko bilang tiglikom sa among nga departamento. Isa na kagatos kadlaw ang nagligad sang magpungko ang presidente agud magpangalagad. Mangunguma nagalaom kay nagahulat. Mabuligan kag ang ila problema masabat. Sa karon padayon ini sila nga nagaantos. Ila produkto wala mapasanyog padayon nga kabos. Kay gobyerno padayon man nga naga-import sang bugas gikan sa luwas sang pungsod. Ginbutang sa tabtaban ang mga mangunguma nagaoriod. Bisan ang utod sang presidente nga si Aimee, nakulangan sa ginaobra sang utod sini. Wala matutukan ang agrikultura kay ginasalig na lang nato ng tanan sa iban nga pungsod. Dito kita nagapangumpra. Tani hindi na lang sang presidente ni paghapaan. Madamo pa man tao nga makasarang. Departamento sang Agrikultura pamunuan, problema sa mangunguma ang matalupangdan. Ang ini nga panguna-una kay pananawa naging padala ni Corazon Milievo sa Barangay Alihis, Bacolod City. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar 7 minutos sang nabilin antes ang alas sa 7 saga. Welcome diri sa pagpapangalagad isang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes sa Petsa 20 sa bulan sa Oktubre sa mga tiga 2022. Ika-tatlong adlaw sang Webes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita asara sa siyata nga takna sa mga aga sudarong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal.
Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Arestado banuway sa 21 anyos ang lalaki sa ginapatigayon nga bypass operation sa atong mga kapulisan na dira sa maya syudad sa Bago kag sa Northern Negros naman banawa kay nagligad nagaginuto kabala diri sa maya Bacolod, ilabin na sa Bacolod Police Station 1 and then maya raman sa issue 1 sa National Police Clearance sa dira sa maya Kabangkalan City Police Station. Sa masunod nga semana, mag-cater naman ang Cadiz City Police Station sa magakuha sa National Police Clearance. Mga detalye sini sa Piyakalinya, Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, may arasang 91 anyos na lalaki ang dakop sa ginapatigayon nga drug bypass operation dira sa may Bago City, no? Sa may barangay Sampinit, kag espesyalmente sa Purok Kalubihan. Ang arestado mo si Joshua Española, kag ini siya single pa, kag residente sa Purok Kamansi, barangay Sampinit. Nakuha sa iya ang 2 ka mga gramos nga ginapatihan shabu, kag ini Bombo Erling nagabalor sa 13,600 pesos. Kag mga recoveries amo ni siya ang 8 ka mga hits sa transparent plastic sachets. May unod nga ginaligra shabu, kaya pag isa ka ziplock transparent plastic, no? Kag isa ka 500 peso bill, orange lighter, kag may ara sang cash nga nakuha nga naga-amount to 125 pesos. Kag ini siya subong ang nakahulong na sa Bago City Police Station para pasakaan sa kaso may katanan sa RA 9165 o Controversial Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang, mamarling mga balita kay nadugangan ang unit, no, nga naga-cater sa ning National Police Clearance kay diri sa aton Police Station 1 lang sa Bacolod City kag Kabangkalan City. Correct. Well, sa Cadiz City, Bombo Erlin, mag-cater na sila next week. So maayo ni nga balita sa aton labi na gid sa mga gaistar bala malapit sa Cadiz City kag sa Cadiz City kay kung diri ka pa sa Bacolod mula magastos, no? Gastos ka tama kag balik-balik mo pa kung hindi may appointment na siya nga daan na mga Grace mo. Oo. Di ano ka pa po, Marlene, usi ka pa sang tiyempo mo travel sa pinaka-oras. Kung diraya sa Cadiz City, sa mga malapit or neighboring city, Marlene, na pwede ka dira kakadto, kag dira na lang mag-process para maka-avail ka sang police clearance dayon. At least sa mga taga Northern Negros, maduro di congest tagamay, Bombo Grace, kay sa subong pwerte ka nga pilahay baladra sa may Bacolod Police Station 1. Yes, Marlene, every Monday, amo gina ang pinakasako nga adlaw. The rest nga adlaw, mabuhin-buhinan lang gamay ang mga nagapila pero damo sa kihapon. Kaya naman niya sa Kabangkalan City, damo-damo man, no, mas mayo nga may ara man sa northern portion sa aton nga probinsya para nga madasig ang pagproseso sa mga kauturan ta labi na gid sa mga manug-apply bala ubra. Hindi na pareho sa una to balaya nga kon na nagakinanglan na ka police clearance makadto ka lang sa inyo nga police station. So what this time ma-online na ka na rin Bombo Grace and then makuha ka dira mapaset ka appointment sa bunabing adlaw nga may radrasang slots dason mabayad ka. Ang resibo amo na lang nidalon nimo sa mga gidesignar nga mga police station. So in Negros Occidental duha lang gid ni Bacolod Police Station 1 and then ang Kabangkalan City Police Station. So mayon ni at least madugangan ang dira sa Northern Negros. Yes, sakto gid Bombo Erlin. So next week bantayan ta ni kay for sure sa una nga adlaw kamo kini sa magakadto dira ang maga-process sa ilang police clearance. Sige, Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Erlin, and si Bombo Grace na labato nag-report pa sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na labaton na 1 minuto na bilinan sa galas sa Shata Saga. Standby ka mo magasunod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ng Biyernes, Oktubre 20, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 66 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, yung signal number 1 nakataas na rin sa ilang bahagi ng Northern Luzon, dalan pa rin sa bagyong si Obet ayon naman sa Pag-asa. Ang pagbabawal naman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGOS dito sa Pilipinas makakabuti para sa turismo ayon yan sa economic team ng gobyerno. Samantala, ang Supreme Court naglabas na rin ng mga guidelines sa mangyayaring oral argument bukas kaugnay pa rin sa inihaing petisyon laban sa pagpapaliban sa Barangay Sangguniang Kabataan elections. Ang Supreme Court naman inanunsyo na ang 14 na local testing centers para yan sa 2022 bar examinations sa buwan ng Nobyembre. Samantala, yung minorya naman sa Senado, abay, balak harangin pa raw yung pondo ng Department of Agriculture para din sa farm-to-market roads. Dapat daw mas tutukan ang food production. Pamunuan naman ng Bunuan Bukid National High School sa lalawigan ng Pangasinan, hindi pa rin makapaniwala matapos hirangin bilang World's Best School Prize for Environmental Action. Umano'y suspect naman na nasa loob ng Bilibid prisons, hindi pa rin itinuturing ng PNP na mastermind sa pagpatay sa isang broadcaster. Sa international news naman, alamin mamaya bakit nga ba mas ginagamit ngayon ng Russia ang tinaguriang kamikaze drones sa pambobomba sa Ukraine. Samantala, martial law naman dineklara din ng Russia na doon pa naman sa 4 na inangking riyon doon mismo sa Ukraine. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Kunin muna natin ang lagay ng panahon. Nasaan na nga ba itong bagyong si Obet at meron na rin mga lugar dyan sa Luzon ang nilagay na rin sa signal number 1. Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Nananatili ang taglay na lakas ng bagyong Obet habang ito ay nagbabanta sa Hilagang Luzon. Sa kasalukuyan mga kabombo, mga Kastar Nation, ito ay patuloy sa kanyang paglapit at pareho pa rin ang data na ipinapakita kung saan ay inaasahan nga ang landfall by weekend. Sa ngayon mga kabombo, mga Kastar Nation, narito ang ating data hinggil pa rin sa naturang sama ng panahon. At sa latest information ng Pag-asa Himawari data at ng lahat ng data ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, nagsasabi na ito ay nasa 805 kilometro sa silangan ng extreme northern Luzon. At ang pagkilos ng bagyo ay west-southwestward o pakanluran, timog-kanluran. Medyo pababa kumpara kahapon at ito ay may bilis na 15 km bawat oras. Mas mabilis kumpara sa 10 km kada oras nitong nakalipas na araw. So habang papalapit, mas bumilis pa. So may posibilidad na mas mapaaga yung tinatawag nating closest approach o yung landfall ng naturang bagyo kung magtutuloy-tuloy sa kanyang 15 km per hour na takbo ang naturang sama ng panahon. Samantala, ang taglay nitong lakas ay walang pinag-iba kumpara kahapon, 45 kilometers per hour. At yung kanyang gustiness o pagbugso ng hangin ay umaabot lamang ng 55 kilometers per hour. Ibig sabihin, yung taglay na hangin ng bagyong ito ay
may tuturing na mahina. Yun nga lang, may mga pag-ulan na maaaring magdulot ng malaking pinsala sa mga lugar dyan sa Hilagang Luzon. Samantala, nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa area ng Batanes. Ito yung area na dinaanan dati ng Bagyong Neneng at ngayon ay muli siyang nakaambak ang panganib ng Bagyong Obet. At maliban dyan sa Batanes, yung Babuyan Islands at northeastern na portion ng mainland Cagayan, yung bayan ng Santa Ana at Gonzaga ay nasa ilalim din ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Sa tracking ng Pag-asa DOST, mapapansin na ganun pa rin ang magiging takbo nito, ngunit dahil nga sa bahagyang pagbaba ay malaki ang tsansa na tumama doon sa tipmost ng landmass ng Luzon. No? Dati kasi ay sinasabi yung extreme northern Luzon. Malaki ang pinagkaiba. Pagka extreme northern Luzon, ito yung mga isla dyan sa dulong hilaga ng ating bansa. Habang yung northern Luzon, ito yung saklaw ng mainland, nangangahulugan, kabilang dyan sa mga maapektuhan, yung Ilocos region, ganon din yung Cagayan Valley region. So dito ay nakataas na ang babala ng bagyo bilang isa initially dyan sa may area ng Cagayan. Pero pagka lumapit pa ng husto ay maaari na ding magtaas ng hanggang signal number 2 dahil lalakas ito bilang isang tropical storm. Pagsapit ng Sabado ay nasa level na ito bilang isang tropical storm. Nangangahulugan na yung kanyang puwersa ay aabot na ng 65 kilometers per hour o higit pa. At yan ay maaaring magdulot ng mas malaking panganib at mas malawak na pinsala kung sakasakali na maglilinger o magtatagal mananatili sa naturang lokasyon sa loob ng mas mahabang panahon. Pero dahil 15 kilometers per hour, normal na takbo ito ng isang bagyo. Bombo Elmar? Yes, tama, Bombo Dennis, mula kahapon na 10 kilometros kada oras. Ngayon na naging 15 kilometros. So, bagamat normal, medyo bumili siya ng bahagya, Bombo Dennis. Meron bang posibilidad na magtaas pa yan ng signal number 3? Bombo Dennis, ang Pag-asa, ang Weather Bureau, how's that? Maaari pang umabot sa ganong, kumbaga, ito yung worst case scenario. Kumbaga sa level na yan ay maaaring magtaas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 3 at yan ay kung lalakas pa ng husto mula sa kanyang tropical storm level ang naturan sama ng panahon by Saturday. So ito yung pinaka-crucial na mga araw. Pinapakita nga natin sa pamamagitan ng ating Himawari data, yung may simbolo na letter D. Ito kasi yung sentro ng Bagyong Obet. At mapapansin na hindi siya ganun ka-organisado yung kaulapan. Hindi kagaya ng mga nakalipas na bagyo, kagaya ng Bagyong Neneng, hindi buo yung mga ulap na nakapaloob dito. Ganun pa man, may tuturing niya na blessing in disguise, Bombo Elmar, sapagkat ito ay ibig sabihin hindi concentrated, hindi ganun katinding mga pagbaha ang mararanasan kung sakasakali. Yun nga lang, ang bad news, saturated na yung lupa dyan sa area na yan ng Northern Luzon dahil nga kakadaan pa lamang ng Bagyong Neneng, yung iba nagre-recover pa lang, yung ilang low-lying areas hanggang ngayon, medyo may tubig pa. So kung may dadaan na panibagong sama ng panahon, ang tendency ay mas mabilis ang magiging pagbaha dyan sa mga lugar natin tinutukoy. Bombo Elmar, Bombo Ever at mga kabombo, mga kastar nation dito sa ating tinutugay gayong bagyo. Isang punto lamang briefly, bakit itong mga bagyo kadalasan bumababa siya, Bombo Dennis, katulad nitong nakalipas na Neneng at Carding, bumababa siya, hindi siya tumutuloy pataas ng husto doon sa pinakadulong bahagi ng Luzon talaga, Bombo Dennis. Okay, kung pag-aaralan natin yung mga typhoon path na tinatawag, sapagkat pagka sumasapit itong ganitong panahon, lalo na pagka tumindi na yung hangin na amihan, ang tendency, ito kasing amihan, ito yung tinatawag nating northeast monsoon. Bombo Elmar, Bombo Ever at mga kastar nation, mga kabombo. Pagka umiiral na yung hanging amihan, ang tendency ay itulak pababa. Itulak pababa yung anumang weather system, hindi lang bagyo. Pwedeng low pressure area, pwedeng
iba pang mga weather system na iiral, ano? Kahit intertropical convergence zone, yung area, kumbaga breeding ground ng mga sama ng panahon, itutulak din yan pababa sapagkat ang hangin nanggagaling dito sa may area ng China at Siberia, kaya medyo malamig yun. Pero pagka hanging habagat naman ang umiiral, yung nanggagaling dito sa may West Philippine Sea, ang tendency naman ay nagko-curve. Kahit direkta ng halos tatama na sa Pilipinas, ay umiikot siya at lumili siya patungo naman doon sa area ng Japan. So, yun yung tumutulak sa mga sama ng panahon. At ngayon, may umiiral tayong shear line. Kung lalakas ang shear line, mas maganda dito, Bombo Elmar, may mabuting epekto rin in a way. Ano? Sapagkat kung may malalakas na bagyo, ito yung bumabasag sa konsentrasyon ng isang sama ng panahon. Pagka may shear line, ay dumaan dito sa shear line, yung malakas na bagyo, nababawasan ng hanggang 50% yung kanyang lakas. At ang tendency ay mahina na pagka tumama sa lupa. At malaking tulong yan para sa ating mga kababayan, lalo na doon sa mga posibleng maapektuhan ng mga dumarating na bagyo. So, pagka may ganung umiiral at kung may ridge ng high pressure area, ito naman, nagtataboy din ito. Kumbaga, ito yung mga factors. Kumbaga, may mga tinutukoy tayo sa weather na ito yung mga anti-typhoon. So, kung may mga dumarating na sama ng panahon, ito yung tumutulak, ay ito yung mga blocking force. Maliban doon sa natural blocking force natin, yung Sierra Madre Mountains, Bombo Elmar. Maraming salamat sa Typhoon 101, Bombo Dennis. Maraming salamat. At mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala muna, ilan muna sa mga schedule ngayong araw ng Pangulong Bongbong Marcos doon sa MacArthur Leyte Landing Memorial National Park sa Barangay Candahog, Palo, Leyte magsisimula. Ang unang aktibidad ngayong araw ng Pangulong Marcos, ito yung kaugnay pa rin ng Leyte Golf Landing Anniversary. Ito po yung commemoration na nakatakda nga gawin mamayang alas 9 ng umaga. Mula doon ay agad namang dediretso ang punong hekutibo sa 75th Ormoc City Diamond Charter Day Celebration sa Ormoc City Superdome sa Ormoc City sa Leyte. Pagkatapos ng dalawang presidential activity ay babalik sa Metro Manila ang presidente para naman sa isa pang event. Ito ang gagawing pagdalo rin ng Pangulong Marcos sa 40th Philippine Business Conference and Expo Session 2022 inorganisa ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI at gagawin yan sa isang hotel mamayang hapon doon sa lungsod ng Maynila. Una rito kahapon naging abala din ang punong hekutibo na siyang nanguna sa anibersaryo ng Philippine Coast Guard at pagkagaling doon sa nasabing event ay lumipad siya ng lalawigan ng Samar at doon naman ay pinangunahan itong light-up ceremony ng San Juanico Bridge. Mamaya kukapatayin ng update dyan po naman sa Bombo Radio Tacloban. Samantala pa sa ibang balita, makikinabang pa umano ang sektor ng turismo kung sakaling ipagbawal na ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dito sa bansa. Ayon yan sa National Economic and Development Authority o NEDA. Sa pagdinig nga ng House Committee on Labor and Employment sa epekto ng POGO sa employment, ipinaliwanag ni NEDA Assistant Secretary for the Policy and Planning Group Lane Ducanes na mas malaki ang negatibong epekto ng POGOs kumpara sa mga kita na hatid nito sa ating bansa. Ito ang naging tugon ng NEDA officials sa pagtatanong ni Parañaque Representative Gus Tambunting kung maapektuhan ba ang ekonomiya ng bansa kapag ipinagbawal na ang POGO sa bansa. Saad pa ng NEDA official na makakaapekto sa reputasyon ng Pilipinas dahil nga sa mga fraudulent activities na may kinalaman sa POGO sa bansa, lalo na sa mga potential investors. Bagamat sinabi naman ng opisyal na maaaring mawalan din ang bansa gaya ng office rental revenues na nagmumula sa POGO, ay mas mahikayat naman umano ang mga turista mula sa China kung saan ipinagbabawal nga ang gambling para bumisita palalo sa ating bansa. Sa makatwid ang pagpapalakas anya ng turismo sa bansa ay makakabawi ang ating bansa mula sa mga pagkalugi. Samantala sa ibang balita naman, hiningi ni Finance Secretary Benjamin Jokno yung suporta ng private sector upang suportahan pa rin ang Marcos Administration's economic plan na naglalayong ilagay ang Pilipinas sa mga ranggo sa tinaguriang high-flying Southeast Asian neighbors. Ginawa ng kalihim ang panawagan sa ginaganap na Philippine Business Conference ang Expo. Binigyan din ng kalihim ang pagiging stable at pagsisikap ng business sector na manatiling malakas ang ekonomiya sa kabila ng matagal ng pagharap sa krisis dala ng COVID-19 pandemic.
O narito umangat ang ekonomiya daw ng Pilipinas ng 7.8% sa first semester na nagpapakita umano na kayang makamit ng gobyerno ang full year target na pag-angat ng hanggang sa 6.5% at 7.5%. Narito pa ang dagdag naman ng mga pahayag ni Secretary Jokno. To ensure that we have ample fiscal space while remaining supportive of growth, our recovery strategy will rest on the key pillars of fiscal prudence and extensive public investment in infrastructure modernization, digital transformation, and human capital development. I call on our partners in the business sector to support the Marcos administration's ambitious plan for the economic resurgence of the Philippines. Your continued engagement in policymaking, as you have done in previous years, will help us sharpen our policy toolkit and ensure that the Philippine business environment remains competitive and in tune with market realities. Let us work together to bring the Philippine economy to greater heights. Yan pa rin ang naging pahayag ni Finance Secretary Ben Jokno. Sa karagdagan pang balita, nakahanda naman ang mga eskwelahan na nasa ilalim ng Department of Education o DepEd para na yan sa full implementation ng face-to-face classes na nakatakdang manumbalik sa buwan ng Nobyembre. Ayon nga kay Vice President at Secretary of Education na si Sara Duterte, na simula pa lamang ng pagbubukas ng klase para sa school year 2022 hanggang 2023 noong Agosto ay ipinaghahandaan na nila ng kagawaran ang pagpapatupad ng 5 araw na in-person classes. Paliwanag pa ng kalihim ng edukasyon na marami ng mga pampublikong paaralan ang pinayagan na magpatupad ng iba't ibang learning options mula noong Agosto hanggang magtatapos yan sa Nobyembre 2. Kabilang na dito ang 5 araw na in-person classes, blended learning o full distance learning. Subalit posible namang may mga public schools pa rin ang papayagan na magpatuloy sa blended o distance learning na subject naman sa approval ng mga regional directors. At inihahanda na nga rin ng Department of Education ang karagdagang memorandum para rito. Sa private schools naman ay papayagan pa rin sila na magsigawa ng blended learning, online classes at 5 days in-person classes upang mabawi naman ng mga ito ang kanilang pamumuhunan mula sa kanilang mga ginagamit na online technologies dahil bumili sila ng napakaraming online resources. Binigyang diin din ng Education Secretary ng in-person learning pa rin ang pinakamahusay na paraan para sa basic education. Samantala, habang nalalapit itong buwan ng Disyembre, ang Kapaskuhan, abay napansin na rin ang pagtaas ng presyo ng mga dilata. At ito'y sinasabi na halos kaparahin na raw ng presyohan ng karne. May mga detalye pa niya, nakalap na impormasyon si Bombo Alaysa Eclarinal. Tipid na nga, pataas pa ng pataas ang mga bilihin. Yan ang hinaing ng mga mamimili matapos na mapag-alamang itataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ang canned goods sa isang malaking palengke sa Metro Manila. Ito ay matapos na hilingin umano ng mga ilang manufacturers na itaas ang presyo ng kanilang mga produkto dahil nagmahal din daw ang mga ingredients at raw materials na kanilang ginagamit. Ayon sa Department of Trade and Industry o DTI, hangad ng mga manufacturers na itaas umano ang presyo ng sardinas, canned meat at kape mula sa 0.50 pesos hanggang 5 pesos. Dagdag pa ng ahensya, hinihintay pa nila ang mga kinakailangang dokumento mula sa mga manufacturers para ma-assess ang kahilingan nilang pataasin ang presyo ng mga delata. Sa nakapanayam ng Bombo Radio na isang mamimili, dagdag pabigat na naman daw sa bulsa ang pagtaas ng presyo ng mga canned goods na kung saan halos maging kapresyo na daw ito ng mga manok at baboy. Kaugnay niyan, hirap na nga daw ang mga Pilipino na banatin ang kanilang budget para sa pang-araw-araw dahil hindi tumitigil ang pagtaas ng lahat ng mga bilihin. Sobrang bigat sa budget ng bawat tao kasi kumbaga sa sahod, 'di ba? Magkano na lang, tapos yung iba pa nangungupahan. Lahat na lang tinataas kaya parang ang hirap ng mag-budget talaga sa araw-araw. Parang ang nangyayari kasi, mabibili ako ng ulam, pinagkakasya namin hanggang dinner na namin. Pero pag medyo okay naman ang budget,
Iba ang putahe pag kakayanin. Ayun nga, di ba, syempre dati usually puro canned goods lang ang binibili dahil mura. So ngayon parang kung pipiliin mo yung canned goods, magkarne ka na. Kasi parang halos the same lang, nagiging parehas na rin yung price nila. At yan si Jen Kasem na isang mamimili mula sa Metro Manila. Pakinggan naman natin ang isa pang pahayag mula kay Aida. Wala walang magagawa. Kung tataas. Kitipid ng paunti-unti ang aming bili ng para pag nagkakasya. Para pagdating ng Pasko, merong unti-unti bumibili kami ng mga grocery. Para hindi mabigat pag bigla minsan din na rin kami nagluluto ng pag sobrang mahal. At yan si Aida Pobre na nadatnan ng Bombo Radio na mamimili sa palengke ng Metro Manila. Una rito, papalapit na ang Kapaskuhan kaya naman ang ibang mamimili kahit na tipid ay paunti-unti nang namimili ng mga kinakailangan nila para sa darating na Noche Buena. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba namang mga balita, inamin ng pulisya na hindi pa nila agad pinaniniwalaan na ang nakakulong umano na sospek ang siyang mastermind sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Ito ang ginawang paglilinaw ni Police Lieutenant General Rodela Sermonia, ang officer in charge ng Philippine National Police Office of the Deputy Chief for Administration. Sa kabila ng kwento ng self-confessed gunman na si Joel Escorial. Ayon pa kay General Sermonia, hindi pa nila kinukonsidera na mastermind ang umano'y nasa loob ng bilibid person na nagbayad sa grupo ni Escorial. Sinabi pa ng opisyal na maaari din kasi na meron ding ibang personalidad ang utak sa krimen. Kaya naman hindi pa umano maaaring tukuyin na ang nasa bilibid nga ang siya ng mastermind sa krimen. Una na ring nakapanayam ng Bombo Radyo si Roy Mabasa, ang kapatid ng biktima na si Percy Lapid. At sinabi nito nang makausap niya ang gunman na si Escorial ay binayaran daw ang grupo niya na nagsilbing middleman na nasa loob ng bilibid upang ipapatay ang mamamahayag. Samantala si Mabasa naman ay nagbigay na rin ng affidavit sa Department of Justice Prosecutor matapos na sampahan na ng kasong murder ang sumukong gunman. Samantala naman, naglabas na rin ang panuntunan ang Supreme Court na magsilbing guidelines sa mangyayaring oral argument bukas kaugnay pa rin sa inihaing petisyon laban sa ipinasang batas ng Kongreso na nagtatakda naman sa postponement sa 2022 barangay elections. Kung narito naghain ng kanyang petisyon ang veteran election lawyer na si Atty. Romulo Macalintal nitong nakalipas lamang na Lunes na kumukwestiyon sa kapangyarihan ng Kongreso na extend umano ang termino ng mga barangay officials. Nagpaliwanag din sa Bombo Radio si Atty. Macalintal na tanging ang COMELEC lamang o Commission Elections ang may kapangyarihan na magdeklara ng pagpapaliban sa halalan depende sa ilang kalagayan sa nakapaloob naman sa panuntunan sa pagpapaliban ng eleksyon. Batay pa sa abiso ng Supreme Court, si Atty. Macalintal at ang mga respondents mula sa COMELEC at Office of the President ay dapat limitahan lamang ang kanilang diskusyon bukas sa mga sumusunod. Kung ang Kongreso ba ay may kapangyarihan na magpuspon o magkansila na nakatakdang barangay elections. Pangalawa, kung ang Congress ba ay nagawa nitong ma-disenfranchise ang mga voters na nagdulot ng paglabag sa karapatan nilang bumoto. Pangatlo, kung ang postponement ba ng barangay elections ay nakabatay sa Omnibus Election Code of the Philippines. At pang-apat, sinabi pa ng mataas na hukuman, dapat ding may paliwanag kung ang postponement sa barangay elections na naunang tinakda sa December 5 ng taong kasalukuyan at sa halip ililipat lamang sa October ng 2023 ay magdudulot ng legislative appointment sa mga incumbent barangay officials. Liban sa mga nabanggit naman, kung saan nga nais rin malaman ng Supreme Court kung kaya ba ng COMELEC sa kanilang logistical capability o paghanda sa halalan. Samantalang oral arguments po ay magsisimula bukas alas 3 ng hapon sa anbang session ng Supreme Court. Samantala naman, iba pang mga mamimili umaangal din sa patuloy na pagtaas ng presyo ng manok sa merkado. Alamin natin yan sa nakalap na balita ni Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, problemado mga mamimili sa isa sa pamilihan sa Metro Manila dahil pa rin yan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ang presyo ng mga manok sa merkado.
Sa panayam ng Bombo Radyo sa mga mamimili, iba't iba ang kanilang diskarte na ginagawa para makatipid. Bunsod diyan ang sunod-sunod at hindi maiiwasang aumento ng mga produkto. Ayon kay Joy, isang certified budgetarian, more on gulay na lang daw ang kanyang binibili para balanse at iniiwasan niya na raw bilhin yung mga hindi naman na daw kapaki-pakinabang dahil pa rin yan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng manok sa ngayon. Nakakabigla po kasi parang lahat na ng mga bilihin nagsisitaasan na po. Sa akin po parang binabudget ko na lang yung mga binibili ko tapos more on gulay na lang ako para balance po sila. Nabawasan ko na po yung yung mga hindi essentials na mga bilihin, kundi yung mga puro essentials na lang po yung binilin ko kasi sobrang taas na po ng mga binibili sa ngayon. Kasi mag-isa lang naman ako, nagbo-board lang ako, so pira-piraso lang, isang ganito lang po. Siguro mga 2 araw na po, mga ganito. Kasi magkakaiba din naman yung binibili kong mga ulam ko po sa isang araw. Samantala, sa payag naman ni Aling Rowena, kung dati raw ang presyo ng manok na kanyang binibili ay umaabot lang daw ng 150 pesos, sa ngayon ay aabot na raw ito ng 220 pesos. Si Aling Rowena ay isang certified budgetarian din sapagkat ang ginagawa niya raw para dumami ang isang ulam ay hinahaluan niya ito ng gulay. Malaki ang tinaas ng manok ngayon. Kaya nagre-reklamo yung ibang namimili. 150 lang dati. 220 na. 220 yung binibili ko. Haluan na lang ng gulay tsaka kasi pang siomay yan eh. Haluan ng kamote at saka carrots. Gulay para dumami. Ayon naman kay Ervin Briones, kasabay ng pagtaas ng presyo ng bilihin sa merkado, bilang isang mamimili ay wala na raw siyang magagawa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Ervin Briones sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Wala naman akong magagawa dyan eh. Kung tumaas ba yan, bumaba eh. 12 kilo. Makain na yan eh, mga pusa at aso. Magayon ng pusa at aso. Una rito, ang grupo ng mga magmamanok ay humingi ng pangunawa sa mga consumers dahil sa umano'y pagtaas ng kanilang produkto habang papalapit ang Kapaskuhan. Ayon kay Attorney Jose Ilyas Bong Inchong, Pangulo ng United Broilers Raisers Association, hindi daw nila maiiwasan na magtaas ng presyo dahil sa ganitong panahon ay mataas din daw ang demand ng mga manok. Dagdag pa niya, ang pagtaas ng presyo ay sapat lamang at makatarungan para sa lahat ng mga mamimili sa bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy ay mahalaga tayong pag-uusapan. Ito'y nakasalalay pa rin sa ating mga bata, mga estudyante, ang kanilang kinabukasan. Kasama natin live nationwide, worldwide, ang Department of Education spokesperson, DepEd spokesman, Attorney Micah Pua, si Bombo Elmar, ang inyong kasama ngayon, aking partner, co-anchor si Bombo Everly. Magandang umaga sa iyo, Attorney Mike Pua. Good morning po. Magandang umaga po sa inyo, Bombo Elmar and Bombo Everly. Alright, nalalapit na itong Nobyembre. Maraming pagbabago muli sa ating mga estudyante mag-aral. Naglabas na ang DepEd na pinapayagan pa rin itong mga private schools doon pa rin sa blended. Although ang DepEd sinasabi na dapat face-to-face classes. Bakit dumating sa punto na pinayagan pa rin ng DepEd na blended pa rin ang ating mga private schools? Attorney Pua, sir. Attorney Mike. Opo. Tama po kayo, Bombo Elmar, nung Lunes po naglabas tayo ng Department Order number 44. Ayon po doon, kaya natin pinapayagan ng ating mga private schools na magpatuloy pa rin sa 3 options na binigay natin doon sa DO 34 bago tayo magbukas ng klase this school year. Dahil na rin po naintindihan talaga natin yung sitwasyon ng ating private schools sa ngayon, dulot na rin po ng 2 taon na pandemya. Number 1, may 3 rason po kasi. Number 1 ay naintindihan natin na karamihan po sa ating mga private schools ay nag-invest sa infrastructure nila, pati na rin sa pag-switch doon sa online learning. Ngayon po, pangalawa dyan is definitely nakikita naman natin na ating mga private schools ay talagang nakapag-develop at nakapag-institutionalize ng tinatawag din nating blended learning mode sa kanilang mga paaralan. At pangatlo, at ang panghuli na rin po ito, ay itong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo,
napansin rin natin na napakarami po talagang mga maliliit na private schools na napipilitang magsara dahil hindi nila nami-meet yung kanilang enrollment targets. Dahil po sa mga rason na yan, napag-desisyonan po na payagan silang magpatuloy doon sa mga kanilang mga options. Kung ano man yung implement nila, iniiwan na po natin yon between the school heads or the school administrators at ang mga magulang ng ating mga learners. Ganun pa man, tayo po sa Department of Education, talagang tayo ay guided by yung mga international studies doon naman sa advantages po ng in-person classes. Dahil po sa in-person, nakikitang sa mga pag-aaral na mas nagkakaroon ng academic development at mas nakakabuti rin sa mental health ng ating mga learners yung sa in-person classes. So dahil po dyan, dito po sa ating mga public schools ay mandatory pa rin po ang ating 5-day in-person classes at bagamat pinapayagan natin ng mga private schools to implement yung kanilang mga modes of delivery or options, tayo hinihikayat din po natin sila na tingnan pa rin yung mga pag-aaral na to para po makita nila yung advantages ng in-person classes. O nga naman, we agree na talagang ibang klase talaga ang face-to-face class. Nabanggit nyo, mandatory doon sa mga public schools at medyo magluluwag pa rin doon sa private, yung blended. Pero granting ang isang public school ay humingi po ng abiso sa inyo, gusto sana namin may blended pa rin, hindi lahat face-to-face doon sa, katulad sa ngayon, pagsapit ng Nobyembre, may ilang mga public schools, papayagan ba ito na mag-blended din sila? Although may mandatory tayo na polisiya para sa mga public schools, Attorney Po, how's that? Depende po sa sitwasyon ng public school. So, ayon po sa ating mandatory DO o yung DO 44, ito pong mandatory 5-day in-person classes would be the general rule in our public schools. Pero sa lahat naman po ng general rule, meron din po mga exceptions. Kaya po nakasaad din sa ating order na pag ang public school ay hindi talaga kayang mag 5-day in-person for their unique reasons, pwede po silang humingi ng exemption mula sa kanilang regional directors. Alam naman po natin na marami din tayong public schools na naapektuhan ng mga kalamidad. For example, mga bagyo at yung napakalakas na lindol. So, pag talagang hindi po nila kaya mag 5-day in person, pwede po silang humingi ng exemption. Ngayon po, para po mas klaro, we are looking to issue yung department guidelines para sa ating mga regional directors at sa mga public school heads para makita nila yung parameters kung makakapaghingi sila ng exemption po sa kanilang regional directors para rin po hindi maging arbitrary yung pagbibigay ng exemption. We are looking to issue those guidelines as soon as possible po. Malinaw po yan. Ang aking co-anchor, Bombo Everly, your question to Attorney Puwa. Go ahead, Ever. Yes, Attorney Powa, regarding po dito sa full implementation ng face-to-face classes na nakatakdang magsimula po by November, kamusta po yung pakikipag-ugnayan niyo with the Department of Health? Meron po ba kayong rerepasuhin dito po sa mga guidelines, especially now po, Attorney Powa, na nakapasok po sa ating bansa, ito nga pong panibago na naman na XBB Omicron variant, para mas matiyak po natin may mga restrictions po ba na madaragdag kung sakali po sa ating pong mga paaralan na Attorney po? Opo. Good morning, Bombo Everly. Maraming salamat po sa tanong. So lately po kasi naglabas na tayo ng ating pinaka-latest or most recent health guidelines. Yun po yung ating DO 39. Pero yung pakikipag-coordinate po natin sa DOH ay tuloy-tuloy po talaga, whether it be about COVID or other diseases sa ating mga schools. Ngayon po, since napabalita na rin po na nakapasok nga po yung bagong variants ng COVID, tayo po ay maghihintay at makikipag-coordinate, makikipag-ugnayan at we will take our cue from the DOH. Siyempre po, kung meron pong mga recommendations ang DOH, we will definitely take those recommendations and consider them, at kung kailangan maglabas ng health guidelines, maglalabas naman po tayo. Pero sa ngayon po, wala pa pong nakaplanong ilalabas na bagong health guidelines. We are taking our cue from the Department of Health. Balikan ko itong issue pa rin sa mga public schools. Malinaw sinabi nyo na pwede naman exemption. Pero so far, meron ba kayo natatanggap na impormasyon? May ilang mga public schools na humingi ng exemption na, although mandatory para sa kanila ang face-to-face classes pagsapit ng buwan ng Nobyembre, Attorney Puwa, sir?
Opo, sa akin, sa side po ng central office, wala pa po kaming concrete information kung ilan or kung meron man na humingi ng exemptions. Ngayon po, hindi po natin sinasabi na walang humingi ng exemptions. It's just that hindi pa po nabibigay sa amin yung bilang or yung information regarding that. Pero tayo po ay hihingi din ng feedback from our regions sa ating mga regional directors para po makapagbigay tayo ng kaukulang data sa public ukol sa mga public schools na humingi ng exemptions. Okay. Isang punto na lamang, marami nakikinig sa atin dyan sa mga probinsya. Issue to sa mother tongue, ibang usapin naman. Ano ba talaga ang real score dyan? Kasi siyempre sa probinsya, uso dyan yung paggamit ng mother tongue, yung mga dialect nila sa schools nila, kung ipapatigil na ba talaga ito, hindi na makakasama doon sa curriculum natin o sa anong lower grades lamang ito. Paano po ang latest dyan na pulisiya ng DepEd sa tinatawag na mother tongue ng paggamit na sa mga learners natin, sir? Opo sir, salamat po para rin po mapaliwanag natin. Yung mother tongue po, may dalawang aspeto po kasi yan sa ating mga paaralan. Unang-una, ang mother tongue po hanggang grade 3 ay ginagamit as a medium of instruction. So, sa pagtuturo, ginagamit po yung mother tongue. Ito pong paggagamit ng mother tongue as a medium of instruction ay nakasaad po sa batas. So, hindi po natin matatanggal yan hanggat magkaroon ng amendment dun mismo sa batas. Pero aside from that, ang mother tongue po ay meron ding mother tongue na subject. So, kumbaga, it's a subject in itself. Parang Filipino subject, parang math subject, parang English subject. Yun po yung nabanggit na pinag-aaralan. Although, hindi yan po kasi ay parte ng ating K-10, K-12 at sa ngayon K-10 review. So yung K-10 review po, hindi pa po tapos. Tayo po ay undergoing consultations right now with experts, with government agencies, and with our stakeholders across the country. Kasama po kasi yan sa review process. So, hindi pa po natin masasabi ng definite kung tatanggalin natin yung mother tongue as a subject or kung anumang ibang subjects na tatanggalin, kung may subject man na idadagdag, hindi pa po natin mabibigyan ng definite answer yan dahil po ongoing yung ating consultations. Pero once matapos po yung consultations, kung ano man po yung resulta nun at kung ano man ang maging final doon sa ating curriculum review, tayo naman po ay magpapahayag sa publiko para po maintindihan din nila yung naging proseso at kung ano man yung kinalabasan ng ating review ng K-10. Napakalinaw po ng inyong paliwanag at ginarin tong usapin sa tanong ko tong K-12 na malaking problema ang BP Secretary ng DepEd, Secretary Sara, sabi niya itong mga K-12 graduates natin mahalaga rin kasi isasama na rin natin sa mga magtatrabaho at iba pa. Marami pong salamat Department of Education na spokesperson Attorney Mike Pua. Good morning po sa inyo dyan sa DepEd. Maraming salamat din po sa pag-imbita sa amin at nagkaroon kami ng opportunity para po ma-explain yung mga various issues. Attorney Pua, yes, lamang itong school dyan sa Dagupan, dyan sa Pangasinan, nanalo kagabi world sa environment. Itong Bunuan Bukin. Baka po yun yung batiin buong mundo nanalo sila. Go ahead po. Let's congratulate po yung ating school na nanalo kahapon. Talagang napakalaking parangal po yan, especially coming from Region 1. Talagang sa amin po, we're very proud of them. Thank you very much for that. Good morning again, Attorney Pua. Thank you po. Thank you very much. Alright. Mamaya mga kabombo kay Star Nation, abangan, bakit sinasabi game changer ng iba, yung gera dyan sa Ukraine, gumagamit ngayon ng puspusan ang Russia nitong mga drones, para naman sa patuloy na gera, hindi na mga missiles o mga cruise missiles. Bakit kaya? Yan ang ginagamit ng puspusan ngayon ng Russia. Samantala muna si Bapang mga paalala. DD, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Style, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bun which 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Show Ken, premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022.
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Viva, Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! Viva, Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagpalabas na ngayon ng abiso ang Supreme Court sa magiging 14 na local testing centers para yan sa 2022 bar exams na magaganap na sa buwan ng Nobyembre ng kasalukuyang taon. Sa naturang bilang, 5 mga paaralan ang nasa Metro Manila habang tig-3 naman ang nasa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Dito sa NCR, magaganap yan sa may San Beda University, De La Salle University, Manila Adventist College, Ateneo Junior in High School Complex, University of the Philippines sa may Bonifacio Global City. Sa Luzon naman ay magaganap yan sa may St. Louis University, De La Salle Lipa University of Nueva Cáceres. At doon naman sa Dakong Visayas ay doon ang magiging venue niyan ay sa University of Cebu, University of San Carlos, Dr. Vicente Orestes Romualdez Educational Foundation. Habang doon naman sa may Dakong Mindanao ay gaganapin yan sa may Xavier University, Ateneo de Cagayan, Ateneo de Davao University Senior High School, Ateneo de Zamboanga University. Ang 2022 bar examination naman ay gaganapin na yan sa November 9, 13, 16 at sa petsa sa November 20 ng kasalukuyang taon. Bombo International News. Dito muna tayo sa giyera dyan sa Russia at Ukraine. Palaisipan ngayon sa mga observers, lalo na sa mga military experts kung bakit tuloy-tuloy ang paggamit ni Russian President Vladimir Putin sa tinaguriang kamikaze drones kaysa sa matinding cruise missiles. Pero ayon sa ilang mga eksperto, itong mga unmanned drones daw kasi ay mas mura ang presyuhan kaysa sa mga cruise missiles na bilyon-bilyon ang gastos kung saan pinakakawalan ito ng daang-daang kilometro ang layo. Sa kabila nito, ang isang drone ay umaabot ang presyuhan sa $20,000 o tinatayang nasa 1.1 million pesos ang katumbas. Ang pagkakaiba sa isang ordinaryong drones na bumabalik sa base o base matapos ilunsad ang missiles, iba naman itong kamikaze drones. Ang iba, ang tawag dito kamikaze. Dahil naman sa ito ay isang pang-suicide mission na siyang nawawasak sa pag-atake sa target. Ginayang salitang kamikaze o kamakaze sa iba noon sa Japanese suicide plane attack noong World War II. Ang kamikaze drone ay nagmamonitor butas sa target at pagsigurado na sa punterya, saka ito magdadive upang wasakin ang lugar, kaya ang tawag din dito, loitering munitions. Bilang alternatibo, ang kamikaze drones ay mura ang gastos, pero deadly naman nilang sa puno ito ng bomba at eksakto ang punterya. Kung narito, sinabi ng Ukrainian President na si Volodymyr Zelensky, ng Russia daw ay bumili ng 2,400 na bilang ng kamikaze drones pero madali itong naubos. Sinasabing in-import pa ng Russia ang drones mula sa Iran kung saan tinatawag din itong Shahid 136 nang ibig sabihin daw at witness of faith o kaya naman ay martyr. Subalit patuloy namang tumatanggi ang Iran na sila ang nagsusupply ng kamikaze drones. Ang paggamit ng Russia ng sabay-sabay na pag-atake ng drones o swarms sa English pa, ang siya nagiging dahilan na malaking hamon nito sa Ukrainian air defenses na marami ang nakakalusot. Kaya pati naman yung capital ngayon na Kiev ay hindi rin nakakaligtas sa Russian attacks. Mahirap kasing ma-detect ito sa mga radar ng Ukraine kung maramihan ang sabay-sabay na pag-atake ng mga drones. Patuloy ngayon ang pangako ng ilang mga Western nations na susuplayan nila ng epektibo at dagdag pang mga defense system ang Ukraine na madaling tumira at maghanap sa mga lumilipad na mga drones at malaking tatarget sa mga ito. Ang Ukraine ay meron ding kamikaze drones, kabilang na ang US-made Switchblade model.
Balik tayo sa mga balita naman sa Pilipinas. Abay, itong Department of Agriculture na kanilang budget ay mayroong ilang mga senador dyan na tangkang harangin yung budget. At nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bagamat hindi pa nakakalusot nga sa committee level ay nagbanta na ang minorya sa Senado na kanilang haharangin ang ilang pondo ng Department of Agriculture para sa taong 2023. Sinabi ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na sa loob ng 163 billion pesos na panukalang budget ng Department of Agriculture ay bilyon dito ay nakalaan para sa pagtatayo ng mga infrastruktura, kabilang na dyan yung farm to market roads. Ayon kay Pimentel, dapat ang pondo ay mas nakatuon sa tinatawag na food production at dapat aniya ay hindi muna yung mga nasabing mga infrastruktura. Iginiit ng opisyal na aanhin ang mga farm to market roads o yung mga kalsada kung saan idadaan yung mga produkto kung ang mismong farm o yung lupang sakahan ay wala namang tanim o sakahan o kaya ay production. So narito ang bahagi ng pagpapaliwanag pa ni Senator Pimentel sa kanilang mga gagawing hakbang laban sa pondo na yan ng Department of Agriculture. Yung focus na sa agriculture na. Pero yung micro, yung laser-like focus dapat sa food production. That is why in due time, i-question din natin na nalimutan ko lang yung amount, no? But meron kasi mga farm-to-market roads. Okay? Farm-to-market roads, nandiyan pa. Farm-to-mill roads, nandiyan pa. Mga infra, which are not directly related to food production. Di ba? You can link. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, madako muna tayo dyan sa lalawigan ng Pangasinan. Ipinagmamalaki ng bansa ang isang eskwelahan doon. Abay, nanalo World's Best School Prize for Environmental Action. At nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Dagupan. Hindi pa rin umano makapaniwala hanggang sa ngayon ng pamunuan ng Bunuan Bukid National High School dito sa lungsod ng Dagupan, lalawigan ng Pangasinan matapos hirangin bilang Global Education Organization na T4 Education bilang top prize winner sa World's Best School for Environmental Action. Ang programang Ilog Ko, Aruan Ko, Adapt a River Project ang naging entry ng Bunuan Bukid National High School sa naturang kompetisyon. Nasa $50,000 naman o higit 3 million pesos ang kanilang napanalo ng premyo mula sa 1,000 entry sa buong mundo. Nakatunggali ng eskwelahan sa top spot ang International School of Zug and Luzerne sa Switzerland at ang Green School ng Bali, Indonesia. Napili ang kanilang paaralan sa ilalim ng kategoryeng Environmental Action na kumikilala sa kahalagahan ng mga kabataang estudyante at paaralan tungo sa paggawa ng mga hakbang laban sa global warming at climate crisis. Lubos naman ang pasalamat ni Renato Santillan, ang principal ng Bunuan National High School, sa lahat ng sumuporta at mga bumoto sa kanilang entry. Matapos ang announcement, ay agad din itong pinasalamatan ang mga kinatawan ng Global Education Organization na T4. Isang malaking karangalan anya sa paaralan ang nasabing pagkilala. Ang feeling ko ngayon ay hindi maipinta, hindi maidrawing. Yung kaba hanggang nung 2:00 pa ng madaling araw hanggang ngayon. At ito na nga in-announce, ang aking adrenaline lumabas lahat. Kaya sobrang tuwa, sobrang saya, ang saya-saya. Ayan, as we promised with the T4, magkakaroon kami ng nursery ng mangrove kung saan dito ay magbibigay kami ng mga propagules sa lahat ng partners ng school, and this prize will benefit all the Dagupeños. So lahat po ng mga taga-Dagupan ay magbe-benefit dito sa prize na ito. Ibabalik namin sa lahat na hindi lang sa Bunuan Bukid kundi sa buong Dagupan. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Sa iba namang mga balita, ang Department of Labor and Employment tiniyak na may tulong na inihanda para sa 17,000 mga Filipino PUGO workers sakaling matigil ang operasyon nito. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ng Department of Labor and Employment na mayroon silang inihandang mga intervention para matulungan ang nasa 17,000 Filipino POGO workers sa sandaling matigil na ang operasyon nito sa bansa. Sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Labor and Employment, siniguro ni DOL Employment Service Policy and Regulation Division Chief Rosalinda Pineda na may nakalatag na programa para sa mga maapektuhang Pinoy POGO workers. Batay sa datos, nasa 19,746 sa mga ito o 47% ang mga Pilipino habang 21,918 naman ang foreign national. Aminado naman si Pineda na ang tulong na ibibigay sa mga displaced POGO workers ay maaring hindi matumbasan ang halagang kinikita nila ngayon ng mga nagtatrabaho directly at indirectly sa POGO industry. Pakinggan natin ang pahayag ni DOLE Division Chief Rosalinda Pineda. We have here, in 2019, they have 97,283. And then in 2020, again, because of the pandemic, it declined to 28,394. In 2021, there are 14,838 foreign nationals working in POGOs. And in 2022, nag-up po siya or tumaas po siya to 22,016. So that's for a total of 162,531. If you would notice po, mas mataas po ang AEP issuance. Umapela naman ang ilang POGO employee na maging bukas sana ang isip ng mga mambabatas sa malaking tulong ng POGO sa kanilang kabuhayan. Ayon kay Jacqueline Adak na isang POGO encoder, malaking tulong sa kanyang pamilya ang pagtatrabaho nito sa POGO industry. Anya, maganda din ang kanilang relasyon sa mga kasamahang banyaga. Pakinggan natin si Jacqueline Adak, ang POGO worker. Hindi siya naipo-provide po ng previous work ko. So, I'm married po and then may anak po akong isa. Dahil po sa POGO, sir, nakakapagpagawa na po ako ng bahay. And then may kapatid po ako na pag-aaral ko. Samantala, naniniwala naman si Manila Representative Bienvenido Abante na ang paglabag sa immigration laws at hindi tamang pagbayad ng buwis ng POGO industry sa bansa ay sapat na katwiran para tuluyan na itong iban sa ating bansa. Ayon kay Abante, ang mga iniulat na irregularity sa mga isinagawang legislative inquiries kaugnay sa POGO ay nagpapakita na hindi nare-regulate ang nasabing industriya, kaya mahirap panatilihin ang status quo nito. Panawagan naman ni Abante sa mga kapwa mambabatas, dapat kanilang tutukan ang mga development ng industries na magbibigay ng maraming trabaho at revenues o kita at hindi at may ang dito. Samantala naman, sa ibang balita naman, madako tayo sa lalawigan ng Leyte. Mga schedule pa rin ng Pangulong Bongbong Marcos doon. Ano ngayong araw pala ay Leyte Landings Anniversary. Nasa linyang Bombo Radio Tacloban. Kamusta dyan? Yes, Bombo Elmar, sa ngayon narito tayo sa MacArthur National Memorial Park dito sa bayan ng Palo sa lalawigan ng Leyte na kung saan dito gaganapin ang selebrasyon ng ika-78 taon ng Leyte Golf Landings. Inaasahan Bombo Elmar na darating at dadalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw dito sa selebrasyon ng Leyte Golf Landings kasama na ang ilang mga opisyal ng gobyerno at mga foreign dignitaries na nagmula sa US, Japan at marami pang iba. Pero bago pa yan ang Bombo Elmar, dumalo kagabi si Pangulong Marcos kasama na sina DOT Secretary Cristina Frasco, DILG Secretary Benhur Abalos at si Marca Lapid. Kasama naman ang ilang local officials tulad nila Tacloban City Mayor Alfred Romualdez at Samar Governor Sherry Ann Tan sa formal na pagbubukas ng San Juanico Bridge Aesthetic Lighting and Sound Project. Dinagsari nito Bombo Elmar ng mga tao na gustong masaksihan ang napakagandang ilaw sa tulay. Pero Bombo Elmar, hindi lang nagtagal ang Pangulo sa tulay at kaagad itong tumungo sa isang resort sa Samar upang magbigay naman ng kanyang talumpati at dumalo sa isang maikling programa na inihanda ng provincial government ng Samar. Narito ang naging bahagi ng talumpati ng Pangulo. So this bridge also signal our resolve to make our islands even more connected
by filling its gaps with displays of ingenuity, creativity, and openness, so that progress may move freely among us. Also like to point out to our good governor that San Juanico Bridge was not built for Leyte. San Juanico Bridge was built for Samar. The San Juanico, I remember it very well because my mother was saying, as you said, you watched the development of Leyte, of Tacloban. And and this I'm talking before Yolanda. And the progress that was being brought to Leyte. And she was saying, it only arrives hanggang Leyte lang. Ika niya, sabi niya, bakit naman hanggang Leyte lang? Paano yun yung mga waray na nasa Samar? Ang naging bahagi ng talumpati ni Pangulong Marcos. At dito naman, Bombo Elmar, sa MacArthur Park dito sa bayan ng Palo ay nagpapatuloy ang isinasagawa ng mga general rehearsal ng banda ng mga sundalo na kung saan inaasahan na mamayang alas 9 ng umaga magsisimula ang programa na kung saan yan din ang mga oras inaasahan na darating dito si Pangulong Marcos. Pero bago pa yan, Bombo Elmar, ay nagkaroon na rin ng kabi-kabilang mga aktibidad na may kaugnayan naman sa Leyte Golf Landings sa iba't ibang lugar tulad ng Sapalo, Tolosa at ganoon na rin sa Dulag. Inaasahan din na dadalo ang ilang mga Living World veterans sa programa na kung saan ayon sa datos ng provincial government ng Leyte ay nasa 30 na lamang silang nabubuhay. Ayon naman kay Leyte Governor Jericho Petilla, may mga incentives naman silang binibigay sa mga veterano pero mas prioridad nila ngayon na gumawa ng isang museum dahil kailangan na daw na i-redirect at immortalize ang mga natitirang veterano. Bombo Elmar? Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Max. Ingat kayo dyan sa Palo, Leyte. At yan ang pinaka-latest mula dito sa bayan ng Palo sa probinsya ng Leyte. Mula dito sa Bombo Radyo Tacloban, ako si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala pa, alamin naman natin ang update sa ginagawang pagbahanda pa ng ilang mga sementeryo sa Metro Manila. May update dyan si Bombo Marlene Padiernos. Yes, mga kabomba, mga ka-Star Nation, nagkaroon ng ilang mga pagbabago doon sa pamantayan alituntunin na ipinapatupad o tinakda dito sa Manila South Cemetery para sa darating na undas. Sa gitna pa rin ito ng kanilang puspusang paghahanda para nga dito sa darating na paggunita ng undas at sa panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Manila South Cemetery Director Jonathan Garzo na all set na ang buong lugar para dito. Ipinaliwanag din niya na hindi hahanapan pa ng vaccination card ang mga individual na bibisita dito upang maiwasan ng clogging o pagbabara ng mga tao doon sa main entrance ng nasabing sementeryo. Pero paglilinaw niya, sa panig ng mga batang may edad na 12 years old and below, ay hahanapan pa rin ito ng mga proof of vaccination at magkakaroon din sila ng bukod na pila kung saan sila i-check ng makina o ukulan. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na rin itong Manila South Cemetery sa mga pulis, sa Makati Police at ang Manila Police Office para naman sa pagpapatupad ng seguridad dito sa sementeryo at mamayang hapon nga ay magasagawa sila ng Oplan Galugad. Kaugnay niyan, narito po yung bahagi ng ating panayam kay Ginoong Jonathan Garzo, yung director ng Manila South Cemetery. So far, all set na po kami. Konti na lang po mga paplansyahin dahil about 2 weeks ago nagsisimula na po kami ng lahat ng preparations for this undas. Actually, may mga nabago po. In-update po namin yung guidelines dahil pinag-aralan po namin. Particular si Mayora Hani Lacuna. Unang-una po kasi supposed to be ang papayagan lang dapat pumasok sa mga adult individuals as yung mga bakunado po. Ngayon po, iniisip po kasi ni Mayora na dadagsa ang bibisita sa mga yumaong mahal sa buhay. So, hindi na ho namin hahanapan pa ng vaccination card. Kaya open na po, free-flowing na po yung ating entrance. And same time, supposed to be dapat yung 12 years old below is hindi ho papayagan. Ngayon po, papayagan na rin. Pero provided they show a proof na sila po ay bakunado.
Yan ang bahagi na ating panayam sa direktor na si Mr. Jonathan Garzo dito sa Manila South Cemetery. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, ang paglilinis at pagpipintura naman ay hanggang October 25 na lamang, habang yung mga libing naman ay hanggang October 28 na lamang dahil magsisimula nga yung kanilang pagpapatupad ng restrictions pagsapit ng October 29. Pagbabawalan din yung mga vendors para naman at gayon din yung mga sasakyan para naman sa smooth na flow ng mga tao dito. Katulad na lamang din ng matutulis na bagay, baril, alak, sugal, maingay na mga sound system, pagbabawalan na rin yan, Bombo Elmar, Bombo Ever, sa pagbisita dito sa darating na ondas. At marami pang ibang mga guidelines dyan, Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, ingat kayo dyan. Maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Marlene. Live mula dito sa Manila South Cemetery, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup. Ngayong taon, Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa panghihina pananamlayang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ng Bankers Association of the Philippines, nagsara kahapon ang piso sa 58 pesos and 94 centavos, katumbas siya ng isang dolyar. Sa ibang currencies naman, ayon sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 50 centavos. Singaporean dollar 31 pesos and 47 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 69 centavos. Ang euro ay 58 pesos and 12 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga
Mga kabombo, Castor Nation, mapapasana all ka na lang sa Bolivia dahil alam nyo ba na tuwing Disyembre, nakakatanggap ang mga manggagawa doon ng doble o triple pa ng kanilang normal salary? Ang tawag dito ay El Aguinaldo at ito ay isang batas doon sa Bolivia. Liban pa dyan, karamihan sa workplaces ay nagbibigay din ng end of the year basket sa kanilang mga empleyado na hitik sa grocery items, bote ng Cedra at sweet fruit bread. Sa ating Christmas countdown, 66 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network at mula dito sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 66 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa mga tuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Huwebes pet sa 20 sa bulan sa Oktubre sa bangotig 2022. Ikatatlong adlaw sang Huwebes sa ikanapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita hasta las 9:30 nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa Bangman, mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa Bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ato na karon ni balon ng deployment sa aton nga mga kapulisan para sa seguridad sa street and arena dance competition sa Mascara Festival para na sa Domingo. Although mahimong medyo molado ng aton sa ning panahon bangod sa ning bagyo nga si Obet. Kaya subong pila ka mga lugar ang yara sa idalom sa tropical cyclone wind signal number 1 bangod sa ning nasambit nga bagyo. Pero sa gyapon okay lang kay preparado naman ang aton sa mga otoridad kag may raman sa pasilungan dra sa maya Paglaom Sports Complex. Maginakaupod nato na karon ng Chief sa Operation sa Management Unit sa Bacolod City Police Office, Police Lieutenant Colonel Lester Aliada. By the way, ginakongratulate nato na sa liwat mga nagapangibabaw sa Mascara o sa Miss Bacolod Mascara 2022. Meron kita diri sa mga ginapili na para mga manginatiglawas sa ngato na sining syudad para sa Miss Universe Philippines and then Miss International and others. So, congratulations sa Miss Cara Villarosa, our Miss Bacolod Mascara Universe. Sa iba na pa ang mga balita lokal, ibalo nato na karon ng presyo sa nga bulak samtang nagailapit ang tiglalag kay tanan na subong nga nagasaka. Ang presyo sa nga canned goods masaka na naman. Ang presyo sa nga manok nagasaka naman namo na yawan kita ka budget sa bong. So kung nagasud-ana sa nguna taga 3 taga 2 subong isa na lang no. Ako maya sobra ganing panyaga mo na ginapanyapon. Ayo, sige, check na nato na karon na dra sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center with Bombo Grace Linda Lobaton. Sa mga balita nasyonal,
Si Bagyo Obet mahimong nga mangina tropical storm subong weekend sunod sa pag-asa subong yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1 ang tatlo ka mga lugar Batanes sa Buyan Islands and then ang northeastern portion sang mainland Cagayan including ang Santa Ana kag ang Gonzaga samtang nagahulag Banwa sa ibabaw sang Philippine Sea ining subong tropical depression Obet. Pero ginalantaw nga masini siya ang mangin tropical storm. Ang ginabuslan na sining si Bagyo Neneng nagadangatan na sa 447.5 million pesos ang balor sang halit ang natuga sa infrastruktura kag agrikultura. Sa iba na pang mga balita national, economic managers ni President Bongbong Marcos nagalantaw ang iga-extend pa ang reduced tariffs sa imported ang baboy subong man sa bugas, sa mais, and then coal para sa pagparas tagawas ang inflation. Samtang sa Korte Suprema nagpagwasang guidelines para sa oral argument sa buwas nga adlaw sang petisyon na batok sa postponement sang barangay and sangguniang kabataan elections. Isa ka gatos ka kilos ang marijuana ang na-intercept sa aton nga mga kapolisan dito sa may Caloocan nga nagabalor sa 12 million pesos. President Bongbong Marcos nagpanguna sa sining pag-on sa mga suga sa iconic nga San Juanico Bridge nga muli ang naga-connect sa probinsya sa Samar kag Leyte. Sa balita international, Russian President Vladimir Putin nagdeklarar sa martial law sa apat ka mga rehiyon sa Ukraine nga gina-annex sa Russia. Ini ang magpatuman sa hugot nga restriction and then mga security measures sa Banwa bangod sining deklarasyon dito sa Donetsk, sa Luhansk, sa Zaporizhia and then sa Kherson. Pertege na yung Russiano. Away pa ni katapusan ni Gyapon ng ilasin nga pag-ilinawaya dito. Sega, kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita dari sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 11 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa Aga Philippine Standard Time. Na medyo maulando ni siguro nga to sa nga pagpatigayon sa highlights sa Mascara Festival. Pero sige lang no? Padayon na sa gyapon rain or shine na Banwa kaya tiamon na ning last day sa aton sa ning festival sa Domingo ang aton nga street and arena dance competition. Ang bagyo abi nga si Obet gadalantaw nga mahimo ini siya nga magbaskog pa into tropical storm kaya subong nga yara ini siya sa category nga tropical depression. Kag mayara sa mga lugar, ngayara subong sa idalom sa tropical cyclone wind signal number 1, bangod sining nasambit ang bagyo. Siya ang nasiplatan 805 kilometros. Sa nasinlangan sa extreme northern Luzon kay nasang Kagahon and dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 45 kilometros kada oras malapit sa sentro. Pagmadlos ka nagadangat sa 55 kilometros kada oras. Siya ang padayon nga nagahulag padulong sa nakatungdan na bagatnan nakatungdan nga direksyon sa ibabaw sang Philippine Sea. Kag ini ang mayra sang kadasigon nga 15 kilometros kada oras mayra man sa mamadlos nga hangin nga naga-extend outwards up to 220 kilometers halina sa mata o kon sa sentro sang bagyo.
Ang tropical cyclone wind signal number 1 ginpasaka sa ang pag-asa sa Batanes, Babuyan Islands, and then sa eastern and northeastern na portion sa mainland Cagayan. We have Santa Ana and then ang Gonzaga. Ang Cagayan Valley, ang Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Central Luzon, at then ang northern portion sa Quezon, including Polillo Islands, mag-eksperyensya sa magalumon nga kawaan subong nga Webes. Nga mayara man sa mga pagpangilat kag pagpanagob, dala ini sa shear line, nga mayara sang posibilidad nga magaluntad ang flash flood o kon landslide kung magkatayuyon ang pagatupa sa madamol nga ulan. Ang Metro Manila kag kita diri sa Visayas mag-eksperyensya sang kasarangan kag tubtob magalumon nga kahawaan nga kuna kaysa mayara sang pagpulo panalithi. And dala ini sang localized thunderstorms, posible man nga magaluntad ang flash flood and then a landslide. Buwasa sa aga hasta sa Sabado sang aga, saling sang pag-asa, posibleng nga maka-eksperyensya ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Apayao, and then ang northern portion sang mainland Cagayan sang kasarangan, pero kung kaysa madamo lagid ang pag-ulan. And then sa may Batanes, northern portion sang Ilocos Sur, Abra, Kalinga, and then the rest of mainland Cagayan, mag-eksperyensya naman sang kasarangan, pero kung kaysa gabuno kagid ang ulan. Tama ning ilan sila nga gina-eksperyensya dito Banwa. Ini nga si Bagyo Obet magadala sang mamadlos ang hangin sa mga lugar gayara subong sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1, and ang posible nga pinakamataas diri nga wind signal ni gapasaka sang pag-asa sa gilamang sa signal number 2. Kay antas pa ang pagasugod sa tropical cyclone winds, ang northeasterly surface wind flow padayon ning magadala sang mamadlos sang hangin sa may Batanes, Babuyan Islands, and then sa northern portion sang mainland Cagayan, Apayao, and Ilocos Norte sa masunod nga 24 oras. Mo ning pangamuyoon lang naton kay kabudlay no. Dili naton na sa ma-enjoy ang aton nga street and arena dance competition kung maulan. Although ang ginagamit ang costume sa mga dancers, ginapreparahan na gina kay parang inang somehow waterproof siya. Hindi sila nga yang magkalataktak ang ilang mga headdress nila bala kay timaguba na karon ang ilang costume kung hindi mabakod. Kaya ginapreparahan na nato na Banwa ang ining pagpatigayon sa street and arena dance competition para sa Domingo. Last day sa Mascara Festival, pero sa Oktubre 22, abon din nga ton sa electric mascara and then ang float parade nga magahalin dira sa may Upper East pakadto sa may Circumferential Road, and then dira naman na Banwa sila iga-judge sa Bacolod City Government Center. Ang ato ng street and arena dance competition patigayonon sa Domingo magasugod sa Rizal Street, and then padulong sa may dalan Gatoslao, pakadto sa may dalan na Gonzaga, and then pakadto na sa may dalan Araneta, and magaliko sa unhan sang Negros Occidental High School, pakadto na sa kilid na balasang NOHS, and then pasulod na sa may Paglaom Sports Complex. So, paghalin sa Rizal, mayara sang judging area number 1 dira sa may dalan na Gonzaga. And then sa may judging area number 2, that is along Dalan Araneta, Banwa, ang judge number 3 ato dito nasa may Paglaom Sports Complex. Kay
Okay, basta last day na gani sang aton na Mascara Festival, mo giniya kadamo na sa mga turista, both domestic and other mga foreign na nga mga tourists. Yara sa piyakalinya ang Chief sa Operations sa Management Unit sa Bacolod City Police Office, Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Maayong aga man Bombo Erlin, kag sa imong atag palamati. Ini siya Sir Rain or Shine na kay meron sang bagyo, kabaya pang mag-anami ang panahon nato na sa Domingo. Ano mga preparations natin sir for the street and arena dance competition? Are we expecting more augmentation force? Yes, no. Actually, Bombo Erlin, kahapon nag-abot na ang additional naton nga 700 plus ka mga augmentation. And sininga aga or sininga adlaw, we are still expecting some additional pagid coming from the Negros Occidental Police Provincial Office. So ini sila gamito naton sa last 4 days naton nga activity for this Mascara Festival 2022 in coordination man sa mga different agencies diri sa City of Bacolod. Ang 700 gani sir from Negros Occidental lang ni siya? Hindi. Bali, coming from the regional office, may arat dito from the Guimaras, Iloilo Province. Bali, ang sa sinipagin nga aga, may arat kita incoming, mga more or less, mga more than man to sila 100. Okay. So, support-supportan na sir, no? Ang ato na sining police force diri sa may syudad sa Bacolod para sa Mascara Festival. Mga pila gani sir total ng augmentation force? As of now, may ara kita mga 1,200 plus augmentation. That's why kung makita naton sa mga dala naton, no, damo man kita kapulisan. Kay actually not only the festival sites ang ato nga ginasecure, pati man gyapon, no, ang aton nga mga streets nga mabakate sang aton nga mga organic personnel kay naga-render sila duty sa aton nga mga festival sites. So ang aton nga security plan incorporated na ng aton nga TU anti-criminality para to ensure nga hindi man kita malusutan for this celebration sa aton nga Mascara. Ano nang ila deployment, sir? Daytime lang ni or may lain naman nga shift para sa gabi? Yes. May ara kita gina-observe nga shifting sila nga duty. May pangagahan kag may panggabihan. But then, on the D-Day, we will be maximizing sa ila nga presence para makover naton ang area naton diri sa Bacolod City. Okay. Ano gid subong sir mga ginadeployan na ninyo adra sa may Bacolod City Public Plaza kung kaisa may mga suwata dara and then sa reclamation area sir, no, including Lacson Street? Yes. Actually as of now ang aton nga deployment incorporated na sa aton nga mga festival sites kag ang aton nga TU Lacson naton, they will be activated tomorrow. So expectan naton nga may ara na kita road closure, no, sa ating buwas. And muna ang aton nga paglaom naman para sa street dance on the 23rd na. Okay. Sir, ang ining bilog nga labayan sa street and arena dance competition, may pulis gid na iya dere. Yes, no. May ara kita kapulisan and of course may ara man kita mga force multipliers nga mag-assist sa aton to ensure nga hindi madisrupt ang aton nga mga contender naton for the arena competition sa along Araneta going to Paglaom. Oo. Kaya subong nga sir, medyo lululipot lang ng ilay ang labayan mo from Rizal to Paglaom Sports Complex. Actually, ang ilang assembly area is Rizal Street. Bali, sa tatlong blas
Cathedral, going Lacson. So amo nang ilang assembly area sa ato nga contesting barangay. Then ang Okay. first nila nga stage ang for the judging area, amo na sa tubang sa replika naton. Then ang second dito sa may San Sebastian, Araneta, and ang third amo na sa gate ng Inuiches area. So before sila magdipo sa Inuiches, then after nga matapos nila perform ang dira nga area, masulod sila sa gate ng Inuiches, proceeding sa paglaom ng sports complex for the final judging area. Ama perform pagali sir sa plaza? Dira lang sa may sa may tubang ng replika as the first stage or judging area nila. Okay, sa atubang sang replika. So judging Yes, area number 1 and then Araneta na sir ang 2. Yes. Pasulod na nito sa may paglaom sports complex. So bali sir, samtang nga kahit i-just siya, ni sila ka mga barangay, dira na sila mapila sa may Dalan Lacson going to Rizal Street. Bali along Rizal Street from mas siguro sa tubang sa mga gasolina kay hindi man sa kalabaon sa ilan ni natawag or numbers ng contingent nila. So we all know we have 13 barangays nga will be participating kag may mga props silang pagadalon for this competition. Nag 13 na lang sir. Kado nagligad to daw 17. 17 gili. 17 na barangay. So Yes, 13 yes. siguro para sa group sa may electric mascara. So dira lang sir sa mga palibot na dira lang na like RCBC dira nga area and then may gasolinahan. So dira na sila matipon. Yes. Pero Oo, malaksam guro nila sir ang Lacson. Hindi naman siguro kay ang amo nga gali isang organizer is kung mag sobra pa sila dira nga area, they will be occupying sa atong Locsin sa may Galo Locsin naton nga mga street kag even diri sa may Quadra Locsin man. Okay. So, hasta na nga mata, makasulod na sila sa may paglaom sports complex. Pagsulod dito, sir, anong mga patakaran ninyo para sa mga magasulod? Bisa coordination naton sa sa organizer. So, ang paglaom sports complex will be open at 10 a.m. So, ang nila is first come first serve. But then once ato na digto we will be enforcing strictly sang aton nga security measure in preparation man sa mga VIP naton. So digto as much as possible sa atong mga kauturan nga magsulod sa paglaom sports complex, i-avoid na nila magdala sa mga kontraband para hindi na sila ma-istorbo man or kami even ang mga we will be checking sang ilang mga belongings, bags dira, even sa ilang mga jacket for any contrabands nga within not necessary para dalon nila dito sa performance area sa may paglaom. Oo. So may nga sir isa lang gid ang bukas sa dira nga for entrance and then for exit. Pero mas mayo guro sir kung nakasulod na sila, hindi na lang sagad sulod bala. Yes, so actually ang organizer naton why man sila kung daw ginalaw man nila ang bottled water kay kabalo kita init man ng ang kung kapin pa tungang udtobla. Correct. So para hindi man dehydrate ang aton nga mga audience. So they were allowed to bring water para sa ilaman. Okay. Nagligad ato sir basta do amo ni kadako nga kahiwatan ang ni mga backpack wala gina-discourage ninyo. Same Yes, policy ang mag-apply sa bong. Yes, as much as possible gina-discourage na mo ng backpack kay open time sa muna sang taguan lang sa mga
tunto tamang nga mga kauturan sa ilaw nga mga armas da kag so on so forth. So we all know nga we are expecting sang visit sang aton nga presidente. So that's why we will be enforcing man in coordination sa PSG naton. Meaning, sir, isa-isa ni ang kung may dala kaya nga bag or bisan wala ka man, kapkapon ganyan ninyo rekisahon. Yes, oo. Okay. Pero sir, wala pa gid coordination, no? Kung maabot gid ang presidente. Actually, we are waiting pa no sa actual sang advanced security sa aton nga presidente. So samtang why pa sila, nakahang pa man kami as to the security requirement kinahanglan Manila sa atmon. Oo. Sir, ang dito ya sa sulod, dapat i-occupy gid sang audience ang grandstand dira, sir, ang mga bleachers. Yes. Oo. So amo na sang sa plano sang aton nga organizer nga ang stage, ang mga bleacher dira sa stage sang paglaom will be occupied sa aton nga mga audience para makita nila ang performance ng aton nga mga mascara dancers. Oo. Pila, sir, ka mga pulis sa magabantay dira sa sulod lang yasong Paglaom Sports Complex? Siguro mahambal ka lang Bombo early no nga we will be providing appropriate number of security forces in coordination man sa mga nagakalain-laing nga mga government agencies diri sa Bacolod kag sa province and even no ang aton nga Philippine Army will be there just to secure kag ma-ensure naton nga safety ang aton nga mga festival goers kag ma-enjoy nila ang Mascara Festival 2022. Anong update, sir, sa signal jamming? Hindi ta na maano ang aton nga NTC no kay usually inform na sila sa aton mga 2 to 3 days at 1 to 2 days or even before the highlights ng aton nga activity. So while we are still waiting, rest assured nga napadala na namon dito sa higher office nila sa Manila ang aton nga request for the jamming. Okay. Sir, ang mga closure abis ang dalan dira sa may palibot sang sports complex, iyan na ni sang sang Bacolod Traffic Authority Office. But siguro sa may mga salakyan hindi na lang gid magsubol bala dira, sir, nga dala nila salakyan nila. Better mangita sila parkingan didto ya sa uloonhan siguro. Oo. Sakto na sa Bobo early no, as much as possible we are recommending no ang atong mga kauturan ma-drop off lang sila siguro sa mga kilala nila going to the Paglaom Sports Complex or even dira sa along sa Araneta kay definitely why na sila dira sang parkingan man kay ang aton mga di pasahero nga salakyan, even ang mga private cars nga nagaagi will be rerouted sa 1 block away sa aton nga festival site sa aton nga mga dance parade area. So definitely it will cause congestion kung magdugang pagid sila sang salakyan nila park dira sa kilid sa aton nga mga activity area naton. Pero sir, ang Lacson dira nga area magamit pa yan, no? Yes, but then dumdumo naton nga starting 3 PM ang Lacson will also be Lacson diri sa gali sa Paglaom sa Paglaom. Yes, so ang aton nga Lacson open na siya gyapon sa public no, sa riding public unless nga may instruction sa aton nga on the D-Day we have to make do or mag-adjust sa aton nga security preparation. So amo na sang aton nga siguro contingent base may closure man kita, but then now why pa kita sang guidance gid coming from the higher office man. Okay. With this, Police Lieutenant Colonel Lester Liada, good luck sa inyong trabaho, sir. Madamo nga salamat sa imong time diri sa Bambo Radio Bacolod.
At madamo mga sa Bobo Early kag sa mga tagkalamati. So samo na sa BCPO magkari kita sa aton nga mga festival sites, no? Let us enjoy and let us cooperate with the rules and regulation na ginapatuman naton. Thank you. Madamo nga salamat kaya Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Chief sang Operations sa Management Unit sang Bacolod City Police Office. Kaya ilang tulog na lang banwa matapos ng ato na Mascara Festival. So, amo naman yung pag-enjoy naton sa performance sang Jesse Siete ka mga barangay nga muni ang pakigbahin sa street and arena dance competition sang Mascara Festival 2022. Because dako ni nga nga premyo man ang nagahulata para sa mga tagdaog dari Banwa ang champion subong nga edisyon sa Mascara Festival ang magabato na sa 1 million pesos. Tialin na dara sa may Rizal Street ang mga barangay nga ni makatelepon na lang dira sila. Pwede nila ma-occupy dara ang Dalan Locsin kahit siyempre just siya tening nga ka mga barangay ang mag-join sa street and arena dance competition subong tuig. Maga-perform dara sa atubang sa replika bala sa may plaza and then magakadton na sa Araneta Street. So again from Rizal Street makadto sa Dalan Gatuslao and maliko sa Dalan Gonzaga kaya dira na ang replika mo. So maga-perform sila dira as judging area number 1. Magakadto sa Dalan Araneta, dira naman ang judging area number 2 and mapasulod na dito mapangalihid na dira sa Negros Occidental High School pasulod sa Paglaom Sports Complex. So sa mga kautoran naton, especially may mga salakyan, makapadrop off na lang kamo kung nagusto gid ninyo yang maglantaw kay waysang ano dira wala dira sa parkingan. Pwede ba na kamo nga maka park dito lang sa ulunhan dason malakat lang kamo pasulod sa may Paglaom Sports Complex. Sa mga magadala sa backpack, mas mayo gid dalan na lang kamo sa mga magagmay ni bala nga mga bag, mga body bag bala para nga hapos lang gid kag hindi na magdala sang kuno man mga kontrabando, mga deadly weapon, kag labaw sa tanan armas. Kay mayara gid sa mga marikisa sa aton ng mga kauturan nga mga magasulod dira sa may Paglaom Sports Complex. And diri naton masaksihan ang arena performance ang Barangay Alangilan, Barangay Alihis, Barangay Singgang Airport, Barangay Estefania, Granada, Sumag, Tangob. So amo na ning pasunod sa mong Alangilan, Alihis, Barangay Singgang Airport, Estefania, Granada, Sumag, Tangob, Barangay 22, Barangay 7, 34, 26, 31, 27, 14, 12, 35, and then Barangay 40. Kay Justice Siete, ka mga barangay, amo ni ang nagpreparar para nga makapakigbahin kag nakagabot-gabot na ni kung sino na ma-perform. Sa aton naman nga electric mascara, Barangays 5, 32, 39, 20, 1, 17, Barangay 3, 29, 23, 6, 14, 6, 4, and then 25. Abo ni ang mag-perform dira sa may Upper East bala. Padulong dito sa may Bacolod City Government Center. Tigabi naman na siya mo. So, dira naman ay ga-judge ang aton electric float ni bala kag patahom-tahom.
So, ginaulat nato na subong kung aprobahan ni sang National Telecommunications Commission ang hingyo nga igapatuman lang nga na yung signal jamming o kung pagutod sang signal sang mga telco durante sang arena dance competition dira sa may Paglaom Sports Complex. And ang pagabot sa nga to sa nga presidente, tiyamo pa rin ginaulat-ulat na to sa mga confirmation, kaya daw pa man nakakadto din presidential management staff. Masugot pagkidabing seguridad nga lauman naton kung ari din nga to sa nga presidente, and then ang mga miyembro sa nga iyang pamilya. Because timay mga protocol man yang ginapatuman ang presidential security group nga mo nagabantaya sa ato ng presidente. So good luck sa tanan nga mga barangay, kabaya pang nambi lang ato sa nga tiyempo. Ang iba nagahalad gid kita sang itlog no, para nga maganami ang panahon kay lain gid ang pag-enjoy naton kung manami ang tiyempo bala. Ilabi na subong kung hapon na bala, alas 5:30 pa lang kadulom na no? Kay mas lawe yung gabi sa mo. So, ang mga emergency responders na to na kuno pagadugangan man sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office kay tiginalauman na base mga magkalalipong bala kay so sa pagkaginot ang kadaan na kon uddo. No? Ti uddo pa lang wa pa man gani uddo ti nagakuan na sila. Nakapreparar na because sa muna nga pagsugod sa street and arena dance competition sa Mascara Festival. Iba na dara pa kuana mansig kuha na sa mga inspirasyon at syempre sa mga ambulant vendors sa nato na manabaling time nila para nga maka-income man, especially mga nagabaligya sang tubig, bala, bottled water, dason, mani, balot, mga crackers. Kaya basta damo yung tao may raganaya sang may mabakal. So good luck sa ato na suling mga participants para sa street and arena dance competition. Bantayan man ninyo nga to sa nga pagkatutok para sa mga wala diri sa Bacolod. Bisan ari pag ganin diri sa Negros Occidental, maka-enjoy ka mo dira lantaw sa ato na sa nga coverage sa Domingo. 40 minutos sa nakaligad sa taknag alas 8 sa aga, pagbalikan naton kamusta naton ng presyohan na sa nga bulak. Kaya titanan na sumong nga nagamahala nga daan. Bisa ng mga ginandaan din nato na bala para sa Noche Buena. Sabong nga pala nagasaka dayang presyo. Ano pagadayhan kung lapit na ang ining kahiwatan. Magabalik kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahinga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 ug 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig
mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. 1 minuto ang ganabilin antes ang San Nueva Saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bombohana ya big time. Ang kada isa sa buong way gida siguro sang way nagareklamo, no? Magwadamanda sa ning pagasaka sang nagapangunang mga balaklon. Timansiga budget na lang, no? Mansiga budget na lang para mapaigo-igo sa aton sining pamilya ang nabakalo kon pagkaon kay nagapanguna gid sa buong mga balaklon, ilabi ng pagkaon na mo gidang so puwerte nga pagtimbuok. Subong nga nagailapit ang tigkalalag ang mga nagabaligya nagligad sang lahing nga bala dara sa may Burgos sa market, nagpatunda na nga daan nga may style man nga daan ng mga suppliers nga lahing man nga lubi. Pila kadlaw antes ang tigkalalag daw ginapa-jutay na nila balang supply para nga at least may raraso na magpasaka naman na sang presyo. It's either piso o kon dos. The standard naman kita sa mga bulak kayang presyo sang kalamaya sa mga way ginaya nagbahar. Bisan pa nga na kita sa tunga-tunga sang milling season. Ang presyo sang pilit nga bugas, ma-check ba na naton sa mga sunod nga mga inadlaw. Ang gata nagligad na check kata na. It's either 30, meron nga nagabili sa nga 25 pesos, ang smallest 20 pesos. Dalan na siya pagpagaling mo bala, pagpakudkud mo na sang lubi. Ano pa gid? Ang mga kakanin ti aminado ba na mga nagabaligya, dira na lang yung ginabawi sa mga nagahimo man sa pagpagamay sang mga native delicacy sa mga kalanunod nga mga ginahimo nila
because mahal man ang presyo sang kalamay. Ang mantika subong at least medyo nagganubo-nubo gawa ang presyo. But i-check nato na dere sa may presyo sang bulak ang iba na sining mga sementeryo ilabi na dito sa bahin sang Luzon, Banwa nagaplano nga tiway na sa mga ambulant vendors nga nagasulod bala dapat tara lang sila ya sagwa para mabuhin-buhinan gawa ang mga tawo because nahidlaw mga danang tanan mo. So, nagnubo ang kaso na subong sang COVID. Hindi ba nabi pwede nga mo laning sa pakon na tabala? No? 2 years nga ginisirado ang mga sementeryo bangod sa COVID-19 pandemic. And this time, amo na ning ginahulat-hulat sa mga nagabaligya sang bulak and nagabaligya sang kandila. It's either sa mga flower shops ba na o kung iba niya, tidira naman lang mismo nagabantay sa may nag-standby sila baladra sa guasang patio para nga bisa na paano maka-income man. So, may tagsa-tagsa, depende man na sa inyo yung budget. It's either 150 sa una, no bulo basket nga gamay bala. Tag-isa kagatos, but i-check nato na bisubong kung mahirap pa sa tag 100 pesos nga gamay nga basket. Para mo ni ma-offer naton sa aton nga mga minatay. Direkta dira sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center, Bombo Gracelyn Lobaton. Sa report, kamin. Yes, Baba Arlene. Colorful lang aton sining adlaw bisan pag ulan di subong no, sa may likod sang Bay Center. Kag checkeron naman naton ang presyo sang mga bulak kay pila na lang kadlaw maga-dumdum naman kita sa aton nga mga minatay no. Actually ginadumdum taman sila permi pero ara ba lang ginapreparahan tagid ang adlaw sang mga minatay kay ti ila man ginaadlaw kag kita nagakadto sa mga sementeryo may dala nga mga kandila no, mga pagkaon ra o picnic, especially madula ang bulak para sa aton sa nga mga pinalangga nga nauna na sa aton. So checkeron ta kay halos na nagsaka kasi nagsaka man ang presyo sang bulak. So may ari diri nga naka-stand lang siya, nakabutang sa basket kag may mga bulak man diri nga ara pa lang sa balde, Bomba Erling. So palapit-lapitan ta. So depende kung din dara may guan sa imong budget Oo. Kung sa mga daan, budget ta danay, importante may ara sang bulak Oo. Yes, so diri ta nga pwesto, Bomba Erling sa flower stand, Christina and Johnny. So aton nga storyahon be ang aton diri nga utod naga bantay Bomba Erling no sa presyo no kay ariyo may mga naka-plaster di sa sagwa mo. Ma'am, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Anong pangalan ta, ma'am? Matet. Matet? Ano pelido? 12. Si Matet, si Ma'am Matet 12 ang aton nga interviewee subong nga aga. Ma'am, kamusta ang... Nagabaligya siya na or siya gidyang tag-iya? Ang tag-iya, ma'am, diin? Bali, ang tag-iya, bali kami na din nagsubli sa tiya na mo ng Christina, Johnny, kami na din nagsubli. Bali, 12 flower stand, lagi na di, amo na di. Okay. So, si ma'am gidyang owner? Yes, kamo gid mga owner. Oo. Okay. Sige. Okay. So, ma'am, kamusta ang pag-bulobaligya dire? Sa wala pa na ano no ning November 1 and 2 bala nga may ara kita sang testament tayo kag All Saints Day, ma'am. Ang actually subong ang baligyan ay okay man, pero kung gaulan wala masyado gabakal, wala may makadto ng mga customer mo kay gaulan bala. Pero kung kisa damo man bakla na kapin pa kung may mga patay damo ga package mga mga package. Kagang iba makadto lang sa patio baka lang basket kag mga naka-base. Wala nga ang iba ginabakal. So may mga pre-orders
Oh, may mga subong wala pa kami mga orders para sa tigkalalag kay wala pa man di may nagakadto. Kay ibang guro gusto walk-in na lang. Oo. Ang presyo, magabag-o na siya. Magabag-on siya. Ang amon nga basket subong 100, magtigkalalag 150 na siya. Ang base na mo na tig 200, madalaga na siya 350. Depende sa kada ko, meron man tig 500. So, magamahal siya gali pag-abot Kay ang amon ang tigkalalag. Kay amon ginaamon man supplier gamahal man to sa Benguet Manila kag ano ng Cebu. Ang amon mga So, mamatet, usually, mag-abot ang adlaw sa tigkalalag, mahal man gid siya. gamahal gid ang presyo sa bulak kay mahal man amon pangwa kag ginabiyahe pa namon by eroplano pangadaan kamahal man sang ano. So, last time, mga pilatoya ang presyo kay sa 100 abe, 150 na siya. Yung ligadya. Sang liga, amo ni 100 lang kung hindi tigalalag 100 lang siya Pero maghapon. So, wala ka mo nagpataas. Pero magtigalalag mo lang na siya 150 na gid siya. The same man ang ligad. Ang din sinadampi. Areo, agpila na siya, ma'am. Ang subong 100 ni siya, magtigalalag 150 na. Oo. So, Areo, Gamay Marlene, nga kinakaptan basket. ko. Ang gamay nga basket, nga may arasang mga bulak nga lain-lain, color bala. Oo. This is 100 subong. Tapos, 150 siya pagka abot na sang November 1, ma'am, no? Oo. Yan, ara siya. Pero same lang yapon ang kada moon sang bulak, hindi na nila pagbuhinan. Pero ma'am, mag-abot sa tigkalalag, the same man Japon ang bulak nga ginabotang nyo, hindi nyo pagbuhinan. Ang mga Japon, the same man na Japon. Wala nang makita nila, ang mga Japon tigkalalag. Amo lang man nagyapon. Ano na siya nga mga bulak? Ano na siya nga mga bulak, ma'am? Malaysian moms. Mga assorted Malaysian moms. Line-line color. Oo, assorted Malaysian moms. Oo. So kung isa lang biya Grabe color. no, dako galing dugang yan no. All white. Yes, so Merlin? Dako galing dugang ya 50% tagid madugang. Oo. From 100 Dako. pesos, dugangan 50 mo. Yes, kay amo tong bali mamatet nga kamahal man sang maligya no sa supplier nila, Ma'am Marlene, mag-abot na ang tigkalalag. So wala gid may mo, mapamahal man sila. Oo. So bali amo nang pinakamabakal ang do gamay gan ang basket. Ano ang pinakamabakal di ma'am? Ang pinakamabakal nga ano basket. Basket. Gamay nga basket. Gamay nga basket. Tapos kung ano naman yung mga Sabado kag Domingo, kay ang iban sa simbahan, kaga kado sa patio, base ginatalan. Dinding base. Ariya. Amo na. Spray, oo. Ano sa, ano na, bala ba Marlene? Paso nga na. Paso. Paso. Na, amo na siyang base na mga tawag. Tagpila na siya, ma'am? Ang subong, ang base namon, 200, magtigalalag, 350 na siya. Mas mahal siya gali kontra sa basket. Kadako Nga, ma'am, how? gali. Dako na siya na arrangement, unlike sila na ba? Sa basket, bido na limit lang siya, no? Ano, masulod siya sa basket. Bala ba, Marlene? Ini na dako. Ay, pasaka tabi, ma'am. Ang sa pasungan niya, ano siya, broad siya, Ma'am Marlene. Kaysa sa... Lapad. Oo, lapad siya. Grabe man na yan do mapilo siya gali magtigkalalag, no? Oo. Pilo ang yang biligawa. 200 to 350. Oo. Tay mga pilaman kadlaw, malas ni siya, ma'am. For example, biya mabakal ko tag 100 lang, kaya gusto mag 150 mo. Depende sa bulak na ginabutang. Oo. So, 1 week. 1 week lang. 1 week siya malast. Ang iyang fresh,ness Ma'am Barlene. Kung gusto mo yung mabakal ka, 100 lang niya. Ano mo, itansyaron mo nga makaabot saya sa November 1, November 2, Ma'am Barlene. Basta may bulak, may tubig lang siya. Oo. Galing ina yan siguro do may upa sa sang saging. Ano man? Ang Atong ina or ipakita ko foam. ba lang? Oo. Do may foam siguro. Wala siya. Ano na Ano ginabutang panawag nila? sa foam? Floral foam. Floral foam. Floral foam, Ma'am Marlene. Wala siya upas ang saging. Sa una, upas ang saging na eh. Oo. Pero subong floral foam na kay pabudlay sang pasasagi kadukis at abla mo. Ay na ginabasa mo humok ni ginasaya. Gani. Mahal na siya kung barato lang. Barat nang mahal man sa subong ang amon pangwa sang isa ka box. May 500, 600.
Gapamahal mo sila. Diba, sa mabasa mo lang na ya, madugay na siya ya bumugrace. 20 kabilog. Yes, insakto gid, no? So sulit ang imong bayad, Babar Arlene. Oo. Sa gabi, isa-isahon tabi ang mga presyo sang bulak kadara and the types ni nila. Malaysian moms ni nga puti, ano? Oo, Malaysian moms. Tapos, amo tong Tagpila. puti, no? Nga may assorted pag yun nga color mo, no? Ang Arivi mo, ano ni sa taga sa isahon ta, ang puti ni. Moms naman siya, ma'am. Tagpila na siya, ya. Ang amon sa mong moms nga baligya, 350. Bundle na siya. Pila kabilog. Pila kabilog ang sa bundle mo? Depende, mera sa nga 13 kabilog, mera sa 12. Pero bundle, damo, hindi saya basta mag-bundle ka, mera, damo. Tagpila taga, liwat? 350. 350. 12 na kabilog ang sa bundle. May isa damo na. Okay. Dari damo ni siya, ho. 1, 2, 3, Tiyang iba na nga color. 8, 9, 10. Pati sobra sa 12, no? Ari yung 13 plus siya. 21. Oo. Ang iba niya nga color, ma'am. Amo man na siya. Wala ka 350 man na, oo. Pero magtigalalaga mo na siya, mamahal na siya. Oo. So, regardless of the color, Pambarlin, ang masagahapon ng presyo. Oo, 350. Wala ka mo yung mga rose, no? Wala Yes, kami 350. rose. Wala kami rose. Ari rattlesnake. Ano ni siya? Rattlesnake. Rattlesnake? Tagpila na siya? Ang amon rattlesnake, isa kada sila, 150. 150? Oo, rattlesnake. Barato lang siya, ya. Rattlesnake. Ginaano mo na siya sa, Oo, binabutan man sa bulak na arrangement. sa mga patay. Oo. Oo. So, 150 siya, Pambarlin. Rattlesnake. Okay. Wala shake rattle. Charot. Ay, hindi ko muna siya galeo. Oo. Yes. Ariya ho. Iris na siya na daon. Iris. Tig 50 ang iya nga saka ano. Usually, di inigin na butang. Sa stand. Kag sa running. Wala ka mo pwesto sa mga sementeryo? Wala kami pwesto. Diri lang gid siya, no? Diri lang gid kami. Oo. Okay. Anong mabakal mo gito, no? Ang mga lain-lain color pero ara na sa basket. Yes, ang sa basket gid mismo, Merlin, kay isang shin peso sa Subong Bay or mag 50 sa adlaw sa Tikalalag, presentable siya tulokon, no? Kag di dasig lang saya dalon or ano siya, tapos lang dalon kumbaga kay naka-basket. Ang sa pasungan naman yati kung may ara kay sang salakyan service wala problema. Amogid. So, kung Tikalalag, why na may nagatag rose? Kung Tikalalag, ma'am, may gabakal man di rose sa inyo? Oo, mera. Oo. Mera. Mayo pa sila. Mera, gabakal rose, naman. Ginabasket man na. May red, white, pink, ang rose naman. Oo. Ginabasket man na siya. Wala gina-arrange siya sa bouquet. So, Tapos ihatag sa patay? Oo. Tapos yung kiss, gusto man lagi na butang sa basket or vase. Tagpila ang presyo? Ang amon sa buong nga presyo sa sa rose namon kung ibutang sa nimo sa basket, kung ang isa ka dosina namon ibutang mo sa base 1,000. Mahal na siya. Kagda mo saya butang bulak, hindi lang rose, may mga pa sa baby's breath, kag depende ginabutang na lang kisa may assorted design. Sa basket na siya kasi paso 1,000. Sa kuan kalabanan ginabutan nga sa base, ma'am, kay para dako saya nga arrange hindi lang sa gamay. Ang kun sa basket naman niya mang ginabutan lang nila mga 3 lang kabilog. Nga rose. Oo, nga rose na tapos Sa sa basket? Oo. Ang sa basket kung mag rose is 300. Okay. Pero may assorted flowers na sa. Wala na sang do gay naman. Do stargazer, ano na siya tawag? May ara ka ma'am sang do stargazer kuno. Oo, may stargazer kami din. Na siya. Ay, kay tita. Tita pa lang, sa stargazer. Duga buka na siya ya. Oo. Gabuka. Wala pa ko nakita mo. Ariyo, kay pakita. Ma'am Arlene, ang stargazer. Ariho. Ano siya, kita mo. Sunflower. Gusto mo sunflower, Ari. May order man kung tigkalalag. Ginapagutang na sa akin. Tagpila ni? Ang stargazer, 350. 350? Oh, 350 isa lang. Ang isa lang, Ma'am Arlene, 50?
350. Oo. Sunflower, 200. Sunflower, 200 pesos isa man. Amo na kagamay nga sunflower, 200 na. Oo. Kung dako, pag na siya blood, 50 na siya Bombo Grace. Oo. Grabe. Amo na ko natagan ka sang sunflower nga bouquet, mas mahal na sang sa rose. Oo. Kay Kaso wala pa ko nakabata. 200 to 50. Isa pala na kabilog. Kung ikaw laki, siguro mahuya ka man magatag kaysa lang ka sunflower. Dapat 3, Merlin, no? Minimum of 3 para I love you. Oo. Te, 750 na nga daan. Gani. Mga utot siyempre masettle gid na sa barato, Ma'am Arlene. Kung kaya mo baka kasang nakastan nga bulak, no? Amo gid. Dili na siya matet. Mamatet. Are sa Ma'am Arlene. Di naghalin ng ilang mga bulak. Di nagahalin, ma'am, ang inyong supply sa bulak. Halin sa Benguet, Manila, Dangwa, Cebu, pag Baguio, Cagayan. Din derang pinakamahal, pinakabarato. Ano ang pinakamahal kag pinakabarato, ma'am? Sa diin halin. Ang puro man Sa diin halin. Ang barato guro ko lang Cebu. Ang ilang mga under nga bulak, under white. Kaya barato sila, mama. Ay kay depende kay laya nga nang depende sa bulak na makay nga wonder white is nang ano lang siya, puti lang siya na dako nga ano. Ang ini nga daan niya sa kwan niya sa Benguet niya halin ng iba na mo na mahal. Ang ano ang sa Cebu dasig lang series lang siya nga daan. Maabot na sa dayon pagkakan. Tingin niya, tig 2 days pa niya sa bago magabot sa. Depende sa kalayoon, sa ginalakuan, kag sang oras man sa pag-travel. Kaya mga halin sa Manila na aeroplano lang? Ang mga halin sa Manila, ma'am, gina-aeroplano lang? Oo, gina-aeroplano. Pero mahal siya kayo. Kaya doon, ang presyo niya doon sa tao man, ang isa lang ka-karton namon nga 3,000 plus. Ang last nga nagkuha ka mo supply? Gapon lang. Labutan tanan. Mahal. Tingala ko man mo fresh na fresh. Oo. Yes. Mahal gid sa aeroplano. So expectaron ganaya nga mamahal gid ya sa sano na siya masugod October 30 or 31 or 1 lang. Saan ka masugod pa mahal? Sa October 30 or sa 1 gid? Sa 30 na. Umpisa na kami sa 30. 30, 31, 1. Amo na sa. Oo. Because nagmahal naman ang capital nila. Yes, amo na. Sa amo na nga adlaw ang Berlin, mga 29 siguro, ma'am, no? Mahal na ang hatag sa ila. Kaya mahal na sa pangatag sa mga supplier. Mahal naman sila. Kaya mo bala na ginahingalita na nila, Bombo Grace, tikon nagpasaka dito sa gingkwaan mo, hindi man pwedeng magapabili ng presyo nila, Kay sila kaginan siya mamalis ang madako-dako, no? Kung mapabilin sila sa presyo or pagamaya nila ang ilang presyo. Subo nga tuig ma-open na ni mga sementeryo kay last 2 years why na ginsirado ang mga patio. Ano gina-expect subong ni Ma'am Matet? Yes, ma'am, sa subong tuig, gabalik na to sa normal. Mukha nang ligad nga 2 ka tuig. Ginsardaan gid ang adlaw mismo sang istaminata no? Sa mga cemeteries ta. Anong imo nga expectation? Sa akong expectation siguro lang damo na makadto sa patio kay do hindi na nila pag strict 1 bala. Ang kag damo man maguro makabakal sa mga bulak. Kay ligad to daw hindi gid masyado kay may adlaw ang pagkadto sa patio mo. Kagang dire do budlayan sang pag-travel pagid sang bulak to. Amo gid tong pinakabudlay mag-travel sa mga restrictions. So makabawi na gid kami. Kaluyan makabawi ta para balamayo man ang lakat sa negosyo. Lakas sa negosyo. Magiging madlagan na sa daan. So, ang average na nga isa ka, hindi ganyan magnubo 50, no? Mamo Grace? Yes, Merlin. Ang average nga isa ka, asang bulak, hindi magnubo sa 50. Ma'am, ang average sang pagsaka sang presyo sang bulak, hindi magnubo sa 50.
gidi saka. Kaya ang iban, ang sa basket namo magataas sa 50. Pero ang sa base namon, kadi 200, ma 350, 150 gid. 150 gid. Okay. 50 to 150 lang man. Oo. Yes, Babarlin, 50 pesos to 150 pesos ang Isaka niya. saka. Sa set na ya, sa na-arrange na ya. Okay. At least mayroon sang ideya mga kotoran na to na kay namig gaman yung mabisita kaya sa patio mayara ka sang dala nga bulak mo plus Yes. kandila. Sila hindi mo may tulips manda nga baligya tagpila ko na ba mo Grace? Mayara ka mo di ma'am tulips. Wala kami tulips. Mayara ka mo. Wala. Kaya gina-order, gina-saya. Ano na siya imported? Order, gina-sa. Kasi mayara ko nung ginaduga ang iban ko na ng mga, ng mga flower shop. Yung sa ibang bansa. Halin sa gawa sa pungsod pa. Oo. Mahal siya, no? Mahal din sa'yo. Tisa dira subong sa ila wala imported da. Subong ya ma'am, diri sa inyo pwesto wala ka mo di imported. Imported flowers. Amo lang to mga amo tong stargazer lilium ginambal. Imported to siya. Oo, Sa mga diin na siya, carnation. Sa Manila man salin Cagayan kag mga wala tayo sang imported nga lang sa ibang bansa. Okay. Siguro kan mga rose siguro daw gina import ng iban eh. Yes, kung mga rose ma'am, ang iban do gina-import na siya. Dari man lang ang rose naton halin. Halin lang sa Cagayan, Cebu na. Cebu ang rose barato ba ang rose tig 100. Wala sang halin sa Salvador Benedicto. Wala sang halin diri sa Salvador Benedicto, ma'am. Sa dender lang sa ato. Oo, sa Salvador Benedicto bala. Wala, mambukal. May mambukal. May mambukal din nga flowers. Aster mambukal. Na Ano na siya? parong-parong mambukal. Wonder mambukal. Wala. Regis lang mga taga mambukal din natin sila nag-deliver din sila sang mga bulak man subong mga taga adlaw-adlaw ginat sila deliver bulak. Ang mambukal aster, parong-parong, wonder white, star, moms, mga amoy, mga mga dere. Sa mambukal lang Galing wala siya. kami subulog ko. Bulak kami. Wala kami kuha. Aster lang ang bulak. Wala da sila ya rose nga mambukal. Wala ka mo rose nga mambukal. Wala. Kaya siglang malaya. Dasig lang siya yan. Pag inutang mo siya, hapon wala na sa layong na siya. Pero ka-deliver sila rose sa halin sa bukal. Wala. Gina kami wala. Ano na yung dokadugay malaya ha? Anong nga bulak ang dugay malaya, ma'am? Ano na siya nga Dugay type sa malaya, rose? anthurium, torch, atong torch na display. Ang type nga rose ya, ma'am? Ang rose nga dugay malaya. Ang Ano rose klase? nga, inang red roses na, Ang lahi manggag kong red, May variety na siya, Momo Grace. May variety na siya, ma'am. Oo, bloody red, may red man nga rose, yellow, white, pink, kag, mala na. Hindi kayo dumayara, bala nga daway siya balaya ga-open bala. Yung ibang das. Oo, namin na siya lang tawo, na wala ka open. Daw bukol lang siya bala, Momo Grace. Ano na iya? Ano na siya klase nga rose ang wala ka open, ma'am? Daw bukol lang bala. bala. Pa lang iya mo na wala pag-open, pero pag Oo, depende sa growth gali over. Okay. So mabuka ginaya gali. Oo, mabuka gina saya pagdating sa panahon. Hindi na. Nakakadlaw man ko sa imo. Kaya may ara, babe mo Grace, kaya daw white siya balaya ka buskag bala. Oo. Di bala? Yes, naman na namihan ko, Ma'am Marlene, wala ka buskag. Oo, kaya daw ka fresh lang na iya. Mabuskag ko ni karon. Pero may ara ba niya na buko, laya bala ka daw ka fresh lang iya balaya gyapon. Oo. Actually, misan laya na na bumbo Grace. Panabi man na siya gyapon. Yes. Ang daw mga bukol bala. Daw ay tsura niya na daw preserved bala nga kwan nga flowers. Oo. Mahal na siya, ma'am. Ang wala pagabuskag. Okay, ano man siya pang presyo niya? Ano man siya? Pila? Basta rose. Tagpila? Tagpila?
Take 3, 100. 3 kabilog siya, 100. Doon. 3 kabilo, 100 pesos. Mamahal na galing mag-Valentine's. Oo. Na siya nga. Mag-Valentine's, mahal na, no? Mag-Valentine's, mamahal naman siya. Sige, mahal ta mo, no? Nagmamahal tayo. Pinakabakal. Namin ka na siyang wag open na bala ka maskin laya na bala, pwede mo matago. Oo. Unlike kaya sa open siya, madunot lang siya pang Berlin dayo. Oo. Doon ko lain na yung gabuskag. Gusto ko na yung gabukol. Gani. Ano gabukol lang yan bala kay maskin laya na yan, pwede mo matago mo. Oo. Kasi mga gatag sa mo flowers nga nagabuskag pambaka, hindi ko na gusto ko yung gabukol. Hindi ka na yung fresh kung hindi bukol. Gani. Patulong mo na lang kay effort niya. Pa-thank you kita kay Mama Tet. Mama Tet, thank you so much. Thank you, ma'am. Thank you sa pag-ano sa Kabay Taga-diin sila gali? Taga-diin ka mo, ma'am? Taga-Mansilingan. Mansilingan. Okay. So, Yes, at least salamat. meron na ideya nga to na sa mga kotoran na sa ilang i-budget. Mayon na kay nga parang kaya nga negosyante bala nga magtikalala gani mamahal na yang presyo. So, ang tag 100 subong, mas 150, ang tag 150, ang tag 200, nga 350. daw vase to, ma 350. Subong pa lang, mabaling ka pang nagdarad di mamatet. Nga magkadto na di para makabarato, no? Pwede man niya subong ka makakadto sa mga cemeteries, Berlin. Or di magutok, kay iba niya namian niya sang ligwa bala. Kung may mga hilamunan sila dito, mayo gid nga temprano pa sila makadto. Kaya hindi na pwede ng mga guna bala, hindi na pwede Bombo Grace sa November 1. Kaya gina-check na dara kung may mga dala ka nga mga patalong malati, bawal gina Berlin kag kung ano pa klase nga armas nga luntaran bi sang insidente. Okay. Tida mo ga bakal na subong o jutay? So, subong mo kay inulan, lutay. No? Basta inulan ko no dire, lutay lang na ang mabakal sa ila. Sige. Bobo Grace, may mano ko no da bukol nga Rose. Bukol nga Rose na bala, natago ko ganda, maskin laya na bala. Kaya hindi siya makakas, maskin sa bilog niya nga bukay, bala, hindi madul, hindi makakas. Away ka, dula lang niya beauty. Yes, may pa ng rose pa yung ginatago. Batian niya na to. Taguan mo gina kay pag-appreciate mo lang kamahal nga daan. Oo. Kamahal nga daan sa po. Kamahal mangin lalaki, no? Gani, wala na babae ko ba? So, ikaw mo kuno na-appreciate. Na-appreciate ko ya. Salamat kita. Dasa na. Bobo Grace, thank you, good. Yes, so Berlin, live kita dere sa mga baligyaan sang Bulak. Ini si Bobo Grace din labato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na labaton sa mga ning lauban naton natin sa nagaprangka ng mga negosyante sa bangkay nagamahal manabing kapitala nila. So pinakanubo nga iga saka sa basket na bala 50 pesos. So ang tag isa ka gato subong mahimo na siya nga 150 ang daw sa vase to balang tag 200 subong mahimo na siya nga 350. Tonto ba nga tayo mga nakuha na dito sa Metro Manila mo, sa Benguet, sa Dangwa, sa din pagid nga parte sa aton pungsod. Basta may ragani kay wata na ya, automatic nagabasa ka gina sila. Tikon ikaw ya ang mayroon sang flower shop, florist ka bedera, ang alidre sa Bacolod, duway ka man sang choice. Kundi nga lagson mo man na na pila ang imong kapital. Sige, kay amo na mga ginatutukan nato na sa bunga. Liliwon naman na surod nga adlaw nga presyo sa nga pilit kay basi tag 80 man. Tag sa stinta na yung pagbatam igid. Although ang problema ginato na sa bunga mo ning humay no. Nagnubo ang patubas ang iban. Pila gid ka porsyento ang ginubo kay ting iban daw nang inugbakal sa nga bono. Subong nga daan niya, hindi ka makabono sang imong humay bala o kung imong panando madaway kagidya sang tubson.
31 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Say sentaya sayo sa dia sa Banwa na bilin ada sa adlaw sang Paskwa. 66 days to go before Christmas. Kulabos na nga nga tiyampo dahil sa pagkapangalagad sang palatunturan bumuhanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bumuhanay sa udom. Daligid lamang sa matutod nga numero 1. Upta na katabuas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyawalagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Nakatapos na ako diri sa kusina. Dito naman ako manghimo sa salas Ay, ang portrait namo ni Mandy sa kasal? Nga ini diri sa kalanan man? Dapat, dito ini ginasabit sa salas? Ay, sus Amo na siguro ining epekto sang pag-isahanon ko diri permi ay. Kaya
Ginasugilanon ko pating akon kaugalingon mo. Anay ka bala, makuha ako sang lansang kag martilyo. Ari na, naplastar ko ng lansang sa dingding. Karon, pulpugon ko na ini sa martilyo ah. Bay! Ano ato man? Dumay nag-agsik ang likido sang ginpulpugo sang martilyo ang lansang? Ay, kapdi sang mata ko ha? Trapuhan ko sang kamot ko ah. Nan, ara, natrapuhan ko ng likido nga nag-agsik sa akon mata. May dugo? Diyos ko, base ko na naigo sang tinipik sa simentong akon mata, kag napilas. Langkawon ko bi sa espeho. Wala man sang pilas ang akon mata. Bisan ang ako nawong. Ay, mabalik ako sa salas o sisaon ko kundi naghalin ang pula nga likido. Wala ako sa nakita nga mancha sa pader. Kuna mo, sa di na ito maghalin. Ay, hindi ko na lang anay pagpadayono ng pagpasalop sang lansang Kay pamatsyag ko. Sanggin pulpog ko ang lansang. Daw ginasakitan ang pader. Ay, sugiran ko sinikaron si Mandy. Ano? Ay, oo, Mandy. Kaina, daw nakita ko nga nagdugo ang pader. Love, wala ba sa dugo kag unod ang pader para magdugo ini? Babe, paano kung may unod ang pader? Love, basi kung kinahanglan mo na ginang kaupo diri sa balay? Sa sina, hindi ka maghadlok nga mag-isahan nun diri. Ay, maayo pa siguro, love. Ay, kuhan, wala lang ako maanad nga nagkaisahanon Ay, si Mandy, mahamuok ng tulog niya. Apang ako, wala ginadapuan sang katuyo. Ba? May nagtulo sa guya ko halin sa kisame? Ara naman. Hindi lang isa, kundi pila ka beses, gid. Mabangon ako, kagpasigahon ang sugha. Ara na, masanag na. Diyos ko! Sa espeho, makita kong madamo nga dugo sa ako nawong. Limya, love! Limya, bugtaw! Bugtaw! Love! Mandy? Love, ginabangungot ka. Nagasinggitan ka naman. Na naman? Nga amo sina. Dumatuod gid ang makita ko sa akong damgo. Kagang kisame. Makita ko. Matinlo ini. Wala sang mancha sang dugo. Love, buwas mismo. Pagitaan ko na gid ikaw sa makaupo diri sa balay. Basi kung sa sobrang mo na ina kakakapoy? Kuhan, basi kung namagulang ako, love. Basi kung, kuhan, wala lang ako maana diri
Hindi ka magkabalaka. Anaron kong kaugalingon ko sa balay nga ini. Sige na. Magbalik ka na sa pagtulog, love. Oo, love. Nagapiyong matuod ang akon mga mata. Apang nagabugtaw ang akon noon una. Pamatsyag ko. Dumi nagalusot nga nawong sa kisami, kag dingding. Hindi matag sa akon ang imay. Tungod patay ang suka. Kadulom. Ay, piliton ko nga makatulog. Dumi nagapangayo sang tabang? Mandi, nagabugtaw ka? Oo. Nakabugtaw ako sang nabatian ko. Dumi nagapangayo sang tabang? Amo mainang nabatian ko. Mabangon ako. Kag pasigahon kong suga. Hindi magsigang suga. Makapila ko na gin-off ka gin-on. Palihog duhol sang flashlight. Oo. Ara na. Napasiga ko na. May tawo! Mandi! May tawo! Ha? Sadin! Ang baseball bat. Kuhaon ko sa kilid. Sadin! Sadin ang tao nga ginasiling mo, love. Ara sa dingding. Sadin? Oh, Diyos ko! Hindi! Nagainulhot lang ang mga nawong sa dingding! Mandi! Kadamo sa ila! Kagdo nagaginhawa sila! Arang isa! Lampusan ko siya! Hay! Mandi! Naigaw mo siya! Kag may nag-agsik nga likido! Ang mga nawong sa dingding! Makita ko ang tuman nga kakig sa ila! Ay! Mandi! Isol! Ang ila mga liog! Nagalaba nga doon sa manog! Nimya! Hindi! Natumba siya! Palapitan ko siya! Nimya! Nasakit ka ba? Okay lang ako. Hindi ka magkabalaka. Abi ang flashlight! Amuning bagay sa inyo! Panghanutong ka mo parehoso ni! Hay! Nagkaladula sila tanan? Tagsa nga maigo ko sila sa bat! Pagsinggit na mo ni Nimya? Oh, Diyos ko! Mandi! Kadamo sila! Kag nagaguluwa lang ang ilang mga bangkil! Panghanutol ko sila sa ginauyatan ko nga bat! Parehas sila! Hay! Nahadlok ako. Nagakurog ang akong lawas sa kahadlok. Gusto ko nga buligan si Mandy. Pero, do nagabilinhod ang bilog ko nga lawas.
Hindi ako magkahulag. Mandi! Magalong ka! Diyos ko! Naluoy ako kay Mandi. Kinapulian siya sa mga nawong ng iban nagahalin sa dingding kag kisami. Nagalagba ang ilang mga liog. Hindi na mahimo ini. Bahala na. Puligan ko si Mandi. Sa mapatay kami na wala nagabato. Husto, nakadumdum na ako. May mga kagamitan sa budiga. Sa pihak lang ang kwarto. Makuha ako sang armas dito. Nagadamo sila nga nagadamo. Kaglo sa maampo ng lawas ko sa kakapoy. Apang padayon ko kung hapon na ginabuhat ko nga paglampos sa ila. Mandi! Aring wasay! Kuha ah! Abi! Karon, amoy ning matapos sa inyo ang wasay nga ini! Ang akong ginauyatan nga pito, amoy naggamiton ko ng armas sa ila. Mangtuslukon ko ang nawong nila. Orit pa! Nabasan ako sang dugo. Apang hindi ako maguntat. Mientras na may kabuhi, kagkusog pa ako nga nabilin. Ori pagit! Bah, ari kami diri nimya naghapahon sa salog. Kag sa among tupad. Mga tinipik sa mga siminto. Kag mga batong halin sa pader. Kag, bah, ano ina? Mga pansyon? Guba ng pader kag kisame. Kag makita ko ang madamo ang mga pansyon. Makita gid. Kaya sa una pa nga panahon, ang pagkahimo sini. Kun amo, ang balay nga nabakal namon, napunan sa mga pansyon. Nangin patyo gali sang una ang balay nga ini. Nangin patyo sang una nga panahon. Amo siguro ining rason kung nga ginbaligya sang una nga tagiyang balay nga ini. Tungod kasubong namon. Hindi sila makaangkon sang kalinong. Bah, Nimya, love. Salamat. Salamat kaya kabugtaw ka na. Mandi? Anong natabo? Anong mga bato kag tinipik sa simento nga ini? Sa diin kita? Nimya, mahimos kita. Mahalin kita diri sa bungkid. Ugaling ko na lang ipatahag sa imo kun nga kinahanglan makahalin kita diri sa labing madali nga panahon. Natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit.
agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gaginpasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Tita, pwede ba lang ikaw na lang ang mami ko? Kakakuan, mangin friend mo ako. Hindi kuya siyang friend lang ya. Nga aman. Di kay ang friend, hindi na ya mami. Abi mo bala tita, like ko gid ikaw. Nga aman. Kay mabuot ka mo. Salamat kita. Ay, ubusan na gali ang ice cream mo. Kay masulod kita sa amusement center. Mahampang ka dito. Nalingaw gid ang bata. Oh, hala. Tapat gid. Wala gali kami kalisensya kay JP. Kung nakaabot na siya sa balay, sigurado nga nakahibalo na siya na naglakat kami ni Ace. Ay, hindi bali Tawagan ko na lang siya subong gid.
Salamat kay Ari nakamuday abi. Si JP manang? Ato sila sa swimming pool, day. Sila? May kaupod siya? Oo, day. Ate, sige ha. Ako nang bahala kay Ace. Kadtuin na lang siya dito, day. Sige. Ace, magupod ka na lang kay Manang, ha? JP? Sino siya? Sa din ka magalin. Sagwa. Nakaibalo ako. Ang gusto ko maibalan kung sa din ka nagkadto. Kag kung sinong naghatag sa panugot sa imo, nga dalon ang hinablos ko. Sorry Wala ko napinsaran nga magpaalam. Ang buot mo silingon. Sa bilog nga hapon ninyo nga lagaw, wala man lang nagsulod sa pinsar mo nga pahibalon ako kung sa diin ka mo nga bahin sang impyerno. Nadumduman ko. Ugaling, nabilin ko gali ang cellphone ko. Ano? Sorry, gida. Wala ko ato paghungda. JP? Sino gid ba na siya? Siyang writer nga ginasiling ko sa imo. Wala ka magsiling nga diri siya nag-estar. Hala. Nagabuslog ang baba niya, Dobuli sang manok, Wala ko gali nasugid sa imo. Nalipat na siguro ako. Really? Paano nga ang kasubong sini malimtan mo? Tungod siguro, hindi man siya amo sinaka-importante. Dali na. I'm sure, ready ng panyapon. Masugilano lang kita karon, Abi. Okay. Si JP na siguro, ina. Nagsiling siya nga masugilanon kami. Buksan kong pertahan. Cellphone mo. Salamat. Hi! Sandy? Finally, nakunta ko gid man ikaw. Nalipay ako nga ginbuhat mo, ina. Kanami sang feelings kung mabatian mo ang tingog sang friend mo. Kagusto gid ang ginasiling. Nga absence makes the heart grow fonder. Pero sigurado ako nga wala mo ako gintawgan para nga kuliton. Na-miss ko na ikaw. Amo lang ina. I miss you too. Kagabi mo. Kung malapit lang ako sa namtangan mo, sigurado nga bisan gabi na, katuan ko gid ikaw. O nga, ahaw. Sa diin ka? Ara ka sa bulan? Dawa mo sina. Kuan ari ako sa Palawan. Apang wala ako sa beach resort, ha? Ari ako sa putok-putukan sa bukid. Hamak mo ina, ha? Ari lang abi diri ang maayo nga signal, eh. Kaya wala gid dito sa signal sa idalom. Ano? Ang buot mo silingon. Nagsaka ka pa sa bukid para lang nga masugilanon ako? How sweet. I'm a sweet guy. Kung ginbaton mo ng kunta niya ako, dira kag mahibalaan mo. Buang Shit. Anong problema? Lubat naman ako. Wala na. Off ng cellphone niya. Nalubat siya sang hinali.
Finally! Nagapamati ka? Sala ko bala kay katunog sang tingog mo? Matunog ang tingog ko? Kung wala ka dira, hindi mo mabatian ang tingog ko. Hey! No harm done. Anad na ako nga makabati sa mga babae nga nagabailuhanay sang sweet nothings sa mga lalaki nga kahambal nila. Wala ko yan, no? Kag tungod nga ari ka nagidman diri, gusto mo nga magsugilanon kita bahin sa pagwa namo ni Ace, hindi bala? I apologized, okay? Nalipat gid ako nga magpangayo sa pahanugot sa imo. Nadula gid sa pinsar ko, kag na-realize ko nga dapat ginbuhat ko gid. And you're right. Tuman ang kabalaka ko eh. Oo. Nabalaka ka matuod, no? Tag ano naman ang buot mo silingon sina? Wala man. Sa sobra mo nga kabalaka sa hinablos mo, nagpangita ka sang makalingaw sa imo. Oops! Kalimti na lang Kalimti na lang ang kinhambal ko. Ginaakusahan mo bala ako sang kun ano? Aba, wala Oh, come on. Mabatyagan ko sa tunos ang panghambal mo. Nga, ano nga krimen ang nahimo ko sa panulok mo? Wala gani. Mabasol mo bala ako? Kung mangita ko sang gamay lang nga companionship sang panalagsa? Ang dumdum mo kung mahakpos lang ang magpadako kay Ace nga isahanon? Sorry, gali. Hindi gali husto nga ikaw ang paukpan ko sang mga frustration ko. Okay lang. Nakahangop ako. Kabudlay kid man ko madulaan kasang mahal sa kabuhi. Nadulaan man ako sang iloy. Gani, nakahibalo ako kung ano kasakit. Sorry, kid, sorry. Doon nadula ako sa kaugalingon ko. Si Manong Jason ang naghatag sang direksyon sang kabuhi ko. Ginsunod kong iya mga tikang. Kaginkopya ang iya mga achievements. Hindi lang kay utod ko siya, kundi siyang best friend ko. Kakaroon nga wala na siya. Hindi na ako makaibalo sang buhaton ko. Nabilin pa sa ako ng ianak. Palangga ko sa Ace. Apang hindi ako makaibalo kung paano ako mag-reach out sa iya. Nagpareho man siya sa akin. Nakaibalo ako. Ginatago lang niya ang ginabatyag niya kasubo kagkahidlaw. Malampuasan gid niya ina. Kag-amo ka man. Anom kabulan na. Apang ang kasakit nga nabatyagan ko. Wala gid nagbuhin. Wala sang time limit ang kahidlaw sa mga nagtaliwan nga mahal mo sa kabuhi. Ang wish ko lang nga magpakigkita ka sa isa ka psychiatrist para nga mabuligan ka nga mag-deal sa imo kasubo. Hindi man mabuhinan ang pagkatawo mo kung magkonsulta ka sa ila. Kinahanglan mo ina para sa kaugalingon mo kag kay Est. Hindi ko ina kinahanglan. Kinahanglan mo. Look, sa imo mismo naghalin. Nga madugay ka na nga wala nag-interest sa sports nga nahuyugan mo. Okay lang ako. Naga-function ako adlaw-adlaw. Na-manage kong adlaw-adlaw kong activities. Just fine. Ay,
Well, ikaw lang ang makasiling. Kung ano ang rason, kung nga ang nagalikaw ka sa naandan mo na nga buluhaton. Usisa ang kaugalingon mo. Pamatii kung anong ginhambal sang lawas kag kaisipan mo. Tungod kun ako ang pamangkuton, dako ang duda ko. Nga daw dako ang handom sang lawas mo, nga mabatsyagan liwat ang trail, nga dulot sang katalagman nga ginasudlan mo sadto. Para lang sa mga juveniles ang trails. Ay, sana siling ko na. Ikaw lang ang makasiling sinha. Anay ka? Hindi ka man psychiatrist ha? Apong do kadamo na sang nahibalaan mo sa lakat sang utok sa mga tao? Palabasa ako. Kag kinahanglan ina sa isa ka manunulat. Kag mahuyugon ako magpanilag. Bisan pa nga suno kay mami ko sadto. May attention deficit disorder siguro ako. Ginhambal niya ina? Oh! Apang sa mga panahon nga to, wala gid nahibalaan ang bahin sa mga disorders nga mo sina. Anyway, makahibalo ako magpaninguha sa eskwelahan. Bisan ara pa lang ako sa elementarya sadto. Permi ako hindi makatapos sa pagkopya sang leksyon ko. Kag pila ka bisis man nga ginapatawag si mami kay kasabad sa akon kag kababaan sa klase. Anay ka? Anong ara sa get up mo nga ina? Wala lang. Naanad ako nga wala kami inugbakal permisang bago nga bayo. Gani, bisan ano lang basta matinlo. Okay na sa akon. Nagakadlaw pa gani ang iban ko nga mga classmates sadto eh. Kay wala nagasinanto ang kolor sa ginasuksok ko. Apang para sa akon, okay lang ina. Mas maayo na lang ina. Sangsang mag-uba ako nga nagalakat sa dalan. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gagin pasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Direksyon, Marnie Mongkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan.
Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Hindi mahimo ini. Ang kulintas wala sa mahatagaiban kundi kalisod kag kabudlay. Si Pablo, mahimo man niya mangin isa ini kakasangkapan. Agod matuman naton ang ato nga plano. Kagamiton ko ini. Nagkapasukot ako sa gusto matabo ni Lorraine. Kinahanglan niya masaylo na naton ang aton mga nakuha nga mga manggad sa kamot sang otoridad. Pagkatapos, makikita ka kay Van Dyke? Problema ako si Van Dyke. Conrad, tagway ni. Mabudlayan siya nga makuha ako sa kalalangan sang kulintas nga ina. Kaga, mas maayo siguro nga hindi anay kita magtrabaho. Ma-break anay kita. Ang akon mahambal nga ma-celebrate kita. Magulat ka mo sa makadali ha. Eh, kuhaon ko lang ang bino. Masaulo kita para sa kasal ni Lorraine kag ni Jack. Pablo, Ikaw gali, Lorraine? nakita ko ikaw nga nagaisahanon diri. Samtang sila, padayon sa pagselebrar sa sulod. Dargin palapitan ko ikaw. Pablo, nagalaom ako nga malipay ka kung makasal na kami ni Jack. Nalipay ako, Lorraine. Kung tani, luyag kong magmalipayon ka para sa amon, Pablo. Ginahigugma ko gid siya. Nakahibalo ako sina, Lorraine. Ginakabi ko sa daw akon anak. Ako ang nagbulos bilang amay sang mapatay ang akon utod nga si Bernard. Nakahibalo ako nga may matahom nga butang nga maabot sa iya kabuhi. Kag ikaw ina. Nagapati man ako nga maabot ang adlaw nga ang tanan nga dimalas. Ang tanan nga dimalas ka nag-abot sa amon kabuhi. Mabaylohan ina sang maayo nga kapalaran. Kag ikaw lang ang makabuhat sina Lorraine. Anong mabuhat ko, Pablo? Kinahanglan nga madula ng sumpa ni Lorelai. Sa wala pa magdulot sa inyo ang mga sumpa. Sa wala pa makapalayo si Van Dyke. Wala pa niya mapalayo ang kulintas kina. Hindi ko na mabuhat, Pablo. Hindi magpasugot si Jack. Naghinulsol gid ako kung nga agin sugiran ko siya sang sumpa ni Lorelai. Napapati ko siya nga matimalos na mo ng kamatayon ni Bernard kung makita na ang mga kulintas. Apang nagsala ako. Ang utod ko, patay na. May kaugalingong na pensar si Jack, Pablo.
ang iya buhaton, hindi para sa akon, kag hindi man para sa imo, o kun kay bisan sino. Kung palangga mo siya, kinahanglan nga batunon mo ina. Lorraine, anak. Gusto ko nga kung makatapos ka na, gusto ko nga tabuon mo ako sa butik. Gamay o kon impormal lang nga kasal ang buhato naton. Pero tumanon ko gid ang akon katungdanan bilang mother of the bride. Kag ako ang maakto bilang iloy ni Jack sa inyo kasal. Pero mami, hindi na kinahanglan pa nga baklan mo ako sang bago nga bayo. Wedding dress siya ang baklon ko si imo. Kung hindi naton makita ang imo gusto, dito naman kita makadto sa pihak. Maayo dito, kay madamo kita dito sang pilian. Kag ikaw, Jack, ha? Kinahanglan nga magpagunting ka, kag magbakal ka sang formal nga panapton. Yes, ma'am. Sige. Maglakat na ka mo. Ayhan, matapos naman ang tanan nga papilis para sa inyo kasal sa adlaw nga ini. Kag Jack, mangita kita karon sang imo bayuon karon sa hapon. Kag Lorraine, pamangkot ta siya parte sa iya sapatos. Sapatos? Oo. Kinahanglan niya nga makabakal sang sapatos nga materno sa bayo niya. Sige ha, malakat na ako. Ato na si mami. Ang maay pa. Masunod anay ako sa butik nga ina, oh. Pasibala kung may maluyagan ako dito. Kag samtang nag-shopping ka, makadto na ako sa labi sang hotel, ha. May pakigta na ako dito. Balikan ko lang ikaw sa sulod sang tunga sa oras. Sige. Mauna na ako. Basi kung makakita ako diri sang simple lang ang wedding dress. Ba? May nag-uyat sa butkon ko? Jack? Ano ka bala? Hindi si Jack ang nag-uyat sa akon? Van Dyke? Miss Lorraine, sinong magunahuna nga makita ko ikaw dire? Siya, kid. Wala siya nagbago. Ang maman gihapon ng tagway niya. Wala siya sang ginbago. Buwi ako. Pasugti ako nga mahambal ka bisan makadali lang. Dali. Di kita sa bahay niya iniyo. Matahom dire. May pool dire. Gani mabugnaw ang lugar. Dali ka. Padamos ang tao sa palibot. Kag ni siya makahimo sang kung ano. Kung mataboy na, masinggit lang ko. Nga hindi. Mahimo ako makasugilanon sa imo sa makadali, Van Dyke.
Pero, kung hindi mo ako pagbuyan subong, masugod ako sa pagsinggit. Lorraine, my dear. Dos hindi ako makapati nga makahambal ka sina. Wala ako sa malaing nga handom sa imo. Gusto ko lang nga agdahon ka sa akong yate sang makadali. Nagbuang ka na siguro, no? Oh, kinhugot pa giniyang pag-uyat sa akon. Hindi ako makasaho sang binastos nga panghula. Sa nasiling ko na, gusto ko lang nga agdahon ka sa makadali sa akong yate. Kung magpamatok ka maghimo sang esena dire, magabayad sa mahal ang imo fiancé. Ang akon fiancé, among maarado sang imong nawong sa duta. Dos sa hindi ako makapati. Nga, ang imo iloy nga may matahom sang pagbinatasan, makaangkon sang anak, pareho sa imo. Pamati, sa tion niya ini, may duha ako katao nga ginpabantay kay Jack, samtang nagahambalanay kita. Wala sila sa buhaton nga malain magluwas, nga mamato ka, nga mag-upod sa akon sa yate. Wala ka sang mabuhat ka malain sa labi sa hotel, kag sa tunga sa madamo nga tawo. Mahimo! Hindi ba lang ang imo iloy ato sa sulod sa butik? Nagbakal siya sang matahom nga butang para sa imo. Nakita ko si Mami. Ara siya sa sulod sang butik. Kitaon siya sa kristal nga bintana. Hindi paghilap ting akon iloy. Wala siya sa nabuhat nga sala sa imo. Kung tumanon mo nga kung ginahambal sa imo, wala sa malay nga matabo sa iloy mo. Malakat kita. Ginhambalan ko na nga akong chef nga magpreparar sang manamit nga panyaga. Kag subong may kasalo ako, may kasalo na ako sa panyaga ngayon na. Dali na, madali lang kita. Dila lang ako nagdungka sa nabagatnan nga bahin. Sa ano ka nakihibalo? Hindi ka na dapat magkatingala. Kung ang tanan na hibalaan ko, ha? Kung may malain nga matabo sa ila, ako ang mapatay sa imo, Van Dyke. Ibilin ko anay nga akong pinamakal diri sa butik ko Pangitaon ko si Lorraine, kag makadto ako sa pool, kag amuman sa restaurant. Wala ko siya makita. Nalibot ko na ang palibot sang hotel. Kaupod man niya si Jack. Sa diin bala siya magkadto man? Mabalik na lang ako sa hotel si Jack? Nakita ko si Jack na nagpanaog sa taxi. Ay, salamat. Siya lang isa ang nanaog. Kag wala si Lorraine. Jack! Sa diin ka maghalin? Ma'am, may ginpatigayo na ako nga papilis para sa amon kasal. Di na si Lorraine? Ginapangita ko man siya gani Ang dumdum ko kung upod ka mga duha. Hindi ko siya kaupod. Nagbulagay kami. Nagsiling siya nga masunod siya sa imo.
Base kung may naisipan siya nga baklo na. Anay ka? Sa beauty salon. Basi ko nagkadto siya dito. Basi ko naisipan niya nga magpamanicure o kung magpa-facial. Kag nga buhaton niya na? Kaslo na siya. Kada babayi gusto nga matahom sa adlaw sang ila kasal. Kagayhan, nagapili na siya dito sang style para sa iya nga buhok. Ati ko na mo sina, dali ka. Kahit tuan naton siya. Sige, dali. Kay nakulbaan na gid ako. Champagne, Loren. Are. Hindi ako. Maayo ini. Agon maganahan ka sa pagpanyaga naton. Wala ako sing interes sa mga panyaga. Ang ginainteresahan ko, amo nga, ginkidnap mo ako. Pungko ka, Lorraine. Magpungko ka, may hambalan kitang atua. Anong hambalan naton? Nalipay ako nga nagkitain kita. Kaga na-impress gid ako sa imo no nadangtan, sa imo nalambutan. Kag nakita kong imo progreso, sining nagligad lang ang mga tinuig. Kung nagkaibalo ako nga may labot ka sa Nomads Expedition, hindi ako maluyag nga maghilabot didto. Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Fast Paradyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibol ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh luto. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagsato naman Christmas countdown. 66 días na lang o kung 66 days before Christmas. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa panatuntunan bumbuhanay sa Utopit sa 20 kita sa bulan sang Oktubre 2022. Wibis karon nga adlaw, Wibis edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulo naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sang aton nga mga Bombo reporters. Subuman sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagiman sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karong mga dalagko nga mga balita, una kita sa balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. May update kita karong magkabiran sa mga school supplies nga igapangatag para sa mga estudyante diri sa syudad sa Bacolod. Kag may update man sa reklamo batok sa Department of Agrarian Reform, mga kabyanan upod karon sa kay Mr. Jan Chong sa Task Force Kasanag. Kay na may ara meeting karon to sila nga matigayon siniiyang hapon kag ginaistoryahan ang pila ka mga may kantanan sa reklamo batok sa Department of Agrarian Reform. Ilabi na gini mga problema karon sa pila ka mga farmer beneficiaries nga until now wala mahatag sila, way sila mahatagan sa nga kluwa. Kag ang iban nga may ara na sa listahan sa kulihid wala na sa listahan. Kag may mga duta nga nagabalalik naman sa original nga nagapanag-iya.
Samtang sa pilapig ka mga nagapanguna nga mga balita lokal, mga drivers sang series bus, ginakondisyon na subong no ang ilasin nga lawas para sa biyahe sa tiyon sang Tigkalalag. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national, 335 milyones ka pesos ang kantidad nga nadula sa gobyerno bangod sa duplicate kag inconsistencies sa database sang 4Ps. Suno mga kabilang sa kuwa. May ara nga daw nag-duplicate. Kag may ara sang mga inconsistencies. Mga kabiyanan sa record sa sini mga 4Ps beneficiaries nga nakita karon ang Commission on Audit. Sa balita international, COVID-19 na pandemic, nagapabilin nga global health emergency concern. Suno mga kabiyanan sa World Health Organization o kung WHO. Amo na itong mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton karon iga pangalagad mga kabiyanan diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Kag karon dugay-dugay magakuha magkita sang update sa panaad o kung sa maskara diri sa siyudad sang Bacolod no kay ang pila ka mga kun ang dalan lakson gin sirado na ini no kag kadamo sa gyapon sa mga kultura naton naga sala-sala kun diin sila mag-aagi no sa downtown area o kung mag-agi sila sa downtown area padulong sa sur o kung na norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Kag of course tanaw naman naton karon ang lakat sang panahon banwa kay may ara kita gyapon sa paglain sa panahon dito sa Luzon area kag diri sa siyudad sa Bacolod makita naton sa kahawaan sa kalangitan ang madamol nga galom patimaan nga magabubo man ang madamol nga ulan. Hindi lang naton niya mapaktan ang mga inuras mga kabyanan pero laban-laban kada maghapon na gani nga mag-amat na kagat ang kadulom amo man to kag naga bubo man ang madamol nga ulan. Sige. So, amo ni ang pila ka mga pag-istorya naton diri sa tuna pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udto. By the way, gina-contact naton kagina ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para kuhaan sang statement mga kabyanan. May kantanan sa sining pahayag ni Senator Amy Marcos nga ang Department of Agriculture na doon napabayaan kag bisan pa gani ang labot sa issue sa mga rice importation, may issue pagid kitang ginahandol ining sabahin mga kabyanan sa importation sang isda. Tisuno sa senador nga nagakatingala siya nga amo ni kasupisente sang kadagatan naton diri sa pungsod Pilipinas. Until now naga-import gyapon kita sang isda. So ginapananaw kag ginalantaw diri nga posible basi may ara na kita sang over importation sang mga isda. Kag gintungaan naton nga makontak ang head sang BFAR, sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero nagapayag banwa ginpayag sila sa aton nga sa subong hindi sila magkatag sang statement basta gani nga ang mga statement ihatag may ara sang national ang scope niya sila. Hindi sila basta-basta makakahatag sang statement kung wala sang clearance. Kag sa subong way na sila ginpanugutan nga maka-release sang mga statement nga may national concern. No, ini ang ginpapanaog nga memorandum sang Department of Agriculture. Di ang pamangkot sila diri nga ang nag-amo sila. Kaya ang mga pumuluyo gusto ya makahibalo kung ano matutuon nga nagakalanabo, ano matutuon nga senaryo.
Tikon ang aton nga lokal hindi man maka-explicar kay ginabawalan man, tikon na naton pa naton ang central office basi banwa bla malabutan kita sang siyam-siyam antes naton may baluan ang matuntun nga sitwasyon ilabi na gid sa Departamento sang Agrikultura. Di wala, daw. Hindi makatag sang statement sa nagligan mayo pa to nagkatag pa to sang statement ang BFAR. May kantanan sa pag-import man naton sang asin. Pero subong daw hindi ka na makakuha sang statement gikan sa BFAR. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. This time ko nato report sang patrol upod sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton ang may kantanan ini sa mga pagyabiyahe sang series bus sa adlaw sang Tigkalalag. Daw kay ang mga drivers ginakondisyon ni subong no kag kinalan nga maayo ang kondisyon sa ilis ni lawas sa pag-abot sa Tigkalalag kay may mga special trips pa nimo daw kag posible madamo ni mga pasahero nga sinambunot. Tiya ang tagdumalaan sang Valyacar Transit nagpahayag or naghatag nan sang assurance sa mga sumalakay nga wala labot nga kondisyon ang ilang mga salakyan, kondisyon pagid ang ila sini nga mga drivers. Kag amo nang importante kay bisan ano pa kagwapo sa salakyan, ano pa ka kondisyon sa salakyan kung ang driver hindi man kondisyon, basi nagapatuyo man or nagalain ang pamatyag, di siya duman kadelikado ni maaari malaso ang mga pasahero. So, amo na nga dapat kondisyon ng salakyan, kondisyon pagid ang mga drivers. No, kay sa tion nga sa nasiling ko na sa tion nga wala sa kondisyon ang panglawason sa mga drivers, delikado ini, no? Kay basi blakon magkaladiskaril ang mga salakyan. 21 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Samtang way pa ang report sa patrol upod sa kay Bumbo Gracelyn Lubaton. May kantanan sa sining pagkondisyon sang panglawason no sang mga drivers diri kita nayo sa gina-report karon sa Commission on Audit ang kanlagko sang kwarta nga perdilan diri ang gobyerno bangod man sa implementasyon sa pila ka mga programa nga hindi gid makuha na do hindi gid naton ma-perfect nga wala sang hukus-fukus nga nagakatabo. Titanawa niyo sa bay sa 4-piece may ara sa mga duplication kag may ara mga listahan yang listahan mga kabyanan nga daw hindi wala nagasanto no sa aktual nga ginatagaan sang mga benepisyo si dalom sang 4-piece. Ginabuyagyag karon mga kabyanan sang Commission on Audit o KUA nga yara sa 335 milyones ka pesos ang balor sang kwarta nga nagakadula sa gobyerno bangod sa duplicates kag inconsistencies sa database sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kon 4-piece sang Department of Social Welfare and Development. Sa performance audit report sang KUA sa 4-piece program, ginarekomendar sini ang liwat kapag patigayon sang cleansing o kung pagtinlo sa database sang 4-piece para maayos ang duplicate o kung pagkapareho sa mga recipient. Sa ginapatigayon nga audit mga kabyanan sang ahensya, may ara sang ginpagwa nga grants nga naglabot sa 25,410 ka mga ka-validated kag delisted duplicates
gikan sa 18 ka riyon sa nga balor tanan sa 335,485,000 pesos. Nga sa diin detect man mga kabiyanan nga may ara sang 94,831 suspected duplicates sa database atong tuig 2017. Damo naman ang ginatutukan karon ang mga duplications mga ngalan nga recipients sang 4-piece, no? Kag sino naman yan ang magapanabat sini kung sa tion nga matumod gid sa nga gobyerno ang iniyang anomalya. Sino ayan ang pagpasabto naton naman sini? Sige. So muna no ang pila ka mga nakita karon sa Commission on Audit sa bahin sa implementasyon sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. 25 minutos sa kaligid sa tagnang alas 11. This time ko na to report ni Bombo Grace Lynn Lubaton sa Piangalinya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bambodan, gina-anticipate sang pamunuan sa Via Car Transit Incorporated ang palaaboton nga Pesta Menatay. No? So, in kondisyon gid sang maayo Bambodan, ining mga drivers nga magabiyahe sa adlaw sang Pesta Menatay labot before and during after pagid, no? Nga mga inadlaw bala or before and after sang Pesta Menatay Bambodan kay ti prior sa naya mga kauturan ta nagabiyahe man gadya sa hindi masako nga adlaw which is amo na ang November 1 or November 2 Bambodan. Apang wala sila sang duga nga biyahe, no? Kag duga nga mga units. So may Bambodan gina expectar man ang pag dinaguso bala kung sa adlaw pa sa November 1 pero hindi napapasugtan ang amon ang sitwasyon kay kadelikado, no, sa aton sa mga commuters, sa aton mga kauturan nga magabiyahe kung sa diin man nga bahin sang probinsya, no, mapa norte man o kung mapa south. So ang paghanda nila sa ilang mga drivers permi naman nila ginahimo sa kada managko bala nga mga event nga magaabot Bambodan kag pagi sa pagkuha sang BP, no? Dara nila ma-gauge ang kondisyon sang driver ti kung high blood ka ta o kag hindi maayo imo nga kondisyon, hindi ka lang dali pagbabiyahe yun. Kay ti syempre ang imo da ginadala ang safety man sang imo nga pasahero, no, sa adlaw mismo sang Pesta Menatay kag ti nabalataman Bambodan nga effect naman ang ila sini nga pasaka plete kag ang biyahe sang Ceres Bus sang nagliga doon nagbalik na sila sa 1 AM sa mga malagyo bala nga lugar Bambodan, no, para lang sa information sa atong mga kauturan kag ang biyahe naman niya sa mga malapit nga lugar ang masagay hapon, no, so wala sang pagbag-o dira kag ang ila sini Bambodan nga pamunuan, no, ang naghambal man nga ti maghalong kid tapos kumidala mga kabataan i-secure kid kag ang ila mga pagkabutang bala kay mayo lang kung konduktor ang makakita or kung driver kung lain nga tawo base hindi na pag-ibalik bala so i-secure gid nila. So amo na Bambodan ang mga reminders sang Ceres Bus, no, nga pagayaan sa VTI. So Bambodan, sumatian ta si Ma'am Jade Marquez, ang spokesperson sang Via Car Transit Incorporated. Okay, daligid lang. Okay daw. Daw hindi mag... Okay. Sige. Daw hindi magsulod ang tingog ni Ma'am Jade Sibalios. Ang importante, Bombo Grace, nga kondisyon ang salakyan, kondisyon man ang driver. Kaya kung sa tion nga, bisan kondisyon pa ang salakyan, kag kung hindi kondisyon ang lawas ang driver,
Basi bala kon diskarilwa niya, dali ilang pamatian na na tunabi ang payag sang spokesman sang Balikat Transit. Usual, gina-check na siya kung roadworthy sila. Tapos ang mga driver namon, gina-check man ang ilang mga BP, ang ilang mga blood sugar. No? So as usual na siya namon nga ginahimo. No? Basta may mga dagko nga mga holiday. So amo na siya ginapatigayon ginanamon para nga physically fit sila sa pagbiyahe. No? So regarding man sa mga units, so do hindi pa man amo ginakadamo ang kabiyahe. Subong tungod may mga restrictions pa man gid no sa labi na gid sa mga patio, so hindi pwede ka tiner dito ka overnight. So ang usual ang yapon nga schedule ara siya preparado man kami if ever may mga influx sa passengers. So may mga ara man kami nga units. Sa schedule, wala ka mo nag-adjust, ma'am? Wala. Amo lang sa gyapon. So, normal lang sa gyapon nga schedule. So, ang amo lang preparation sa mga gina-check lang namon, ang mga units namon kag mga drivers. Maintenance, especially kids no, ma'am. Yes, so kasi wala damo na siya. Ma-expect naman nga may pasahero nga magdamo. Basi magpululi man no from Malin sa Manila tungod sang long vacation, di nagdeklara ang 31 nga holiday na siya. So may mga preparations na kami nga ginbuhat regarding sa if ever may mga influx ng passengers. Ano oras gani kasugod biyahe sa Ceres? Subong may mga kagahon na kami nga mabiyahe sa mga long distance namon, no, may mga 1 o'clock na kami sa aga. So, regular na ang schedule namon sa terminal. Alas ano yung katapos usually, ma'am, dari sa... sa mga long distance, usually may 7 o'clock ta, like sa Dumaguete, may 7 ta. Sa outside sang province, like Cebu, kag sa mga Mindanao ta Zamboanga, so base kita sa sa schedule sang barko. So mga lapit lang yan, ma'am, pwede alas 10 sa gihapon. Yes, so like sa ato mga lakay luta, may ara kita sa amo ng schedule. 9 o'clock ang sa Victoria, sa I think 9 o'clock ang last trip eh. As usual, no, so maghalong kita sa gihapon, kung ano ang mga safety protocols na ginapatigayon tumanon tanano kasi ang pagdala sa mga damo bilang mga mga bitbit, so maghalong lang kita sa gihapon. Okay, so bamodan sa paglibot naman dito kanina sa North Terminal. Maayo man to ang Plasada Subong, pisar nga may pag-ulan-ulan. Iginalauman taman nga ang pagbiyahe bala sa next 3 days or last 3 days sa Mascara Festival. Mangin matawhay lang kay wala galing duga ngayon. So diri naman yung sa South, kaya de Subong. So smooth malang ang lakat nila no sa mga kauturan today, mga gabantay kag mga service buses naton. Wala man sa problema bisan nga malain ang tiyan. Yo, mo na importante sa tanan. Yes, Bang Madan. So maghalong kay nagasunod daan, no? Ang mga dalalagko nga mga events, Bang Madan, going na to long holiday sa aton sa niya nga pag-celebrate man sa malapit nga Pasko. Sa Subong, kumusta ang sitwasyon sa palibot? Kay kagiina to, sang pagguwa ko daw kadulom gid sang kalangitan. Dahil madulom sa gihapon. Wala kita may makita nga masanag-sanag pala nga parte sa kalangitan diri sa syudad sa Bacolod. Halin pa ni kagina. Okay, so may dako ang tsansa nga magabubo ang madamol nga ulan karon. Yes, so dan may tsansa no nga magbubo ang madamol nga ulan kay kagina sa aton nga pag-report sa weather bala do 85 to ang tsansa sa pagulan. Porsyento. So amo na doon hindi gid makapakita sa aton si Haring Adlaw, Mamodan. So halong lang gid kay damo mga events nga nakahilera bala sa nga adlaw. May mga artista gani ko na maabot. Bisan pa amo ni sitwasyon ta sa tiyempo ta. Mamodan ang mga taga Bacolod hindi mo na mapunggan. Amo gid ni mapunggan pero galing kay kung bubuon ang mabubuo sa madamol ng ulan, kapakapa man pagita palisulungan. Ang magay mamada, no? Magbutok-butok sa mga establishmento, bala nga malapad ang pasilungan sa gwa.
Pero kung wala ka pa silungan, sulay ka, gid, no? May lang na kung ang imo sila nga immune system mabakod. Kung sudaan subong ngilala, trangkaso, no? Kung sandiin lang, may mabatian kang ubo, sipon, pagod. So, halong, mo giniya ang tion sa Muscar Festival, Bambodan. Di ba, ano na iya? Ginula na iya nga daan, no? So, pakibot ka kung mag-init-init. Dito, nami tani kung ang tiyempo bala, balanse lang balahaw. Pero sa subong yang nga nagagum-guom lang, kag sa subong nga oras, ang dapat ko tani kung subong yang nga mga oras kung klaro ang kalangitan, nga biti ning kainiton. Di mayo kay subong ya, daw wala magbiti ang kainiton da. Wala gid Bambodan. Wala gabiti ang kaiton, gabiti siguro ang para ba lang manubo nga pasensya sa mga drivers. Wala okay ta drivers nga nagagirit kay ti kabalo naman kita nga ang presyo sa gatong nagataas lang nga nagataas. Isa pa kompetensya man ang mga modernized jeepney. I'm talking about traditional jeepney Bambodan. Sige. Sige lang. Di duwa-duwa ning balik yuhom para sa ila. Daway pagid, ang iban daway pagid yan nakabalik yuhom. Wala, kay ti tuman man ang traffic. Kung magamo ng plastada, hinay ang rolling ka kwarta or ang pag-abot ka kwarta Bambodan. Oo, ang mga driver, mga sila nga, imbis nga nagayuhom, nagakurisong. Oo, ila ka kala makita, nag-smile ganyan mga driver. Siguro ang mga nag-smile nga driver, mga ano gid, no? Mga nagasubaybay bala sa bombo. O na i-smile sila pero kalabanan mo dan no ka neutral lang bala, wala gid ka ngirit, dapat gani iya mangirit kay kadamo sa mga ganap diri sa syudad sa Bacolod nga pwede naton magamit sa aton nga pag-uswag man bala. So, ano ka pigaw pa. Amugid, oo. Sige. Sige man sa Bacolod. Live kita diri sa South Terminal, no? Sa Respa, si Bambogays, din Lobato. Nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lobaton, batyan ang report gikan sa patrol. Nagadulong sinyo sa oras 36 minutos na kaligad sa tag ng alas 11. Amo na ang sitwasyon sa palibot. Pa-highlights kita. Subo nga mga inadlaw ba nagasinambunot na iya ang mga kiusko sa Dalan Lacson. Pero kung mag-amo ni nga nagainulan, daw makapamisar ka lang nga magpaymuyong lang sinyo tagsa kapuluyan. Pero ang iba niya, hindi way si may makakuan, way si may makapugong siya, ulan ka lang. Ya ulan ka lang, kami ya uhaw, ya ulan. Ya wala sing may makapugong sa kauhawon, no? Bisan magbubo pang madamol nga ulan. Uhaw kami sa Mascara Festival. Ti malagaw gid bahala da ulan nilay mo niya. Pabasa ta hindi bla. Sige, magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka may importante nga mga panumdum. Standby. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898,
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid. Pabalik na mga kabernan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan na Bomboanay sunto 41 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 11. Wibis na kita banwa kag pila na lang kadlaw nga selebrasyon naton sa Mascara Festival. Chikero naman naton kay dapat from time to time ibaluan naton ang lakat sang trapiko diri sa siyudad sa Bacolod, just in case may mga nagabiyahe halin sa Southern Negros pakadto sa Northern or Northern pakadto sa Southern, diri gid maagi sa downtown area kay amo lang na ding alagyan magluwas na gilang kumat tapos na to ang dalan na tong ang economic highway kay atya pwede ito agyan kalapad gito pero tisubong ay paman. So diri kita mag-agi sa siyudad sa Bacolod kung magkadto ka sa southern part sa Negros Occidental o kung sa northern part. Natanaw na ito nabi sa aton bitaw head si Police Major John G. Liba. Kumusta na ang mga ginius-gios karon kag ano ang advisory para sa aton nga mga nagagamit sa dalanon no diri sa downtown area sa siyudad sa Bacolod. Kay ang dalan Lacson ti kay balo na makita nga sirado na ini ang kag may although nga bisan sirado ini
may ara magyapon pwede pagpilian ang mga motorista kung sa din mag-agi. Pwede man nga pag-abot kung haling ka sa northern part sa Negros o sa northern part sa siyudad sa Bacolod, pag-abot mo daya sa Ramos, it's either ma-turn right ka o kung turn left. Daw malibot ka lang, daw likawan mo lang yabi pag-agi sa Dalan Lacson. Kung ma-turn right ka, pwede ka manto ka agi sa Aguinaldo. May harap pagid sang Alagyan sa may Dalan San Juan. Kung turn left ka, kung halin ka diriya sa Ramos, kung going ka naman sa east nga portion, makalabot ka man to gyapon sa southern part sang Bacolod, agi ka naman sa Dalan sa Lupisayna. Damo sang pwede nga maagyan na. Kung maayo lang pagplastar ka, hindi lang gid mga dungol ang mga driver nga gitgit sa intersection, hindi man masyado ka gutok ang traffic. Ibalo na ito nabi sa kay Police Major John G. Liba. Ano na ang sitwasyon karon sa mga sa mayor nga dalanon, labi na gidriya sa Dalan Lacson, kag ang iban pa nga mga dalan nga ginaagyan sang aton nga mga motorista. May to proposal to sa naglikad nga adlaw si Mr. Jigo Malakad nga kung pwede mga salakyan di pasahero na sila kutob sa downtown, hindi na sila maglibot pa kaya daw masyado nakabudlay para sila maglusot. May matabo naman ditong sa Libertad area nga salakyan sa downtown, kaya po magtabo. Galing kay madubli ang plitihan sila sa aton nga mga commuters kung amuni. Kung nasa lang sa downtown, ang sakaay o kung pa naog sa mga pasahero. Sige, may arap pa meeting, no? Okay, sige, arap pa sa meeting, mga kabyanan. Si Police Major John G. Liba, daw kay hibalo natong karon dugay-dugay. Ang lakat sang trapiko diri sa Dalan Lacson. Samtang gin sira ini kag kumusta ang mga alternate route sa mga salakyan nga nagabiyahe diri sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Kag sa nagapinamangkot banwa sa lakat sang panahon, kay may ara kita sa gyapon ang nagapiktar sa gyapon ang bagyong si Obet sa Luzon. Ang bagyong si Obet ginapasaka karon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kung PAGASA ang signal number 1 sa pila ka lugar sa Luzon. Samtang palapit pa ng pag-landfall sa sining tropical cyclone, mga kabyanan. Tiyan mo ni ang pagpaandam karon sa PAGASA. Ang kabahin sa mga lugar, ngayara si dalom sa tropical cyclone wind signal number 1, amo ang Batanes, Babuyan Islands, kag Subungman sa northern portion sa mainland Cagayan, sa may Santa Ana, Gonzaga. Una diri, kagapo na siplatan ang sentro sang bagyo sa kalayuon nga 805 kilometros sa nasilangan nga bahin sang extreme northern Luzon. Nga may ari di siya coordinate nga 2.5 degrees north kag 129.7 degrees east. Amo ni ang iyang grid coordinate sa sining bagyong si Obet. May ang iya sining kadasigon sa waswas ang hangin aral sa 45 to 50 kilometers per hour. Kag padayon ang iya sining pag-travel ay ining bagyo sa direksyon mga kabyanan nga west south westward kung sa diin
mas nagadasig-dasigawa ang iyang pag-travel daw sa iyang mga tinion. Sunod naman sa pag-asa nga posible, igapasakap nila ang signal number 2 sa mga lugar nga pag-aagyan sang sining bagyong si Obet. Tiyan mo na ang kung nga ang daw maulanon ang panahon kay may paglain sing tiyempo, may bagyo ya dito sa Northern Luzon. Daw pasalamat lang kita diri kay gina-spare kita banwa sa sining bagyo, daw ginalakturan kita diri iya sa Visayas. Kag pila nagka-bagyo ang naglaktod sa aton diri sa Visayas area. Kag ang makaluluoy lang gid permi ang sabahin mga kabayanan sa Luzon area nga amo ni ang ginawaswasan gid permi sa nga bagyo, no? Pagkatapos ining bagyong si Obet, ang sunod naman naton nga bagyo nga pabuton mga kabayanan, ara niya sa listahan kay dugay pa ka matapos ang tuig 2022, may ara pa kita November kay December. Di pagkatapos ang Obet, ang sunod nga bagyo kung may ara magsulod, pagkaingalanan na sa kay Paing. No? Pagkasunod sa kay Paing, amo naman ni si Queenie, kag si Rosal, si Samuel, si Tomas, si Umberto, si Venus, si Waldo, si Yayang, kag subong man bagyo nga si Zini. Amo pa ni mga bagyo, amo pa ni mga nasiservang nga ngalan sa mga bagyo banwa, no? Nalista na natin kada ng mga ngalan, ipangalan sa bagyo mo. Ti subong letter O, Obet, sa nagligad lang tong Nining. Ti subong naman ang bagyong si Obet, ang nagapang naman subong nagalaslas sa Northern Luzon. Na pagkatapos ning Obet, amo ning si Paing. Halong lang kita sa aton yang mga kauturan, labi na diri sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. No, kay naga-experience lang gyapon kita sa nga maulanon nga panahon, kag killjoy ining tiyempo naton sa tion sang Maskara celebration, no? Kay hinaplaag ang mga katawhan sa tion nga magbubo ang madamol nga ulan. Tugas ang sining bagyong si Obet, no? Kag dala lang kamuya payong sa gusto maglagaw sa downtown area magmaskara, no? Kung gusto magselebrar sa maskara upod sa mga himata kay mga kabyanan, dala lang kamo sang payong para magkapaniguro. Kag dalaman sang kung ano nga pwede way labot sa nga payong kinalan siguro dala kamo sa lugar nga may mga atop. Kaya kung sa mga open area, basi mabtan lang mo sa nga ulan kayo mo na lang barikutot nyo sa inyo tagsa kapuluyan. Ang delikado paginsubong ang pagbalatian na ususubong ang mga trangkaso banwa. Kung may ginatrangkaso sa inyo sulod balay, dapat i-isolate na dayon kay hindi gin mauntat ang trangkaso kung hindi ka mo masalama. No? Ang sugod-sugod lang na sa isa, duha, tapos maayo na gani, may iba naman itong miyembro sa pamilya ang maapektuhan. Salama gid, bisan sa mga opisina mo man na subong, no? Ang may ginabatyag ang isa, pagkadugay-dugay ang daso naman to yung mga kopdanan, amo naman to ang may ginabatyag. Tiyan mo na nga dapat talong-along kita sa subong nga panahon, upod man abi sa panahon subong sa tiyempo nga nagagulpyada lang nagainit, kag pagkadugay-dugay mabubo naman ng ulan, may ara nga time nga perti kapaang kag inablang ang kainiton sang panahon, nablang way labot nga init na nga nagabiti perti pa kaginot sa imo nga pamatyagan. Yan ang magtululagay gyud lang imo yang balhas. Amo pagin na ang isa sa mga faktor kung nga ang naga-uy-uy na ng aton nga lawas, kapin pa kung daw naghina ng imo nga immune system, may iba niyang nagasiling nga sugod sa mabakunahan sila doon nagbakod ila immune system. Meron man nga sugod sa nabakunahan sila, doon nag-uy-uy ang ilang immune system. Hindi mo gid mapatod ang
panglawason sa kada isa, no? Kada individual. No? Kaya may mga lain pagidya nga reaction ang kalawasan. Sa kung ano man nga mga bakuna ang gina-inject sa lawas niya. Di amo ni, no? Ang paglain sang pamatyagan naton, no? Ang isa gini sa may balasulon, amo man ang hindi stable nga panahon, no? Di sa pungsod Pilipinas nga permi lang kita iya ginabirada sa mga pag-ulan-ulan. Di subong gani ho nagguumang kalangitan halin pagkaginas ta subong way payas ang patimaan nga mag-aayo ang chimpo. Tias na pa ni karon sapo naman ning balantaya naman banwa kay basib lang karon pag hulo hapon-hapon na magabinubo naman ang ulan. Ti ang mga kauturan naton ti nga may mga inasal to kuan man himos din ang inasal ang gaasoy ang gahinamot inasal nga kakuan man nga kasupuman. On minuto na biling ka mga kita sa tagnang alas 12 magabalik kita upod na ang Bombo News Center. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ay araw ng Webes, Oktubre 20 taong 2022 sa ating Christmas countdown, 66 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita sa ulat panahon, yung bagyong si Obet, bagyang bumagal habang napanatili naman ang lakas at nagbabanta na ngayon dyan sa may bagay ng Northern Luzon ayon sa Pag-asa. State of calamity naman nakatakdang ideklara sa Cagayan, bunsod yan ang pinsala na iniwan ng magkakasunod na bagyo. Samantala pa rin umano'y middleman sa pagpatay sa isang journalist sa Metro Manila na tukoy na raw ng pulisya at kinumpirmang nasa isang detention facility sa NCR. Ang pagtanggal naman sa mahigpit na restrictions sa katapusan ng taong 2022 ikinukonsidera ng pamahalaan ayon sa Department of Tourism. Samantala, yung Russian envoy iginit pa rin sa pamahalaan na dapat igalang ng Pilipinas ang $30 million na military contract kaugnay po naman sa kanilang bansa. Isa namang tatay napatay sa saksak ng sarili mismong anak. Inunahan na daw ito dahil sa pagbabanta sa kanyang buhay. Sa police report pa rin, suspect sa pagbaril patay sa 19 anyos na tindero arestado na ng pulisya, may kinalaman daw sa issue ng love triangle. Sa sports news naman, powerhouse team na Brooklyn Nets, Miami Heat at Cleveland Cavaliers minalas sa simula ng kanilang bagong NBA season. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin muna natin itong lagay ng panahon. Bombo Weather Update. Nasaan na kaya itong inaabangan natin na bagyong si Obet na nagbabanta dyan sa may bahagi ng Northern Luzon? Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Napanatili pa rin ang bagyong Obet na ngayon ay nasa Philippine territory ang kanyang taglay na lakas habang bahagya naman nagkaroon ng pagbagal ang pag-usad nito. Pinapakita natin sa pamamagitan ng himawari data ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang
hindi pa rin organisado halos na sirkulasyon itong bagyong Obet sapagkat siya ay nananatili sa tropical depression category. Gayunpaman, hindi dapat baliwalain ang unti-unting paglakas nito pagsapit ng weekend na aabot nga sa tropical storm level. Sa data ng Pag-asa, ang sentro ng bagyo ay namataan sa layong 745 kilometro na sa silangan ng Basco, Batanes. Mas malapit na ito kumpara kanina at yan ay inaasahan na patuloy sa kanyang magiging pag-usad. At ang direksyon nito ay pakanluran. Kumbaga horizontal na Bombo Elmar, Bombo Ever, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Dahil doon sa kanyang movement na westward direction ay inaasahan ang posibleng landfall. At yan ay tumatakbo sa bilis na 10 kilometers per hour. Mas mabagal kumpara kanina na nasa 15 kilometers per hour. Kung magpapatuloy sa kanyang mabagal na pag-usad, mas magkakaroon ng delay ang kanyang posibleng landfall. Ang taglay na lakas nito ay 45 kilometers per hour. At yung kanyang gustiness o pagbugso ng hangin, aabot naman ng 55 kilometers per hour. Ang mga babala ng bagyo ay nakatas ngayon dito sa area ng Batanes. At maging yung isla ng Babuyan at yung northeastern portion ng mainland Cagayan. Pagka sinabing northeastern side, ito yung mga lugar, yung Santa Ana at yung Gonzaga, dyan sa probinsya ng Cagayan. At dito nga sa tracking ng naturang sama ng panahon ay mapapansin ang pagbaba pa nito sa susunod na 48 oras. Ibig sabihin, pagsapit ng araw ng Biyernes, ito ay mas mababa yung kanyang lokasyon at yung araw na inaasahan yung landfall o closest approach kung hindi man direktang magla-landfall ay araw ng Linggo, mas mababa yung nakikita ng mga eksperto na magiging direksyon nito kumpara sa horizontal level na takbo ng naturang sama ng panahon sa mga oras na ito. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis. Aabutin pa ba yung mga lugar sa Luzon katulad ng Metro Manila kung sakaling lumapit na ito ng husto dyan sa may bahagi ng northern na Luzon sa weekend, Bombo Dennis? How's that? Sa ngayon ay napakaliit ang tsansa na ito'y aabot o makakaapekto ng direkta dito sa Metro Manila area sapagkat makikita dito sa ating tracking mula ito sa data ng ating weather agency dito sa Pilipinas, ang magiging takbo nito ay patungo sa Northern Luzon at hindi kabilang ang Metro Manila sa area of uncertainty. Ito yung tinutukoy nating area of uncertainty. Yung mga guhit sa paligid ng linya na may simboliko kung saan ang sentro ng naturang sama ng panahon. Kumbaga, ito yung sumisimbolo, yung may mga simbolong S at D, yan yung sumisimbolo dun sa sentro o eye of the storm. At yung linya na mas mababa at shaded at yung linya na medyo nasa taas nito, ito yung area of uncertainty. So kung gagalaw man ang bagyo within that area, magkakaroon ng posible na epekto ang naturang sama ng panahon. Pero Metro Manila ay nandito nga sa may level, sa may kalagitnaan ng Luzon, o katabi na ito ng Central Luzon area, Bombo Elmar, at hindi yan direktang maaapektuhan. Ganun pa man, posible pa rin ang mga pag-ulan pagsapit ng weekend dito sa Kalakhang, Maynila. Yes, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. At yan ang mga update mula dito sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bus Radio Bombo! Samantala, sa kaugnay pa ring balita, yung lalawigan po ng Cagayan na siyang naging sentro ng sunod-sunod na mga bagyo. Abay, nakatakda ring magdeklara ng state of calamity. May buong detalye pa rito ang Bombo Radio Tugigaraw. Napagkasunduan ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng Cagayan at ni Governor Manuel Mamba ang pagdedeklara ng state of calamity dito sa probinsya ng Cagayan. Sinabi ni Roel Rapsing, i-endorso nila ito sa sangguniang panlalawigan para sa deklarasyon. Ayon kay Rapsing na ang state of calamity ay bunsod ng pagdedeklara ng mahigit sa 2 bayan sa state of calamity, bunsod ng pananalasa ng bagyong Maymay at Neneng na kinabibilangan ng Alakapan, Santa Ana, Santa Praxedes, Sanchez Mira at Claveria, at pinag-aaralan na rin ng iba pang bayan na magdeklara ng katulad na estado tulad ng Baggao, Lalo at Apari. Sinabi ni Rapsing na nasa 6.3
3 billion pesos na ang inisyal na naitalang pinsala na iniwan ng magkakasunod na bagyo sa Cagayan sa agrikultura, infrastruktura, mga ari-arian at iba pa. Sinabi pa ni Rapsing na posibleng madagdagan pa ang nasabing pinsala dahil kasalukuyan pa ang assessment at posible ring magadudulot din ng pinsala ang bagyong Obet. Kaugnay nito ay sinabi ni Rapsing na magsasagawa ng pre-disaster risk reduction na mamayang hapon kaugnay sa pananalasa ng bagyong Obet kasama ang Office of Civil Defense, mga MDRRMO at iba pang line agencies. Gayunpaman ay sinabi ni Rapsing na wala pa namang nakakarating sa kanilang tanggapan na epekto ng bagyo sa kabila ng tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan simula pa kagabi. Sa kabila nito ay sinabi niya na una na nilang inabisuhan ang mga MDRRMO na magsasagawa ng preemptive evacuation kung kinakailangan dahil sa posibleng mga pagbaha. Samantala, nagasuspindi ng pasok sa lahat ng antas sa eskwelahan ang bayan ng Apari habang hanggang senior high school naman sa bayan ng Lalo dahil sa mga pag-ulan kasama na ang bayan ng Santa Praxedes sa Cagayan. Narito ang tinig ni Roel Rapsing, ang head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Cagayan. We actually had a discussion with the Honorable Governor since it's more than 2 municipalities that have declared the state of calamity. Pwede nang mag-declare yung ating province, so that we can make use of our quick response fund. But somehow we will have to endorse that or submit that to the provincial board for them to declare the state of calamity. Balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Bombo, Marvin Kangkang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo. Samantala, kaugnay naman ang balitang yan, maaga na ring nagdeklara ng suspensyon ng klase ang ilang mga lokal na pamahalaan sa ilang public at private schools ngayong araw ng Huwebes dahil yan sa masungit na panahon at banta na rin ng bagyong Obet. Bagamat nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility, ito namang bagyong Neneng ay nagresulta pa rin ang iniwan nitong epekto at pinsala sa kanselasyon din ng ilang mga klase doon sa bandang Cagayan Valley. Kabilang nga dito ang klase sa may Babuyan Islands, walang pasok sa lahat ng antas doon sa may Kalayan. Gayon din sa may Cagayan Valley, partikular sa Santa Praxedes kung saan kinanselan na rin ang pasok maging sa government offices sa naturang lugar. Kansilado naman ang pasok sa ilang antas sa may Apayao mula preschool hanggang senior high school at sa Cagayan Valley naman doon sa Gonzaga ay wala ding pasok mula yan sa public schools, preschool hanggang senior high school. Maging sa Santa Ana sa mga public schools, preschool hanggang senior high school. Samantala, kuha muna tayo ng hapid doon po naman sa malaking kontrobersya, sensational case. May kinalaman naman sa pagpatay sa isang journalist sa Metro Manila. Dahil sa yung sinasabing middleman ay nasa detention facility na raw sa isang lugar sa National Capital Region. May dadagpang detalye dito si Bombo Marlene Padiernos. Natukoy na ng Philippine National Police ang pagkakakilanlan ng umunoy middleman sa kasong pagpatay sa mamamahayag na si Percival Mabasa o mas kilala bilang si Percy Lapid. Sa isang pahayag ay sinabi ni PNP Officer in Charge at PNP Office of the Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Rodel Sarmonia, na kasalukuyan ng iniimbestigahan ng Special Investigation Task Group ang itinurong middleman ng self-confessed gunman na si Joel Escorial sa kanyang naging salaysay. Ayon kay General Ceremonia, ang nasabing middleman ay kasalukuyang nasa isang detention facility sa Metro Manila at kasalukuyang kumakaharap daw sa kasong may kaugnayan sa illegal na droga. Sa ngayon ay hindi pa anya nila matukoy kung ang nasabing middleman ang mismong utak sa pamamaril at ngunit kasalukuyan na raw na gumugulong ang investigasyon ngayon ng pulisya ukol dito upang alamin na rin ang background nito at ang relasyon sa umaming suspect sa naturang kaso. Samantala, una rito ay sinabi na rin na sa Bombo Radio Philippines ng mamahayag na si Roy Mabasa, ang kapatid ng biktimang si Percy Lapid, na sana ay mabigyang proteksyon ng kapulisan ang natukoy na middleman, lalo na't mahalaga ang kanyang magiging bahagi para maituro na kung sino talaga ang mastermind sa nasabing krimen. Narito pa ang kanyang pahayag. Ayaw naman natin na ganun din ang mangyari dito sa sinasabi nilang middleman na nandyan sa loob ng bilibid. Kasi pag pumasok ka dyan sa bilibid, parang ang understanding ko, 50-50 na agad ng buhay mo, lalo na kung ikaw ay na-involved sa isang kaso na ganito. Isipin mo, nasa loob ka ng bilibid, subalit nakakapagtutos ka ng pagpatay dito sa labas.
So ito ay isang mahiwagang bagay na kinatatakot din natin. Sana maingatan ng pulis itong middleman na to kung ito at tayo pagbibigyan din ng pagkakataon na makaharap natin ito at probably matanong din natin ng personal kung ano yung mga kakikilanlan dun sa mga nagputos sa kanya. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, sa ngayon sinabi rin ni General Sermonia nakipag-ugnayan na sila doon sa mga in charge ng detention cell na kung saan nga nakalagay o naroroon itong sinasabing mastermind ng middleman, ng naturang kaso upang mabigyan na rin ito ng kaukulang proteksyon at seguridad bilang karagdagan nga para sa karagdagang investigasyon sa naturang kaso, Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, ikinukonsidera ng gobyerno ng Pilipinas ang pagtanggal ng mahigpit na restriction sa katapusan niyan ng kasalukuyang taong 2022 sa layong makapaghikayat pa ng mas maraming bibisita dito sa ating bansa, ayon na rin yan kay Tourism Secretary Cristina Frasco. Sa ginanap nga na 2022 Philippine Travel Exchange, ang pinakamalaking government-led business-to-business trade event, iniulat ng Tourism Secretary na nalagpasan na ng bansa ang projected na 1.7 million inbound tourists ngayon pa lamang yan buwan ng Oktubre ng kasalukuyang taon. Batid din ng kalihim na mayroon pa ring agam-agam sa mahigpit na protocol sa mga nagpupunta dito sa bansa, subalit malugod naman na inanunsyo ng kalihim ang naging direktiba ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagluluwag na sa mga mahigpit na restrictions sa katapusan ng kasalukuyang taon para lubos na mahikayat na o maihayag ng gobyerno na bukas na at handa na ang bansa na tumanggap ng mga turista. Subalit nakatakda pa lamang naman na maglabas ng buong detalye ang Department of Tourism hinggil sa kung anong mga stringent restrictions ang ikinukonsidera ng pamahalaan na tatanggalin na. Ilan lamang sa ikinukonsidera ang hinggil sa face mask policy, subalit wala pa namang pinal na rekomendasyon dito. Ikalawa ay ang One Health Pass na ginagamit para sa mga arriving passengers mula sa international flights na pinalitan na nga ng e-arrival card. Samantala naman sa ibang balita, Department of Justice binabantayan rin itong mga Philippine Offshore Gaming Operator Workers, POGO workers, naghahanap daw ng mga abogado mula sa Pilipinas. May mga detalye pa at ibang balita si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, Bombo Ever, todo nga yung pagbabantay ngayon ng Department of Justice dito sa mga Philippine Offshore Gaming Operator workers na naghahanap yan ng mga Pinoy daw na mga abogado para sila ay sampahan. Pero may sasampang kaso, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay peke lamang ang mga ito at para ito hindi sila makaalis dito sa Pilipinas dahil na rin sa pahayag ng Department of Justice na sila ay ipadedeport. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi naman inanggi na modus noon pa itong ganitong gawain na yung ibang mga Chinese nationals ay naghahanap ng mga Filipino lawyers na magsasampa kunwari ng kaso para hindi sila i-deport. At kaugnay niyan, nagpaliwanag naman si Justice Secretary Crispin Remulla kung bakit 6 lang itong Chinese illegal POGO workers itong naipa-deport kahapon. Ayon nga kay Remulla, mabusisi itong proseso ng deportation at dapat ding matiyak na verify itong kanilang record. Nasa 25 pa daw na Chinese illegal Philippine Offshore Gaming Operator workers ang susunod nilang ipapadeport at habang may mahigit 100 pang anyang mga Chinese ang nasa hotel ngayon doon sa Pampanga. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong tinig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kasi yung tao po na may kaso ay hindi po natin pwede i-deport under our rules and under our law. Ang pwede natin deport, yung lang wala akong kaso, na ang kaso lang po ay overstaying. Napakahiwaga nga niya. Maraming hulagang genius na Pilipino na abogado na yan po ang ginagawang paraan ng So yan, Bombo Elmar, yung tinig ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. So yung ibang mga Chinese nationals dito, binalaan na, Bombo Elmar, dahil sa kanilang modus na kunwari magpapasampa sila ng kaso para hindi mapaalis dito pa rin sa Pilipinas. At live mula dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Samantala, iginiit naman ng Russian envoy to the Philippines na dapat na igalang ng gobyerno ng Pilipinas ang nasa $38 million na M117 military helicopter contract na nauna ng kinansila dahil sa pangamba na pagpataw ng sanctions ng Amerika. Ikinalungkot ni Ambassador Marat Pavlov ang ulat na naging desisyon ng gobyerno ng Pilipinas sa ilalim ng Duterte administration na i-terminate o hindi na ituloy ang kontrata sa pagbili ng 16 na military helicopters at inihayag pa na hindi nakatanggap ng formal na notice of cancellation ang Russia. Ayon pa sa Russian envoy, handa silang tupdin ang lahat ng kanilang obligasyon bilang isang reliable partner ng Pilipinas pagdating sa larangan ng technical military cooperation at umaasa na ito ay gagawin din ng Pilipinas. Saad pa ng envoy na patuloy sa paggawa ang Russian contractor na 16 na mga helicopters at nakumpleto na rin ng mga pilotong Pinoy ang kanilang pagsasanay para i-operate ang naturang mga military aircraft. Ayon pa kay Pavlov, ang na-deliver na sa bansa ang isang fully assembled na helicopter noon pang buwan ng Hunyo, subalit hindi ito tinanggap ng gobyerno ng Pilipinas. Ipinunto pa nito na isang mahalagang issue ito sa bilateral relations sa pagitan ng Pilipinas at Russia. Kaya naman, hanggang sa ngayon, ayon sa Russian envoy, itinuturing pa rin na valid ang kontrata at patuloy nilang tutupdi ng lahat ng kanilang obligasyon. Samantala naman, madako tayo sa Senado. Agaw pansin naman ang pagdalo doon sa budget hearing ng dating budget secretary na si Wendell Avisado ng nakaraang administrasyon. Nandun naman nakatutok si Bong Raymond Tinasa. Nagpapatuloy pa rin hanggang sa mga sandaling ito ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay pa rin sa kontrobersyal na pagbili ng Department of Education sa magitan ng Procurement Service, Department of Budget and Management o PSDBM ng 2.4 billion pesos na halaga ng ito nga sabi ay overpriced na mga laptops at iba pang gadgets na gagamitin ng mga guro sa online classes noong kasagsagan ng pandemya. At kabilang sa mga nagigisa ay itong si dating Undersecretary for Finance ng DepEd, Department of Education na si Annalyn Berisa at Sevilla at ito yung kasangkot kasi doon sa isang Viber group na kung saan pinag-uusapan nila yung controversial na Memorandum of Understanding sa pagitan ng Department of Education at ng PSDBM para sa pagbili ng naturang mga laptop. So nagpapatuloy pa rin hanggang sa mga sandali nito. Kanina ay agaw pansin nga yung pagdalo sa magitan ng online ni dating Budget Secretary Wendell Avisado at bagamat sa kanyang pagkaalala ay hindi na raw niya maalala kung nilagdan ba niya, inaprubahan ba niya yung request para sa release ng 2.4 billion pesos na halaga noong nakaraang taon. Na ito ang bahagi ng pahayag nitong si sunurang tinig ni Senator Francis Tolentino, ang chairperson ng komite, at itong si dating Secretary Wendell Avisado. As far as you can recall, Your Honor, you're under oath. Yes, I'm under oath, I know, Mr. Chairman. But really, I cannot recall, Mr. Chairman. I will accept any responsibility, if at all there is, if I have approved it, and then now I'm saying I cannot recall because that's really the truth, Mr. Chairman. I cannot recall. So, for the record and as part of the transcript of this committee's hearing, you were given a request, but you cannot recall having approved the said request dated November 24, 2020. And you stand by that narration? Yes, Mr. Chairman. Thank yes, you. Mr. Chairman, because that's really the truth, Mr. Chairman. Hindi nyo na matandaan kung na-aprobahan nyo yung request na dated Opo, Mr. Chairman. Dahil sa sobrang dami po talaga ng mga dokumento, Mr. Chairman. Yan, yung bahagi ng sunurang tinig ni Senator Tolentino at dating Secretary Wendell Avisado. Mahalaga kasi isa sa mga iniikutan ng pagdinig ngayon na Bombo Elmar ay itong Memorandum of Agreement ng DepEd at ng PSDBM dahil lumalabas na wala pa yung MOA
pero obligated na, nagkabayaran na sa naturang kontraktor o supplier ng laptop. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! DD, SB, give the SB Combo Craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Craze a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, panukalang palawakin pa ang tulong para sa mga estudyanteng nag-aaral sa mga private schools. Isinusulong yan sa Kamara. May pagdidetalye pa si Bombo Anali Soberano. Sa isinagawang pagdinig ng House Committee on Basic Education, ang ilang mga panukalang magpapalawig sa batas na magbibigay ng voucher assistance sa mga underprivileged students na nag-aaral sa mga pribadong eskwelahan. Matapos ang halos kalahating oras na pagtalakay ng komite sa pamumuno ni Pasig Representative Roman Romulo, bumuo na ito ng Technical Working Group para plansahin ang nasabing panukala. Ang Republic Act No. 8545 o ang Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education Act ay nagbibigay ng tulong para sa tuition fee ng mga estudyante na nasa junior and senior high schools na naka-enroll sa mga private schools. 3 mambabatas ang naghain ng panukala para amyendahan ang umiiral na batas. Kabilang sa mga iminumungkahing amyenda sa substitute bill, ang subsidy grant para sa mga mag-aaral sa kindergarten at elementarya. Ayon naman kay DepEd Assistant Secretary Omar Romero na kanilang nirerekomenda ang pag-alis sa nasabing provision dahil mayroon ng dedicated unit ang DepEd Central Office na humahawak ng voucher program. Kinukonsidera na rin ngayon ng DepEd ang posibilidad na sila ang mag-manage sa implementasyon ng Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education Act o EGAPSPE. Pakinggan natin ang pahayag ni DepEd Assistant Secretary Omar Romero. Detailed in our submission, the textbook assistance fund that is provided, we suggest that this be reviewed further and clarified to ensure that there is no form of double compensation. Yan si DepEd Assistant Secretary Omar Romero. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, nakakalungkot namang balita dahil isang tatay ang napatay sa saksak ng sarili mismong anak at inunahan na daw ito dahil sa pagbabanta sa kanyang buhay. May karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Dagupan. Naharap sa kasong parricide ang isang padre di pamilya matapos itong mapatay sa saksak ang sariling anak sa Barangay Bolosan sa lungsod ng San Carlos dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Romel Sembrano, Chief Investigator ng San Carlos City PNP, dala ng kalasingan at pagbabanta sa buhay ang pinagmulan ng suspect na kinilalang si Salvador de Guzman na 68 taong gulang sa pamamaslang sa anak na si Sammy de Guzman, 38 anyos, na nagtamo ng 2 saksak sa kanyang dibdib.
Napag-alaman na may matagal nang hindi pagkakaunawaan ang mag-ama. Anya, batay sa salaysay ng suspect, lagi umano siyang inaaway ng anak tuwing nalalasing at sinisisi sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Katunayan umano, ng araw ng insidente, nang muling banggitin ng biktima ang kanyang pagbabanta laban sa ama, kaya ito inunahan ng suspect. Matapos magtamo ng ilang saksak sa katawan, isinugod pa ang biktima sa ospital ngunit idineklarang dadan arrival. Nakuha sa crime scene ang kutsilyo sa bahay ng suspect at biktima. Matapos naman ang insidente, agad naman umanong sumuko ang suspect sa kapulisan. So, ayon naman po sa suspect natin na ito po ang kanyang ama sa aming pag-interview sa kanya ay matagal na rin po silang nagkakaroon ng alitan. Every time po na itong anak po ay nasa influensya ng alak o nakainom po ay pumupunta sa bahay ng kanyang ama at inaaway ang kanyang ama. So nung gabi po ng October 17, ng araw na 9:50 po, ay dumating po itong anak sa kanyang bahay po ng ama. At pinagsabihan po itong ama na sa gabing ito ay papatayin kita. Yun po ang binitawang salita ng anak doon sa kanyang ama. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong Pilipinas, 27 minutos na po nakalipas ang alas 12 ng katanghalian. Time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Abay, yung bansang Poland naghahanda rin daw kung sakaling lumala pa ang sitwasyon. Doon po naman sa gera sa Ukraine, dandang mga rocket launchers ang bibilhin. May detalye na kung impormasyon ng Bombo Radyo Iloilo. Bibili ang Poland ng 288 na multiple rocket launchers mula sa South Korea. Ayon kay Bombo Neva Intrepido, Bombo International Correspondent sa Warsaw, Poland, layunin ng gobyerno ng Poland na mas paigtingin pang depensa ng bansa sa gitna ng nangyayaring kaguluhan sa Ukraine. Sinabi naman ni Deputy Prime Minister Mariusz Blaszczak na sa ring Defense Minister, ang K239 Chunmo systems ay maihambing sa American-made HIMARS launchers na may plano rin ang Poland na bumili ng ilang units. Inilarawan naman ng Polish government ang nasabing mga armas na very good at well-tested weapon. Ayon naman kay South Korea Defense Minister Lieutenant General Lee Jong-sup, ang nasabing deal sa pagitan ng Poland at South Korea ay nagpaangat pa ng kooperasyon ng dalawang bansa. Noong Hulyo at Setyembre, pumirma ang Poland ng deals para sa bilyones dolyares na halaga ng tangke, howitzers at fighter planes mula sa South Korea. Ang delivery ng nasabing mga tangke at howitzers ay nagsimula na rin, samantalang ang mobile rocket launchers ay i-deliver sa susunod na taon. Poland has signed a deal to buy hundreds of South Korean multiple rocket launchers amid efforts to step up the nation's defenses in light of the war in neighboring Ukraine. Deputy Prime Minister Mariusz Blaszczak, who also is Poland's defense minister, said the K239 Chunmo systems are comparable to the American-made HIMARS launchers, a number of which Poland is also acquiring. Si Bombo Neva Intrepido mula sa Poland. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets.
Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, sa Argentina, tuwing Christmas Eve, meron silang tradisyon na tinatawag na globus. Ito ay isang paper decorations na may ilaw sa loob na pinapalutang sa sky, gaya yan ng Chinese lanterns. Sa ating Christmas countdown, 66 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Pabalik ba kaberan sa ito ng pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay South to bago lang yun bati ng Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito na pagbalik main ko po na ito ng National Commander Task Force Kasanag. Okay, may aras la pag-istoryahanay upod ang Department of Agrarian Reform. No, ini may kantanan sa wala untat nga mga reklamo nga ginabuhi sang niya pila ka mga farmer beneficiaries batok sa Department of Agrarian Reform. Pag-istorya nato ni di pagkaligid lamang sa niya pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamong kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga Pabalik na mga kabayanan sa ato nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay sodto 30 o 44 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Palihog na lang ko da Bombo Mike, no, basi hindi makasulod sa Zoom, no, ipagi na lang sa telepono, no, si Mr. Jan Chong, no, ibalo natin kung anong update sa pag-inistoryahan na nila dito sa Central Office ng Department of Agrarian Reform. Kadamo lang sang problema gyapon, no, ang aton nga mga farmer beneficiaries sa nagligad lang nga si Managi na talakay naton tong isa ka problema man sang farmer beneficiary nga originally ara ang iyang ngalan at walang dumduman nyo to sa Silay na ang ilang ngalan ara pa sa ulihi way na kay ang naduta nga sa dinda sila nagaplastar sila naga-occupy kay amo man na ang originally gin assign sa ila iyang duta pag tanaw hindi na gali way gali madala way ma-acquire unacquired gali way madala sa ginbayaran sang land bank. Ti ang matabo nga ibakit naman nilang duta kay ibalik sa tag-iya. Siguti ano nga pagkasistema ini nga amo ning kalatabo. Way ginasiguro sang Department of Agrarian Reform nga ang tanan nga mga duta nga gimpang pahat-pahat nila gimpang panghiwa-hiwa nila plastado na ni tanan. Nga natabo pa ang kangay sini. O kung wala nito mabayaran sang land bank kay sino niya liability. Hindi niya liability sang beneficiaryo. Liability niya sa taga Department of Agrarian Reform. Paano nyo na daigin takos na ang duta? Paano nyo yung agin panglista ang mga beneficiaryo? Until now, kadamo sang mga kadutaan nga napaidalon sa coverage sang Agrarian Reform Program nga ang mga farmer beneficiaries ay pagyapong kakuha sang ilang kluwa. May ara ganiya kaso nga nataga na gisla sang kluwa tapos
ginpersa nga ginagaw liwat ang duta ang ginpangumahan nila. Ti subong hindi na sila ang nagapanguma, lain na nagapanguma. Kaga tapos no kadugay kag magdesider ang taga Department of Agrarian Reform. Kumplito naman kamo na sang staff. May mga lawyer man kamo da paano nga daw mabudayan kamo iya magdesisyon sang problema sa duta. Amo nang expertise nyo. Department of Agrarian Reform gani kay kamuya ang gintulinan da sang gobyerno nga kamo ang magpangpatpat sang kadutaan para sa mga wala sang duta. Ti kasakit man batyagon nga until now kadamo gyapon nga mga farmer beneficiaries nga nagahangla nga daw lukon. Naghangla ya nga daw wala man sang may tanim maghangla kaya may ginapaabot ka kung may pabuton ka man kung kisa daw ay nagidya sa palabuton sa piyang kalinya ang National Commander sa Task Force Kasanag, si Mr. Janchong, mangin ko po natin. Sir, mayong udto? Sir, mayong udto, sir, no? Mayong udto dyan sa tanan ng mga listeners ng Bombo Radio, Bacolod. Ano na ni ang update sa mga problema, sir, sa Department of Agrarian Reform kay ang Task Force Kasanag, isa man sa mga nag-follow up sini. Sa naglikad lang kasi mana, may nagkanto naman di gani sa Bombo Radio. Siguro iniway panigan mapadangat man si imong opisina ang ilang problema nga originally aras la sa listahan kag ang duta nga ginpedalom sa Agrarian Reform Program ginabayaran ni isang land bank na RP title na ni kulang na lang ang pagatag sa kluwa anay nga gina-process na iatag ang kluwa ining complainant nagpadulong diri kay way na sila nadala sa listahan kaya ila kuno nga duta nga ginoccupy way madala sa ginbayaran sang land bank sa tag-iya. So sa malipot nga pulong hindi sila makakuha sang duta kay mabalik naman sa tag-iya kay way gali mabayaran kuno sang way madala sa pagbinayranay na. Ti ang punto ko diri kay sino niya karon sala hindi man sala sa farmer beneficiary kundi sala gid sa tagadar nga daw na barang way nila ginaobra sang insakto ilang trabaho nga kadugay gani sila magtrabaho tapos kung magtapos ang trabaho nila may mga discrepancy pa. Ini isa lang kay example kadamo sa mga kaso nga ginpadangat sa Task Force Kasanag. Ano ang masiling sinisang pamunuan sa Central Office ang DAR? Kay sa nagligad to daw nagapromisa man ang nagligad nga DAR Secretary hasta naglain naman ang mga DAR Secretary. Basi hasta lang ni sa promisa bala si raw? In fact, sir, this afternoon, no, mga after this interview, mga 2 o'clock, no, may schedule kita sir, sa Central Office kay Attorney Nestor Iforong. Siya ni ang head sang Executive Assistant Office of the Secretary, no? Si Attorney Nestor Iforong na may schedule kita today, sir, no, this afternoon, no, mga 2 o'clock after our interview, no. Timing man ang imong pag-interview so far. Pakadto ko to subong sir sa Central Office. Kaga imit man naton si isa pagid no. Si ning sa Mississippi Attorney Galit no. Nga headman sang legal no. Para ma-discuss naton sa isa sa hopefully mangin positive ang aton nga meeting sa ila. Kay ti gindala ko ni tanan nga concern siya mo. No, diri na gid sa ila Central Office so may schedule kita 2 PM this afternoon. Siguro after this interview sir may i-update na ka sir sa mga amon conversation no sa mga problema concern sa Negros nga mapadangat naton diri sa Central Office ang Department of Agrarian Reform sir. Thank you. Ti si mayo man nga may meeting kamo karon. Ti siguro kumplito ka naman ta si imo iya nga mga dokumento dira sa mga reklamo nga gindangat sa Task Force Kasanag pero wala labot nga may mga nadangat na gid sa Task Force Kasanag may ara pa gani nga wala pa madangat sir. May ara ganitong problema man to sa Murcia nga wala man to matagal pa sang kluwa ang mga beneficiary. May ara ganito nga isa ka mayor sa Southern Negros nga sige to kadto kay gusto niya arinduhan ang duta daw arigluhon niya pa ya ang mga farmer beneficiary kay arinduhan niya na lang kunong duta kay daw ay tsansa nga matag ang kluwa pero ang DAR sang nagligad nga pag-interview ko nagambal man nga kuana ining ginhold in abeyance pero kuana hindi pwede matandog kay ang duta na dala sa coverage kag due for kuana resolusyon na sa nga kaso kag matapos ang resolusyon ni hatag na ang kluwa pero sa gyapon damo pa yan nagatinguha nga kuha ng duta kay may mga maarindo pa to the point gani nga gintawgan ko to nagligad ang mayor sa Banwa sang
Murcia kay may lain nga mayor nga sa Southern Negros nga do interesado pa sa nasambit nga duta. Ini isa sa mga example sa mga nagakalanabo diri sa Negros Occidental, particularmente diri sa aton sa Negros kay damo gid man diri sang karpabol nga duta nga mga napaidalom sa coverage sang DAR, pero until now ay mapanghatag sa mga benepisyaryo. Ambot kun sa siniyang administrasyon karon ni Presidente Bongbong Marcos kag sa bagong sekretary sang DAR, sa ano ang imong paglantaw sini sir, taganayhan sang tsansa nga mapamatian man ang problema sa mga farmer beneficiaries? Yes, sir. Go ahead, sir. Hello, sir? Don Otod? Sir, go ahead, sir. Tisiling ko, may dako ang tsansa nga mapamatian gini sang aton nga bag-o subong nga pamunuan sang DAR kag sa subong administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang problema sa mga farmer beneficiary, sir? Yes, sir. Hopefully, sir, no, na makadabot gid sa talatapan sa Office of the DAR Secretary para matagaan action, sir. Amo na, sir, no, aton nga tinguan subong, no, kag thank you very much sa time, sir. Buharin ako sa DAR office para nga i-discuss ni isa-isa, sir, ang talaga ito nga kansa, sir. Ati, sige, mayuman, bali, actual kinagaliha, pa samtang interview ko si mo, nag-going ka na sa DAR office. Karon siguro, pagkatapos mo na, basi matimbrihan mo kung ano na ang resulta sa inyong pag-sugilanon, sir? Yes, sir. After this, sir, arin ako subong sa office. After this, sir, inform kita, no, off the record, tawagan kita, sir, ha? Okay, sige. Okay, salamat kid Mr. Jansyong kag mabuhay ka. Okay, nautod na si Mr. Jansyong at tuto siya subong sa opisina sa Department of Agrarian Reform. Medyo sako gid siya, pero at least napagbigyan kita sa gamay nga interview sa aton nga mga farmer beneficiaries bala nga nagakadto diri sa Bombo Radio kag ginabuligan naton. Sige lang, hulat-hulat lang gid kay hindi nagakahulugan nga ko may mga tinion nga hindi na nato matalakay ang iniya nga mga problema ninyo, hindi nagakahulugan nga gintalikdan na kamo or ginpabayan ko na kamo. Ara gyapon ni sa aton nga paminsaron, no, kag way madula ang aton nga pagbulig sa inyo para mapadangat ang inyo nga mga concern sa natungdan nga ahensya sang gobyerno, mismo gid sa sekretary sang Department of Agrarian Reform. Kay kadamo gid sa katuntuan nga nagakatabo diri sa probinsya sa Negros Occidental, kabay pa nga mataga maaktuhan ini sang insakto sa Department of Agrarian Reform kay daw tinunto man niya nga way man niya siling abi nga ang tag-iya sang duta nga gin paidalom sa Agrarian Reform, hindi man ka makasiling nga nadihado ni sila kay nga way manigin pangayo sang gobyerno ang duta nila, wala manigin embargo sang gobyerno kag ginpangatag sa mga wala sang duta. Ginbayaran niya sang gobyerno ang duta ninyo, ang duta nila. Ginbayaran ni ang pagbayad hindi man niya siling nga daw magulang lang sa pangayo nga pagbayad kay kun ano ang assess value sang sila nga duta, ang iya actual ba lang nga presyohan ay amo man na ang ginasulod sang gobyerno, bayaran man niya sang land bank. Kung pila man ka milyon ang bilis ang duta nga ina, tiyan mo man na iya ang ginabayaran sang land bank. Okay, ang pag nahiwa-hiwa na ini na pangatag ng kuluwa o kung ining ginatawag nga Certificate of Land Ownership Award sa mga farmer beneficiaries, tiyan mga farmer beneficiaries, sa mo naman yung mamat-amat bayad sang duta sa gobyerno. Kaya hindi niya gani libre nga ginatag, Di karon amo na nga ginabayaran man ang nagapanag-iya sa duta, ginabayaran man kamo. Way man kamo gindihado sang gobyerno. Kay makatarungan lamang nga pagabayaran kamo kay constitutional rights yun na. Wala kuno sang propiedad nga kuhaon sa isa ka pribado nga individual. Nga way sang propiedad nga ginapanag-iyan sa isa ka individual o kung kumpanya man nga kuhaon sa gobyerno nga hindi pagbayaran, tanan bayaran ina siya. Ang duta nga ginagamit ginahimudalan, pribado nga duta na siya, baklo na iya sang gobyerno. No?
gina-expropriate niya sa gobyerno para nga bayaran ang nagapanag-iasa ng duta kay himuundalan para hindi siya madihado. Tiyan mo man na sa mga kaumahan, sa mga kasindahan nga ginpedalom sa Agrarian Reform Program, ginbayaran man na sila sa gobyerno. O, ti ano pa yung problema? Sinadiri ko na ang duta na naprubahan man gigin paidalom sa Agrarian Reform Program, karpabul ang duta, nadala sa coverage. Ti ano ang problema? It seems nga ang aton nga Department of Agrarian Reform, ang aton nga paro, ang aton nga maro, doon nabudlayan. Ang aton nga taga-Department of Agrarian Reform, doon mabudlayan sa pag-implementa. Anong budlay sinadira? Nga mapadugay-dugayan pa ini siya. Kay ang tanan nga proseso, kung nasunod man lang naton, way man sa rason nga malabutan pa isa ka dekada, 2 o kung 3 ka dekada, kay dispis madesisyonan. Kaya ang gobyerno, may araman niya reading nga kwarta nga ibayad sa original nga tag-iya sanduta. Tihaw kam nga hindi na iya sa gilayon, mahimuan sang titulo, mahimuan sang kluwa, para mapanghatag na dayon sa mga farmer beneficiaries. Okay, tungod nga ginadouble check pa kung ang inang mga beneficiaryo tuntuod giman nga trabahante dira. Ti ano pa ginabi nga mga checking ang imuon ninyo nga kadugay-dugay gid labutan tag isa ka dekada, tag 2, tag 3 ka dekada. Hasta subong wala gyapon mahatag ang kluwa para sa mga farmer beneficiaries. Sige, 1 minuto, banwa ang nabilin kabagadangan kita sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, bumbo hanay sa udto. This time mga kabayanan, kuhaon na natin ang dugang nga mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. This time, kuhaon natin ang report ni Bumbo Dennis Rubica. Nasa piyak nga linya, ang pinaka mga reports gikan sa Provincial Capitol. O may report kita diri na baton nga may isa ka estudyante nga babayi dito sa Sagay, 19 anyos, nga samtang nag-istorya sa mga kakilala niya man, daw inali lang ginluthang. O kuha naton abi ang detalye sini karon gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ano ang latest update sa sining isa ka estudyante nga babayi, 19 years old, ginluthang, ano iya siniyang atraso. Siya gimani ang target sa nagpagpangluthang or basi bala nga nakuan lang, na salaan lang, basi bala mistaken identity. Di kaluoy mani ang estudyante, no? Ano ginabi kanako sang nakomiter niya sini nga prakaso nga luthangon gid. No maning report nga nabato naton subong gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Pero antes sinabanwa ko naton anay ang pila ka mga reports gikan sa Negros Occidental Provincial Capitol. Upod sa kay Bumbo Dennis Rubica sa piyak linya. Bumbo Dennis, please come in. Bomo Daniel, pasiguro karon sa aton nga provincial government nga ining aton nga mga casual kag contractual employees sa aton sining probinsya ang hindi maapektuhan despite sa nga pagnubo sa aton sining budget for next year, no? 2023 kati bumudan buluan nga ang aton national tax allotment from the national government na maganubo sa kapin mga 800 million, no? Bangod sining naglubo man ang income sa ato national government sa ligad nga 3 years bangod sa pandemya nato na bumuda, no? Sulo kay ato ni Refrando Diaz sa ato provincial administrator nga despite sining paglubo sa ato sining budget for next year kaya tining budget ato for 2023 ari pa rin bumuda na nasabit naman isang early this month, no, sa aton nga Office of the Governor Lacson sa kanyang panawigan punti talakayon pa ni Bombo Daniel, no?
kay sunod sa Secretary Diaz nga ining function o kung ining mga trabaho nga hatag karon sa aton nga mga casual kag na mga contractual employees sa probinsya, mga importante man nga mga tasking nga ginapang-assign na sila sa tuway nga mga departamento sa probinsya para sa ila trabaho nga ikon kon pang kakason tani pang kuhaon tani pawingan tabi ang kinamuhon sa aton nga mga casual contractual employees nga ti maapektuhan ang aton sini nga paghatag sa serbisyo sa aton nga mga pumuliyo diri sa probinsya sa Occidental. This instead bumudan nga ti buhinan ang aton number of casual employee sa iba na lang sila bumudan mabuhi especially sa mga MOOE kung maintenance and other operating expenses sang tag sa mga departamento naton bumudan daan lang mabuhin sa mga expenses ang aton sini nga mga tag sa mga departamento kaya nga ti kun mga mga unnecessary nga mga expenses siguro bumudan ni mga meeting kung dabi nga mga natawag na mga building activities nila siguro tayo muna na next year basta ipang-eliminate na bangod sing pagnubo sa aton nga budget kay ti subong mudan damo maguro kon talawon ta mga gulamboy man mga ang aton nga mga casual kag mga contractual employees sa probinsya damo mamudan kay kabilogan aton nga empleyado sa probinsya mga gamboy man 3,000 mo siguro mga casual diri contractual basi mga sobra man 1,000 bombo Daniel so muna nga pasiguro ni Atty. Diaz nga wala sang pagbuhin sa kanamuon or number of casual contractual employees sa probinsya next year despite nga maganubo ang ato siya budget kaya every sa kada tuig June kay December amo na yung renewal sa nga kontrata sa aton nga mga casual kag contractual employee sa aton nga probinsya. So sa this remaining second semester kita nakasang June nakapirma na sila to until naman ni December ang ila sini nga kontrata so pagka January so bago naman ang kontrata nila so mo naging pamangko tayo nag-update na story kung basi bala na may mga contractual kag casual employees probinsya nga hindi na makatrabaho after December bangod sing pagdubos ng budget naton nga wala sang pagbuhin sa number of casual and contractual employees sa probinsya. Daniel. Umatid na malipot nga konfirmasyon ni Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz. Wala kita sang pagbuhin sa workforce. All our casual employees, JOs, are performing important tasks. So sige yun yung ilang we made sure nga ang aton nga budget for this year for JOs and COS gapon. Ang ibang nga bagay pwede ta i-adjustan anay, sakripisyo lang anay para lang nga masustinar ta ang aton nga operations diri sa province of Negros Occidental. So na bumudan ng pagpasalig sa mga contractual kag job order casual sa aton nga probinsya wala hindi ka mo mag problema kay tiban muna kita sa mga impormasyon nga baton nga nagawuri na sila kay base next year madalaan sa trabaho kay magabuhin ang budget sa probinsya so wala na sang pagbuhin makinot-kinot lang atong probinsya sa pila ka mga unnecessary expenses sa aton tagsa ka mga departamento particularly sa aton mga maintenance and other operating expenses bombo dahil kaya tsakto na importante gini ang tawag nga manual labor ni mga na-assign sa aton kaya kadamo bumudan sa aton nga mga casual employee nga napang-assign sa mga field mo presidente sa opisina sa OPA sa provincial bet kay iban pa mga departamento like sa aton engineering provincial engineering kay iban pa departamento nga may mga field works bala so damo ginadar sa mga casual naton mga GO
nga ara da ginapang-assign niya kay Tony Diaz, importante ini ilang mga tasking. So di magampol nga maapektuhan naton serbisyo na bangod nga mabuhinan ang number of casual employees sa aton sining probinsya. Pero ang mga kadamuon dira kag ang mga casual employees nga ginasweldohan da actual gid nga may ara. Yes, Bombo Dano. Kwan ginaslaya, kicking and alive ginaslaya. Bombo Dano, nga ginasuduhan sa aton sining probinsya. Kahit isang aton mostly sinadiri ko na-assign sa mga field works. Sa mga departamento lang may mga field works. Nga, muna das lang mostly gini assignment ya Bombo Daniel, no? Kwan ginaslaya, constantable tangible ginaslaya nga mga kwan nga mga casual nga contractual worker ya sang probinsya sang Negros Occidental. Kaysa syudad gina sa Bacolod sa nagligad amo nang isyu damo sa mga listahan sa mga ngalan sa mga casual employees. Pero daw anay gin pa inventory abi nga isa-isa mapangtanaw daw wala kuno mapakita tanan isa-isa. Kaya mo na ginatawag nga ghost employee. Danto ini sa probinsya tiya tangible sa busigon makita mo na matandog mong sila ya nga mga individual. Nagaling kete mo nagsadi mo sila na makita mo gidabi sa mga opisina o departamento kay mostly siling ko ari na sila sa mga field works nga ginapang deploy sa mga departamento nga kundiin sila tagsa kan assign ni departamento sa aton provincial BET, Provincial Agricultural Office, sa atong Provincial Engineering Office, kag sa iban pa na yung mga departamento naton Bombo Daniel. Okay, sige. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, nagdulong siya sa oras 9 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Magabalik ba kabanan ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan malin sang ginbunag ng isa. Pabalik na mga kabayanan sa ito na pangalagad diri sa Platuntunan, mumuanay sa untok 16 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. This time ko na ito na report ni dugang report ni Bumbuan Sindol Sorilla sa Piak Kalinya, no? Si Bumbuan, please come in. Bombodan, sininga November, natalana na ngay panagtag ang mga school supplies, no? Driya sa aton sa may syudad iya sang Bacolod, Bombodan, no? In fact, nang suno iya sa confirmation diri sa aton sa Bombo Radio ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod sa syudad sa Bacolod, di sa ilan ang promisa
Bombodan by November. So ari gani kita Bombodan live diri sa may Bacolod City Government Center. Upod naton si Councilor Al Victor Espino. Councilor, anong pinaka-latest sa school supply? Bomboan ang aton nga school supplies no na napirmahan na sa sini nga semana ang purchase order nga kung sa diin amo na ni ang masignal sang delivery sang aton nga mga school supplies. And nagapati ako by next week we can si Mayor Alvin na lang na ma-announce kung saan natin i-distribute ang ining mga school supplies para sa ibalo sang aton nga mga suki sang Bombo Radyo Bacolod and Negros Occidental diri sa syudad sang Bacolod mahatag makabaton lang aton 74,000 ka mga kabataan halin sa preschool up to grade 6 no ang basihan sini among ordinansa nga gin-author ni Attorney Cesar Distrito sang siya nagapungko sa sanggunian panglusod sa syudad sang Bacolod. So this ordinance has been funded na bid na ang aton nga mga school supplies and si Mayor Albi ang ma-announce kung saan o naton isugod ang distribution sa siling school supplies. So which means, Councilor, na ano nyo gid ang ginambal mo no nga diba naghambal ka sa aton sa mga interviews naton before nga by November ihatag gid ni sa mga kabataan ng school supplies mag face-to-face classes, Councilor. That is correct no ang aton nga timeline gid was on or before November 2nd no kay nanungod ang memorandum sang Department of Education nga by November 2 we will have full face-to-face classes. Subong blended pa ang klase but sa November 2 full face-to-face na ang klase naton. So that's why nga amo nang aton timeline kag nagapati ako nga we will have it on time. Councilor, anong how much ganing budget? Ang budget naton is about 14 something million pesos. No? Ang initial sini nga funding requirement according to the ordinance is 15 million but nakakita kita. But then again, nagdubo kita. Ang isa sini kigin pamangkot naton ng DepEd kung ano ang mga essential nga mga school supplies ginakinahanglan sa aton mga kabataan. And they emphasized nga ang school bags nga every year ginahatag, hindi magid siya ginapangita sa atong kabataan. So we will be distributing our school supplies envelopes, no? Nga marked. There will be writing materials, notebooks, kag pads, crayons, rulers, kag pencils and erasers, kag protractors and rulers. Amo na siyang dala. Hindi ko kabalo. I was not part of the bidding process, but I don't know kung sino ang nag-deliver. Pero, Councilor, anong mensahe mo sa mga... Well, we hope nga wala pa nila nakapamakagid sang tanan. Ari na ang promisa sang aton nga bag-ong administrasyon. I think this is for the first time. No? Halin sang pagsugod sang ordinansa nga na-deliver ang school supplies on time. No? Next year, we will paningwaon naton nga sa una gid. We will start the bidding process earlier so that pag-abot sang day 1 sang full face-to-face classes sa regular school year next year, ma-deliver na ni Mayor Albi ang ini nga mga school supplies sa aton mga kabataan. Lang ni gani, Councilor, nagsugod gid pagpungko naton. That is the first thing that we did. Pagpungko naton ginusisa naton kung di nagkuha ng pondo, ginsuguran ang bidding process and natapos man gid on time. So we are confident nga madulong gid naton ang mga school supplies on or before November 2. Salamat sa Bombo Radyo. Mayong hapon sa aton tanan. Sige, no? So there you have it, Bombodan, no? Ang chairman sang Committee on Education sang Sangguniang Panlungsod sa siyudad sa Bacolod, si Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Gani, Bombodan, no? Nating huaan tagid siya kay Bombodan, very important man ini, no? Para sa mga estudyante. Kay in fairness man, July naman gid nila na suguran because bagong administrasyon Bombodan eh. Dumduman ta before kung mag-follow up tablas ang una sa mga school supplies. Kung isa nagalabutan sa sunod pa nga tuig, pero in fairness, no? Ang ilang ginpromisa nga by November tinguhaan nila. So mapanagtag, no? Inang mga school supplies before this month ends. Bombodan sininga bulan iya sang Oktobre. How's that, Bombodan? Tama ginabumbuan kay by November i-implementar na ang full face-to-face.
Gani. Very timely man bala bombodan, no? Kaya tima face to face nagiti tanan. So wala na why na online kung sa mga private, why na module kung sa mga sa mga government schools, no? Public schools. So ang mga estudyante face to face classes nagidyang tanan bombodan, no? So bombodan Pero niya. why not to nalipatan kita ara pa da siya kido ay nalipat ko magpamangkot sa sining pagbukas bala na pag full face to face sa November daw kadamo gid sa mga concerns sa buong mga manunudlo ilabi na gid ang kakulang sa classrooms kay nagka-problema ni sila subong kay kung mag full ng implementation sa face to face balik tanan sa eskwelahan sa isa ka classroom ma-cater sila sa mga more than 50 ka mga estudyante bumbuan. Oo. Actually, si Councilor Al Victor Espino, nag-inspection man siya bombodan mo sa mga schools, bala bombodan. Pamangkot bala naton sa iya. Hamalong ko may pamangkot. Councilor, may pamangkot bala sa imo si bombodan, Councilor. Regarding sa mga eskwelahan bala, Councilor. Bombodan, go ahead. Councilor, kay by November, next month, mag-i-implementan na ang full face-to-face, no? Classes. Kag tanan ng mga estudyante, balik sa eskwelahan. Ang mga manunod ay may problema sa ikaayong lawas, preparado sila. Preparado naman sila sa pagbalik sa mga kabataan. Galing kay ang ilang mga problema lang abi, ambot kung paano ni makabulig man ang syudad sa Bacolod, ang kakulang ng gyapon sa classrooms, no? Sa mga eskwelahan nga bangod sini ang tagsa ka mga teacher tagsa ka mga classroom nag-cater sa more than 50 students. Nga hindi naman ini siya conducive kung mag-amo ni ang kakadamuon sa mga estudyante nga magasulod sa isa ka classroom. Kagkabudlay na para sa isa ka manunudlo. So, ang bottom line nga dapat siguro ang mga classrooms madugang-dugangan gid. Although nga daw way may gini siguro sa ikasarangan syudad sa pagdugay sa mga classrooms. Pero ano ang pwede ta mabulig sini nga malabi sa aton nga national government. Ilabi na gid nga si DepEd Secretary Sara Duterte daw mamasyar kuno di sa isa sa mga eskwelahan daw Bacolod City National High School daw pamasyaran sa aton DepEd Secretary. Bombodan, I am now on the process of also coming up with an inventory, no? Actually, kadamo sang classrooms nga nahatag sang national government paagi sa DPWH kag sa DepEd mismo, no? However, may ara ko but I concur sa imong statement bombodan, may ara gid kita eskwelahan nga mga ginakulang sang classrooms, no? Sa matter of fact sa akon nga home barangay sa Barangay Villamonte sa Monte Libano elementary school na nakabisita ako dito, may mga classroom sila nga na-condemn kay tungod nga ginasulod sang tubig, no? However, amo na nga ginaklaro naton nga ang syudad sang Bacolod, ang partisipasyon sang local government units are kung anong kakatabo bala sa sagwa sang eskwelahan. However, may ara man kita sang Special Education Fund, ang ini ginakuha ini 3% sang aton real property taxes. Amo na ang fund sang SEF. May ara kita dira sang nagligad di administrasyon, gamay lang galing ang ilagin butang gin-allocate para sa infrastructure, I think 150,000 pesos. Nanungod kay ang ini ginahatag ni nila sa ang obligasyon nga magpakayo kag magpatukod sa mga eskwelahan sa national government nga agencies amo ning DepEd ug DPWH. So, gina-inventaryo ko subong kung pila ang bag-o naton nga classrooms. As a matter of fact, na naglibot man ko sa District 3, no, dito na sa Barangay Mandalagan. Ang ating galing ang mga high schools, Bombodan niya, subong are equipped with stand-alone restrooms. No? May mga banyo sila sa tagsa-tagsa ka classroom. Kag may aircon pagani ang mga classrooms naton sa mga high school naton nga mga classrooms, no? However, may isa pa kita ka problema Bombodan. May ara iban nga mga schools na hindi pa ma-turn over sa DPWH sa aton nga mga sa DepEd because may mga problema sa deed of donations. No? So we are also on the process of resolving sang sini nga mga deed of donations. Kay kabalo kamo sa mga maalwan ng mga pamilya naton diri sa Bacolod sang una
sadto Bombodan, may arab la iban lang nga katigulangan nga manghambal nga choy mapatindog kami di eskwelahan sa imo nga duta. Ambal sige patindog lang datin ginangalan sa ila no, ginanamesake ang ini nga mga eskwelahan sa ila. Pero wala gali ni na tapos ang mga donation. No, susubong may mga ara kita kaso nga ang mga heirs na diskubrihan nila ini hindi na sila gusto nga i-donate. Gusto nila pawion. No, but of course may mga maalwan gid nga mga pamilya nga ginatagyan kita sang panugot and they are willing to work with the government para ma-resolve ang ini nga mga issues. No, so lang taon tayo na especially may mga gusto ko man i-report kami ara kita mga schools man yang special education fund nga funded nga mga classrooms no. Dito sa aton nga relocation site may ara kita dito isa I think to 30 classrooms ni siya but hindi ko pa ang figures ko I will get it right but may ara kita 30 classroom nga mga units dito sa relocation site nga self-funded ya. So gina-consolidate ko ni tanan Bombodan and kabay pa matagan mo ko sang jutay nga tion nga ma-report sa imo nga programa bahin sang sini nga mga sitwasyon naton sa DepEd. Okay, very good no. Manugabot diri si Defense Secretary Vice President Sara Duterte by Sunday daw mabisita sa mga eskwelahan diri. May mga preparation kamo sini sir? May request na sila, may ara kita nga iban nga kung isa hindi nila pag i-divulge for security reasons. But yes, I am confirming nga maabot ni siya kag malibot siya sa mga eskwelahan. Okay. So siguro basi makachansa ka man makaistorya mismo sa aton nga Defense Secretary kag bilang nga committee chairman sa nga Committee on Education may mga na panglista ka na nga posible i-plastar mo man sa aton nga Defense Secretary. Actually, ara gid Bombodan, ako ginatinguan ko gid nga physically makalibot ako sa aton nga mga kinalain-lain nga mga bulutuan diri sa syudad sang Bacolod from elementary to high school and I have substantially nakalibot na kita kagbalod na kita kung anong sitwasyon sa Dalom. So anytime no, kung makatagan ko sang kay gayon nga makaistorya kay VP Sara then I can express ang kung anong kinalanon sa aton mga bulutuan dito sa syudad Bombodan. Okay, but, sige. Una kagid nga i-report ko dayon sa imo programa. Sige, Councilor, salamat gid si Bong oras. Salamat Bombodan kagani si Bomboan. Salamat Bombodan at salamat din sa kay Councilor Victor Espino, so chairman sang Committee on Education sang Sangguniang Pandansod sa syudad sang Bacolod. No, so amo na mga plano Bombodan kabalo ka ang kun ikaw chair sang Committee on Education no do dako man gid ni nga obligasyon man no. So amo ning mga development subong school supplies damo pa man gid challenges especially sa mga classrooms sa Bombodan sa sining mga eskwelahan naton driya sa may syudad sang Bacolod. So Bombo Daniel amo ni so far ang update report naton ni madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Kabay pa nga maaktuhan sa gilayon ang pila ka mga problema sang aton nga mga eskwelahan kay ilabi na gid ang mga classrooms no kag kakulang sa mga manunudlo kay kabudlay magtudlo sa isa ka classroom nga masubra 50 ka mga kabataan. Nami lang gid gani kag ideal gid siguro nga mapaalam mo gid mga kabataan sa isa ka classroom mga more than 30 students siguro okay na. Pero magsiling nga more than 50 masyado na niya kadamo, no? Mabudlay na paalamon ang mga kabataan ti kasayang lang sa balik-balik la sa eskwelahan kag kadyutay man lang ila matunan kay gasinambunot lang sa kagutok no, sa classroom. Kaya mo na gani ginapaigo na lang kay tungod nga kulang nga mga classroom sa pila ka mga bulutuan. 31 minuto sa kiligid sa tagna nga launa ginakulabos kita banwa sa nga oras diri sa tunapag pangalagad sa palatuntunan na Bombo hanay sa Udto. Opdan na magitabuas upon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay